Ara, sister. Imna ng whiskey nga nasulod sa tasa. Abe? Uy, kaalaba Amo galiin na ang sabor sang whiskey, toto? Ano karon ang masiling mo, sister? Ano ang masiling ko? Nagsala ako. Kay man, ang pamatsyag ko, kamalipayon sa akon, kay nakainom ako sang beer kag whiskey. Wow! Pero basi kung mainom ka na sang whiskey, sumugod karon? Ati oo, totoo Mainom na ako sang whiskey sumugod subo. Wow! Kay man, wala man sila makahibalo. Kung daw sa ano kanamit gali sang whiskey. Pero totoo, hindi ka lang magpanugid ha? Nga ang unod sang akong tasa, whiskey. Oo, sister. Ako gali si Samson, sister. Sino galing imo yung ngalan? Ako si Sister Octavia. Bago lang ako diri sa barangay Munay. Gani hindi kagin magpanugid, Samson ha? Matabuay lang kita diri nga duha pirmi. Okay, sister. Basta ikaw Good afternoon, Father Abraham. Uy, temprano pagani ini, Sister Octavia. Alas 11 pa lang sang aga. Pero nakainom ka na sang alak. Wala, Padre Nagainom ako iya sang tsaa. Kag bag-o ining akon tsaa. Daw sa bursang whiskey. Sige, Father ha. Matulog na ako. Bye. Good night. Ay, ambot. Daw sa malupad. Ako nga wala pakpak. Oy, kulapo. February na ho. Gani kinahanglan nga maisla na sangsin ang aton atop. Kalayo pa gani isang tig-ululam. Ano nga malayo man? Malapit na lang. Malimo?
Kung diri naman magtupa ang bagyo nga mabaskog pareho kay Udet. Oh. Ara ka naman. Wala sa bagyo nga maabot pareho kay Udet, ah? Dire ka lang kay makadto ko na kay Migulando. Mamangkot ko kung ano ang mabaskog nga numero. Kag nga kay Lando kagidya mamangkot. May kumpare na siya sa bangka. Nakaibalo siya sang mabaskog nga numero. Kag kung makapamangkot na ako, amo na dayon ang tay-anta. Ote, anong ginhatag ni Lando nga mabaskog nga numero kulapo? 2-3. Ano? Amo na ko nung baskog nga numero. Baskog gid Maan, ang numero nga ina, bisan ang balay madala sina. Man, dugangan mo lang sang uno, ma 1, 2, 3 ka na. Oh. Ang buot mo silingon kulapo. Iskilira? Oo, muna. Ang hindi lang galing sure kundi ang maiskalira sa babaw o kung sa dalom. Chelvina, may baligya ka na nga silheg? Oo, Lucy. May baligya ako nga silhig. Tagpila? Tag 50 pesos. Para silhig. Kamahal gid haw. Kabarato na gani sina. Man, nagapudpod ng punta. Abi mo, kung makita ko ikaw, madumduman ko dayon si Leonora. Ay, nga haw. Pareho kami tsura sang Leonora nga ina. Hindi Pareho ka mo nga may utang sa akon, nga wala mabayde. Nakaligad ng bagong tuig. Karon Pasko na sa mga insek, pero wala ka mong gihapon ng bayad. Oh, nga apilimon. Kagano inang dala mo nga ina? Nga ginatabunan mo ina sang kamisita mo? Nagauba ka na lang ho? Kaginatabunan mo sang imo kamisita ang kun ano nga butang nga ina? Ano nay? Dalmatian? Nan? Oh, hindi. Ido nga may pintok-pintok? Oh, nay? Bahalang ito nga ni nay? Nakita ko lang sa dalan. Unay, ito na mablaw, katambok sa yan, Oy, Pilimon. Kay sino ina, Ido? Wala ko kabalunay.
Pero ba't ko nga nadulay ni? Kag nga nga nakahibalo ka. Taga nakita ko nga ginapangita sa tagiya. Pero wala siya makakita sa ako na kay man. Kita mo na ko sa akong kamisita ang ito. Hoy, Pilimon! Subunggid ha? Ibalik ang ido nga ina sa tag-iya. Wala na siya, Nay. Nakalakad na siya. Ay, bisan pa! Ibalik na ginkuha mo nga ido. Sunod man siya gyapon sa akon. Ay na gani, ginbuyan ko siya. Kung sa maglakad ako, masunod man siya. Kung siyang nagdalagan ako, nagdalagan man siya. Kag nga hindi magsunod sa imo ang ido. Kay oho, pareho ka mo sang hitsura sang iya iloy. Ato na lang ninay eh. Eh wala man tayo doon nga Dalmatian. Ay, Pilimon! Wala kita gani sang ido nga Bisaya. Dalmatian pa? Kag isa pa, Pilimon. Wala kaya sang ipakaon sina. Kay oho, tanawa balang ido. Tanawa balang ido nga ina. Iya na iya sang manggaranon. Hindi gani siguro magkaon ina sang pinamalhan. Kag magluwas pa sina, Pilimon. Wala ko ikaw yagin sogo nga mangawat, ha? Bisan imo lang taya, basta may dungog kita. Bisan wala lang kuya dungog, basta bata sa manggaranon lang ako Ginasilingan ka gani nga ibalik mo ng ido, Pilimon? Eh masunod man sa gyapon nga ni sa akon. No, hindi po ka. Hindi ka magpapulayaw. Salain na. Eh, sorry lang no. Pero kita ko kitang dalaga nga dira ba na sa piyak malayo? Kung magpaligo, nagahublas mo. Nalingling ko pirmi ah. Di po ka. Nanuoras. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Gintong dagat. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas.
Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo,
Ibalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kadipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, nakikita matodong lalaki kay Lota. Kag suno sa iya, samtang nagahulat sila sang recruiter, gusto siningalingawon siya. Paagi sa pagsaot. Nagpamalibad kung tani ang lalaki, apang sa ginhambalan siya ni Lota, nga magwa na lang kag hindi na siya pagbuligan, nagbagong pensar sini. Nag-uba siya sa atubang ni Lota, kag amo na lang ang pagdayaw sini sa lawas ng lalaki. Diri sini nga bahin, mapadayon ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Kwan, hindi ako kabalo magsaot. Okay,
Arang puerta. Pwede ka na nga makagwa. Ha? Kwan? Ate, sige. Sige na lang, ma'am. Sugot na ako nga magsaot. Good. Amoy nang gusto ko. Makahibalo magsunod sa ginasugo ko. O sige na. Mag-uba ka na. Oo. Oo, ma'am. Ara, nagauba na siya sang mahinay. Ay, nalangkag ako. Kanamit sang iya lawas, kabusog, kag mabukod. Kag ara, ginauba na niya ang iya nga brief. Ay, wow! Ara imo armas nga. Do sa armas gid. Ay! Hindi pagtabuni. Kay nagatanaw ako. Boses Duha mo na kakamot ang nagatabon? Apang may nagalabaw pa ho? Inaiya? Karon, ako naman ang tanaw, Waldo. Ha? Ngaman, ma'am? Mauba man ako. Ha? Mauba ka, ma'am? Oo. Kag masaot man ako, upod sa imo. Ha? Oo. Nga daw sa nahadlok ka. Ako lang ang makahatag sang imo mga handom. Magaayuhan ka sa kabuhi. Gani. Buhata ang tanan nga ipabuhat ko sa imo, ha? Ha? Anong buhaton ko, ma'am? Ay, Waldo. Ay, haluki ako. Halin sa tiil. Pagkadto sa ulo. Ha? Oh, ano pang ginahulat mo? Suguri na. Nakausik ka lang sa tion. Ay, sige na. Magluhod ka na sa atubang ko. Ha? Ate, ho, ma'am? Ay, ara, nagluhod na siya sa atubang ko. Ay, sa mabuang ako sa kalipay. Ay, Waldo, amo na, Waldo. Ma'am, wala pa gihapon makaabot ang recruiter. Nakatapos na ako sa paglingaw sa imo. Ay, oo, Waldo. Kag-abi mo, nalingaw gid ako. Amoy na nga nalipay ako sa imo. Hindi ka magkabalaka. Ang recruiter, maabot sa hindi madugay. Gani maghulat ka lang, ha? Magpungko ka na diri sa akong tupad. Oo, ma'am. Waldo, madali lang. May ihatag ako sa imo. Ari sa akong bag. Ari, Ba? Lansitas? Oo. Ihatag ko ini sa imo bilang souvenir. Anon ko ina, ma'am? Pinasahi ang lansitas nga ini. Tilawi nga buksan. Oo, ma'am. Buksan ko. Mahapos lang ina nga buksan. Ipatubang sa imo ang sulab. Pagkatapos, itumok mo inang jutay nga nagalabaw.
Itumok ko, ma'am? Ini? Oo, itumok mo. Oo, ma'am. Nagsulab, nagwa. Kalaba. Kag nagtusok sa akong tiyan. Ma'am, ano ba lang natabo? Anong natabo? Patsyon mo ako. Tapos, hindi. Nagasumpit ang dugo sa akong tiyan. Ma'am, patay mo ako. Malain ka. Malain ka, ma'am. Tabang. Tabang. Oh, kanugon. Patay na siya. Ay, kuhaon ko na ang lansitas kag magalindri. Sa hindi madugay, maabot na ang cleaner nga amo ang mahimos sang bangkay kag matinlo sang agi. Karon, kuhaon ko na ang lansitas. Mahalin na ako. Ay, goodbye, Waldo. Walagin maguna-huna si Waldo, nga mo tong maabtan niya, paagi sa lansita sa ginhatag sa iya ni Lota. Sa pagpadayon ko pagid. Waldo, anak ko. Anong natabo sa imo? Kasadya pa sa aton gapon. Ginahambalan pa nato ng imo pagsaka sa barko. Kag magkaayuhan na kita, anak. Kag karon, bangkay ka na lang ang ginaboy sa basurahan. Sino ang nagpatay sa imo? Sino? Sino ang nagpatay sa imo? Wala sila sa kaluoy. Oh, Diyos ko, anak ko. Anak ko. Ang mabuot ko nga, anak. Maluhoy man ka mo. Buligin ninyo ako. Buligin ninyo ako. Lumatagan sa hustisya ang kamatayon sa akon anak. Waldo! Anak ko! Waldo! Makahuluya ini, Robles. Ikatatlo na ini nga bangkay nga nakita sa basurahan. Abang, ang bangkay nga iniya wala sang may ginutod nga bisan ano nga bayan sang iya lawas. Ang lalaki hubin pa kagwapo. Amo ini ang nakita naman sa basurahan. Hepe, ayhan. Akig sa mga gwapong killer nga ini. Kung mag-amo sini ang nagakatabo, nga wala kita sang mahimo, maislan gid ako diri. Didto ako ibutang sa malayo nga lugar. Nagabalik-balik diri ang mga media. Kadamo sa ilang nagapamangkot. Kung nga wala pagid kita sang may mahimo bahin sa nagakatabo nga ini. Puwerte nagigagamo sa lugar naton nga ini. Kag wala kita sang mahimo. Ano ba lang mambal mo si na Robles? Hepe? Amo man gyapon, Hepe.
Kay muan gyapon ini sa mga sindikato. Nga hindi pa naton mahibalaan kung ano gid ang ilatuyo. Apang suno sa intel nga nabaton ko, makatalagam kuno sila nga mga tao. Kay may naga-finance sa ila, nga taga-iban nga pungsod. Kag hindi lang kay kita ang nagapaniktik sini. Madamo pa nga mga sikta. Madamo nga sikta ang naga-intra. Apabay ang iba nga mga sikta. Kinanglan nga, makaibalo kita kung ano gid ang nakatabo. Kay amo ini ang aton obligasyon. Understand? Yes, Hepe. Hepe, ari nang resulta nga ginhatag sang crime lab. Ano ina? Wala pagid makilala ang biktima, pero nakaibalo ng crime lab kung nga napatay ang biktima. Kung anong rason sang kinamatyan niya. Ano kuno Robles? Napatay siya sa kalalangan sang buno sa iyatyan. Tuga kuno ini sang matalom nga patalom. Malaba. Anom ka pulgada ang kadalumon. Kag daw barina lang kadako. Amo gali. Pagkatapos, ginhaboy ini nga wala ginutdan sang ulo. Pareho sang iban nga biktima. Daw pareho ba lang nga gina-challenge kita? Sang taghimo sini nga krimen. Nga lagson sila. Amo bala? Sino ang ngalan sa amo nga biktima Robles? Ang ngalan niya amo si Waldo. Kag nagatrabaho siya sa isa ka hotel bilang isa ka waiter. Kag subong daw sa mabuang sa kalisod ang iloy niya. Tungod amo lang kuno ining nagabuhi sa iya pamilya. At mga sinong nagpatay sa iya? Wala bala siya sang kontra Robles? Suno siya iloy mabuot ang anak niya. Wala sang kontra. Wala man ini sang bisyo. Wala nagainom o kung nagasugal. Wala nagainom? Tubig lang kung ginainom niya si ni Hepe. Hindi makahulubog nga ilim nun. Kag wala siya sang kontra. Wala man siya sang asawa. Gali. Apang ang pamangkot Robles, sino ang nagpatay sa iya? Kag nga patyon gid siya kung wala siya sang kontra. Kabutlay sini. Hasta subong wala ba kami sanglid agon madakpan ang kriminal nga nagpamatay sa mga bata. Kay mga lalaki nga lamharon pa. Do sa maansob naman ang kaso nga ini. Madamo na sang krimen nga wala namon masolbar dire. Mabalik ako sa barangay sa diin, nasapuan ang mga bangkay. Interviewin ko itong basuriro nga nakakita sa mga tiil sang bata, kag sang kamot sang tao. Basi kung may masugid pagid siya nga dapat ko mahibalan. Basi kung na nagpatay sa isa ka tao, amo man ang nagpatay sa bag-ulang nga ginbiktima. Ang bag-ulang nga napatay ara ang iyalawas. Wala buhin. Abang ginpatay man sa isa ka patalom. Isa ka patalom nga ang kalabaon, 6 ka pulgada. Oh. Daw isa ka lansitas. Oh. Ano ka? Lansitas? Amoy ninggin siling sa 2 katigulang nga nakita ko nga nagdadalaga na. Kagidalagas ko no sa isa ka babae nga ila kontra. Kag may lansitas ini nga kunpit kon. Nagagwa ang patalom nga matalom kaayo.
Kag ang ginsiling naman sang crime lab, malaba kag mataluman ang gingamit sa pagpatay sang amo nga biktima. Hindi. Hanika, magkikita ako sa duha ka tigulang nga ato. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong tugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bayan sa nagligad, tungod sa kalain sang buot ko sa nasaksihan ko, hinali lang nagsakit ang akong tiyan. Kag nag-bleeding ako. Dali-dali ako nga gindala ni Carlos sa ospital. Kag sa maayo nga palad, wala maanong amon anak. Kag sa makagwa ako sa ospital, ginpilit ako ni Carlo nga sa amon balay ako mapauli. Kag nagpasugot na lang ako.
Sa pagpadayon ko pagid. Hala, basi ko nakahibalo siya. Nga siya gid man ang matuod nga amay. Ay, kung sa bagay, husto man siya. Kasal kami. Ganig nakahibalo siya sa responsibilidad niya sa bata. Ay, kagamugid sining sitwasyon namon. Ginpauna niya ako higta. Kag naghigda man siya sa tupad ko. Good night. Ginpatay niyang lampshade. Kag magkita nga nagatalikod sa akon. Ay, namag-o ko Kinapaabot ko nga hakso niya ako. Pareho sa ginabuhat niya antes kami magtulog. Pero ano pa abing paabuton ko man? May issue pa kami nga wala matapos. Ay, amog siguro ining kabuhi. Hindi adlaw-adlaw, masadya. Parehas ang kalibutan nga ginahulagan namon. Nga hindi naman perfecto. Cellphone ko. Hello? Hello, Bambi? Din ka? Ari ako sa supermarket. What? Nagsiling na ako sa imo nga hindi ka magtrabaho Maginba ka lang kami ni ng Sonya Mapauli man kami pagkatapos ini. Hambala lang siya kung may ipabakal ka sa iya. Carlo, hindi ako imbalido. Nabala ka na ako sa imo, Bambi. No, pero okay lang kami. Sige na. Mapauli na kami. Bye. Nang Sonya, magulat ka diri sa ako na. Pagkantuan na ako. Si Justin gid atong nakita ko. Siya gid. Ato? Siya gid. Si Justin gid na. Arang talong, kuhaon ko ina. Karon, palapitan ko siya. Ara siya. Justin! Oh, hi. Di man! Kundi nabali ang talong sa ulo mo? Bambi, why did you do that? What the heck? Hindi ba lang nga bet mo inang talong? Kung ano pa nga what dahil ang ginahambal mo? Gin-ik-ik mong bana ko! What? Ay, hala. Oo, gali. Hindi siya makahangop sa hambal na Pilipino. Pwede ko siya nga buyuyawon na hindi siya makahibalo. Paik-ik ka pa nga tarantado ka. Karon, sumpagon ta. Madugangan pa inang black eye mo. I saw you. You kissed my husband. You're bastard. Come here. Hoy, hindi ako magbutunga, ha? Let's talk. You better explain yourself, Justin. Okay. What do you mean, okay? Once and for all, I want you to be honest. Do you have an affair with my husband? Is that a joke? He even launched me straight in the eye. And you have the guts to ask me that? Then, why did you kiss him? I was drunk. And I am the one who initiated the kiss. Look, it's not intentional. But you know, when you are drunk, you cannot help yourself doing something silly and freaky. What? I thought you are a guy. Yes, I am. Like a woman. I even like before you right. And you know that. But I like men too. I prefer both. So,
You are gay? Bisexual is the right term. Whatever. It's none of your business anyway. I just want to be clear. Stay away from us. Keep in mind that Carlo is mine. None will have him except me. I'm his wife. You get that? Oh, Jill, I clearly got the message. Good. At least it's clear. Goodbye. Gusto ang ginsiling ni Carlo. Wala niya gusto ato. Ay, karon, makaginhawa na ako sang halog. Pero, sa wala pa ako makapauli, manawag anay ako kay Carla. What's up? Carla, I need to ask you something. Hindi bala siling mo. Hindi ka mapwede ni Justin. Bisan pa nga type mo siya. It's because he's a gay. I mean, bisexual. Kag hindi ko trip ang amo sina. Gusto ko ya ang straight, no? I see. O nga nakapamangkot ka man. Kwan. Nakita ko nga may ginhalukan siya nga guy. Gani, nakibot ako. See? Mahibilang ako kung siya ang mangin partner ko. Kung sa bagay. Kas, thank you gida. You're welcome, Kas. Bye. Salamat. Kinhusgahan ko naman si Carlo. Apang mabawi ako sa iya. Dawging gambutan sang tunok ang akon kasing-kasing sa ako natukiban nga nagasugid gali sa matuod si Carlo. Kag nagbatsyag ako sang guilt, kay nahusgaran ko naman ang iya pagkatawo. Sa pagpadayon ko pagit. Suga sa balay. Ang kusina lang masanag. Bambi? Bambi? Surprise! Ba? Ano yun nga? Kadamos ang pagkaon sa lamisa. Kag may flower arrangement pa? May ara pa sang flower arrangement sa tunga? Ano yun eh? Peace offering. Sorry For what? For accusing you nga nag-cheat ka sa akon. Because I know you're not. Sorry nagpadala ako sa akon kainit. Dali. Bay, Carlo, kinhakos mo ako? Bay, ang buot mo silingon sa mga halok mo. Ginapatawad mo na ako? Forgiven. Okay, let's eat. Sure. Bisan mauna pang dessert. Ay, oo gali. Nakita ko kaina si Justin. Ginkomprontar ko siya. Kagin ako niya nga siya ang naghalok sa imo. Hubog ko no siya sang gabi nga ato eh. Bading siya? Suno sa iya, AC/DC. Pwede sa lalaki, pwede man sa babae. Medyo complicated, no? Medyo. Pero hindi na nato ninapagambalan. Let's just focus on each other and the baby.
Kanami isang crib nga ginbakal naton kay baby, no? Oh, wala na ba kita sang nalimtan nga balaklon pa? Wala na. Nabakal naton ang tanan nga gamit. Aragay! Bambi? Anong natabo? Carlo, nagsakit sa inali ang tiyan ko. Ha? Aragay! Basta kung mabata ka na. Sili mo sa madason ka pang adlaw mabata. Aragay! Carlo, kasakit kid! Madiretso kita sa ospital. Hindi ako maluyag na matabo sa hakon. Ang natabo kay nung Gino. Nga wala sila makabot sa ospital kag nagbata ng iasawa. Baby, hindi ka na magpasaway, ha? Hindi ka na magwa. Hasta nga hindi kita makalambot sa ospital. Carlo, kasakit na kid! Oo! Ari na! Nagapasulod na kita sa ospital! Ma'am, ready ng delivery room? Carlo, stay with me. Yes. Hindi ko ikaw pagbabayaan, Bambi. Nagapangako ako. Hindi ko ikaw pagbayaan tubtubsan nun. Kung mahimo, magwa ka na lang, sir. Kami nang bahala sa asawa mo. Please, Doctor. My wife needs me. Kinahanglan din niya makaupo ako saya sa delivery room. Okay. Apang sa wala ka pa makasulod, magsuksok ka na isang hospital gown. Salamat, Doktor. Okay, push! Carlo, kasakit! Hindi ako makasarang. Makasarang kasi na, Bambi. Makasarang kasi na. Okay, push liwat. One more. I can almost see it. Oh, it's a boy. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.
Sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 12 minutos na nakalipas sa takna ng alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bomba News and Views Afternoon Edition. Subukan daw Biyernes Petsa 18 sa bulan sa Pebrero 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. 6 kabalay totally burned. Isa ang partially burned sa sunog nga naglunta sa Purok Sawmill Trust, Barangay Bata, Caina sa Udto. Police Regional Office 6 nagahatag nga limitado lamang sa security ang papel sa pulis sa Oplan, Baklas. Samtang mga empleyado sa Kapitolyo magasunod sa panumdom sa Civil Service Commission nga hindi magpangampalya. Bacolod City Emergency Operations Center nagapati nga may iban pa nga nagahimo sang peke nga vaccination card sa syudad. Financial assistance gikan sa National Housing Authority ipanagtag na sa provincial government sa bahin sa mga nanging biktima sa Typhoon Odette. Department of Agriculture nagpanawagan sa mga mangunguma nga magprehistro agon maka-avail sa ayuda sa gobyerno sa dalom sang Rice Tarification Law. Amo ito mga kabombong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapauna nga mga balita upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton sini nagapauna nga balita sa mga detalye na 7 ka balay ang nahalitan na kadungan sa sunog nga nagluntad sa Purok Sawmill Trust, Barangay Bata, Syudad sa Bacolod, Caina sa Udto. Santo sa report sa Bacolod City Fire Station, nagsugo ng kalayo las 12:39 sa Udto, kada deklara nga fire out la 1:19 sang hapon. Sa kabugusan, 6 kabalay ang totally damaged, samtang isa naman ang partially damaged. Sunod sa mga residente, nagsugod ang kalayo sa balay ni Jenny Castillo nga natabuan, wala sang tao bangod sila ang nagatrabaho. Bangod human sa light materials ang mga balay, kaangay sang cocoa lumber kag plywood. Madasig lamang nga naglapta ang kalayo, ilabinagid nga mabudlay sudlon sa mga bombero ang lugar bangod makitid ang dalan. Sunod sa kay Marie Kibol nga nagadayon sa lugar, madasig lamang ang paglamon sang kalayo sa ilang balay gani ini ang naupusgid. Wala naman nasalbar ang ilak gamitan magluwas sa TV kag computer nga gingamit sa iya sini magulang sa trabaho. Wala, wig paging tayo pa nila bubuan tubig galing kay dako-dako nagid kalayo. Ara ang mga lang namon nakwat lang namon mga TV mga tukag computer sang magulang kung iya sobrahan niya blaw. Oh. Lang gid dugay dasig-dasig sang kalayo kay dako-dako gid. Ang nanging panasayo ni Marie Kibol, isa sa nasunugon sa Purok Sawmill Trust, Barangay Bata. Sunod sa isa pagid ka residente nga si Nelly Edka, na panimahuan sini ang baho sa sunog kamadasig lamang nga naglato ng kalayo. Bangon mabudlay sudlon sa pumbero ang lugar, nagbayanihan lamang sa Edka agon nga mabasihan sa tubig ang kalayo. Amon niya mon balay. May motor kami di sir. Ginbandar namon birahakot ng mga kabataan. Kinyo to balay kita una gin. Ang sa tupad balay namon ila na ni Dingking Castillo. Matawo da gina sila lay. Wala gina katawo. Kasi no dag istorya. Golubra sila. Golubra na sila sir. Ang kabayan sa pagpag ni Nelly Edka, isa sa nasunugan sa Purok Sawmill Trust, Barangay Bata. Santo sa report sa Bacolod City Fire Station, 250,000 pesos ang balor sa damage ang ginbilin sa amo nga sunog. Ginathag sang Police Regional Office 6 nga limitado sa security kag pagpabilin sa peace and order ang papel sa mga kapulisan sa tion sa Oplan, Baklas sa sining eleksyon. Ini kasunod sa report nga may mga pulis nga nagbulig sa pagpambaklas sa mga campaign materials sa isa ka kandidato sa ibang lugar sa pungsod. Nagpagwa naman ang Philippine National Police ang warning nga pinahan ang sinuman nga nag-aabuso sa trabaho bilang police officer sa tion sang Oplan, Baklas. Sunod ka PRO6 spokesperson
Spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, hindi matatapan sa isa ka pulis ang paghatag sa security kung siya ang nagabulig pa pangbaklas bisan pa nga illegal nga ang pagbutang sa mga posters. Sino kay Soles, dapat nga may bulaan sa mga kapulisan ng ilang papel sa tiyon sang eleksyon bilang kabulig sang COMELEC. Sa karon ginaimbestigahan ka ginavalidate sang Philippine National Police ang kaso sa mga pulis nga may kangtanan sa paglapas sa sining nga kasuguan. Limited lang kami sa pag-provide ng security and sa pag-maintain sa peace and order. So as much as possible, hindi mag-perform sa pag-baklas, pag-haul sa mga materials na recover ang ato niya mga kapulisan during the Auckland Baklas operation. Kaya kung lang tawon mo, kung ikaw ang involved sa Auckland Baklas, kung ikaw pulis, ang role mo ay security. Ang kamay sa pagpahayag ni PRO6 Spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Samta magasunod ang mga empleyado sa Kapitolyo sa paandam sa Civil Service Commission o CSC nga hindi magpangampanya o kon makigbahin sa anuman nga partisan political activity subong nga campaign period. Santo sa reminders ng CSC, sarang nga mapinahan ang sinuman nga empleyado sa gobyerno nga mapamatud-an nga nagapatigayon sang electioneering kaangay sang pagpangita sang manugbuto sa iya sini nga ginasuportahan nga kandidato ukon pagtukod sa mga grupo nga magasuporta sa kandidato. Sa interview sang Bombo Radyo kay Renelo Lastiere, ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees o kanang PACE, hindi dapat mag-entra ang mga empleyado sa gobyerno sa bisan anong aktibidades may kauntanan sa eleksyon bisan pa nga tapos na ang office hours. Sunod sa kay Lastiere, ini ang mga pabor sa mga empleyado nga hindi mapektuhan ang ilatag sa mga interes sa trabaho gani dapat nga magapabilin nga wala sang may ginadampigan. Aminado naman ini nga madugay nang ginasunod sa mga empleyado sa Kapitolyo ang mando sa Civil Service Commission tagsa ka may eleksyon sa pungsod. Borman ini sa aton mga empleyado, iti mismo ang ilang mga intereses sa ilang pagtrabaho, hindi maapektuhan Bubu Erlen. As long as they remain non-partisan. Wala sila sa ginadampigan, purely prohibition lang gidya sa aton. Ang prohibition sa aton mga permanente casual nga employees sa Bumberlin, maski outside of office hours, Bumberlin, mas mayo gidya hindi mag-participar. Ang kamay sa pagpahayag ni Renelo Lastiere, presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees. Desidido ang Bacolod City Emergency Operations Center gadakpo ng ibang pagid nga nagahimo sang peke nga vaccination cards. Nabulan nga kahapon anom ka individual akit ng isa ka pastor ang nadakpan nga nagagamit sang peke nga vaccination card sa nagpahimo ang manginis ang vaccination certificates help desk sang syudad. Sa interview sa Bombo Radio ka Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sang EOC, madamo ang vaccination site sa syudad nga sara makatuan sa luyag nga magpabakuna batok sa COVID-19. Hindi naman magdubo sa 1,000 ang numero sa mga pumulyo nga mabakunahan sa kada adlaw. Nagapadayon naman sa karon ang COVID vaccination sa mga kabataan sa mga nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Kung sa diin, vaccination site ang halos tanan nga ospital kamayaraban sa mga pribado nga may eskulahan. Ginkalipay naman sa ni ang number 1 o kon nga number 1 ang Bacolod sa pediatric rollout sa Western Visayas. Suno sa EOC official, luyag naman sa mga kabataan nga magbalik ang face-to-face classes kag kinahanglan ang bakuna agod nga magbalik na sa normal ang pagpangabuhi. Sa karon na bakuna na ang 122% sang target population o kon 93% sa total population sang syudad. Target naman sang EOC ang mag-anti-vaxxers kung mga anti-vaxxers sa syudad. Suno kay Sorongon ang madakpan nga fake vaccination cards kahapon ang nadakpan nga fake vaccination card kahapon pareho lang sa nauna nga nadakpan sa Tinigtan nga bunan sa Quadra Street gani ginapatihan nga isa lang ang naghimo sini apang pila ka lugar ang ilang nga ginapwestuhan. Suno sa EOC Deputy for Medical nga dapat madakpan ang iban pa nga mga naghimo sang fake nga vaccination cards. Niladakpan nga ang tatlo sila parihugid sa itsura to sa nadakpan namon sa so that is to say ang operators nila in a venue in isa ka location. So that's why we're working right now with our regional intelligence unit and our Bacolod City Police Office. Okay, we are planning to do some entrapment operations in the coming days.
Ang kabay sa pagpahig ni Dr. Chris Ronga, nag-Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Samtang ipanagtag naman sa provincial government sa Negros Occidental ang cash assistance nagikan sa National Housing Authority para sa mapumuluyo sa Southern Negros nga nagubaan sa balay sa naglabay ang bagyong Odette sang bulan sa Desyembre. Inibangod permado na ang Memorandum of Agreement sa tunga sa provincial government sa Negros Occidental kag sabahin sang NHA para sa 91 milyones pesos nga cash assistance. Ang MOA ang gipirmahan ni Governor Eugenio Sebong Lacson tilikdan nga semana. Sunod sa kay Governor Lacson, una na nga makabaton sang bulig financial ang mga residente sang Kabangkalan bangod hindi na makatag sang roofing material sa mga typhoon survivors sa nasambit nga syudad. Sunod sa Gobernador Kabangkalan kag 5th District ang makabaton sang ayuda nagikan sa NHA. Magasumiter naman ang mga syudad kag banwa sa listahan subayon sa mga pumuluyo nga wala nakabaton sang ayuda nagikan sa LGU bangod prioridad ang wala sang may nabaton. Ang mga beneficiaryo sunod sa kay Governor Lacson ang magadepende naman sa listahan ni hatag sa LGU. Manumduman nga kahapon na nagtag ang provincial government sang roofing material sa mga typhoon survivors sa banwa sang Kanduni. Nakulangan pa gani, no? Because hindi nataka roofing materials for Kabangkalan. That's why now we will avail of the financial assistance from NHA. Yes, again, we will be dependent on the list provided by the LGU. Ang sa local government, well, that's their own prerogative, no? But as I said, we will just depend on the list that they give us. Ang kabay sa pagpayag sang gobernador sang probinsya sa Negros Occidental, Bong Lacson. Nagpanidugan ng Department of Agriculture nga madinalagon sa gihapon ang pagpatuman sa Rice Tarification Law, apisar nga madamo sa gihapon ang nagakondirarderia. Nibulaan nga ini ang ikatatlong anibersaryo sang pagperma ni Presidente Rodrigo Duterte sa Rice Tarification Law nga nagatuyo nga mapanubo ang presyo sa bugas sa merkado. Ini ang suli naman sa pahayag sa pila ka mga farmer groups nga na manubo ang presyo sa humay apang amuman sa gihapon ang presyo sang bugas. Suno kay DA Region 6 Director Remelin Ricoter, madamo ang bulig nga ginhatag sa gobyerno sa mga mangunguma pagi sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. Isa na diri ang Rice Farmers Financial Assistance nga nagabalor sang 5,000 pesos kay gini ang unconditional gani sa ranggid mabakal sa gobyerno sang abuno. Suno kay Ricoter nga dapat rehistrado sa Registry System for Business Sectors in Agriculture o kon RSBSA ang mga mangunguma agod nga makabaton sang ayuda. Bangod nagapagatubang pang pungsod sa pandemic, gindesisyonan sa legislative nga financial assistance na lang ang ihatag imbes nga crop diversification o kon crop insurance sa mga mangunguma. Dugang pa ni Ricoter nga mas maayo kon makapamiyembro ang isa ka farmer sa mga asosasyon or grupo o kon grupo sa mga mangunguma para makaagom sang madamo pa nga mga benepisyaryo may kangtanan sa agrikultura. Manunduman nga sang tilikdan nga Disyembre tuig 2019 may sang 45,000 ka mga farmers diri sa Negros Occidental nga nakabaton sa financial assistance kag sa amuman nga tuig bulan sa Pebrero sa Presidente Rodrigo Duterte ang nagperma sa pagpatuman sang Rice Tarification Law. May mga farmers gihapon kita nga hindi membro sang cooperative, farmers cooperative or association. Mas mayad nga makapamembro sila kay there are opportunities for the farmers association or cooperative nga matagaan sila sang farm machineries. So instead nga sa private sector sila magrenta, may mga cooperative association nga kung mag-servicing sila, like for example, land preparation, traktora. CD Region 6 Director Remelin Ricoter. Samtang ginwelcome sa 62nd Infantry Battalion ang bago sininga pinuno matapos ginapoint sa 3rd Infantry Division si Lieutenant Colonel William Pisasa Jr. bilang bago nga battalion commander sa 62nd IB sa isa ka change of command ceremony sa Pebrero 16 sininga tuig 2022 sa Barangay Libas, Isabela, Negros Occidental. Gipanguna ni Major General Benedict Arevalo, commander sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, ang seremonya sa pagpasa ni Lieutenant Colonel Melvin Flores sa posisyon sa bago nga commanding officer. Antes ini ginapoint si Lieutenant Colonel Pisase ang nagserbi bilang Anay Assistant Chief
of Staff for Personnel G1 sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army sa Camp General Macario B. Peralta Jr. dito sa May Hamindan, Capiz. Sa piyakabay si Lieutenant Colonel Flores nga nagserbe sa 62nd IB sa Central Negros sang malapit 2 katuig ang iga reassign sa higher headquarters. Sa iya nga mensahe, gin-congratulate ni Major General Arevalo ining si Flores sa tanan nga improvement nga iya nahimo sa ila unit. Nagapati man ini nga mangin maayo man si Pisase sa iya sinitrabaho bilang bago nga battalion commander kag nagpanugyan nga hindi dapat pagkalipatan ang ilang mantra nga loved by the people, feared by the enemy. Ginahulat pa sa Task Force Kasanag kung ano ang kaso ng ipasaka sa mga pulis batok sa 4 ka leaders ang resistance group nga nagparegal sa silent protest sa Barangay Purisima Banwa sa Maraplak hapon nga ginakop sa mga otoridad. Una diri nagapanindugan ang mga benepisyaryo sa Comprehensive Agrarian Reform Program sa Barangay Purisima nga sila ang matuod nga nagaparegiya sang duta nga ginatindugan sa Victoria's Milling Company kag indi ang Vicmico. Sa interview sa Bobo Radio sa Vice President sa Task Force Kasanag nga si Attorney Brick Reyes mayara na sa Certificate of Land Ownership Award kag may titulo na ang duta sa ngalan sa Republika sa Pilipinas para sa 105 tanan kama agrarian reform beneficiaries sa Barangay Purisima. Ini ang natigayon sa dalom sa lidinato ni former DAR Secretary Rafael Mariano apang naging agaw ang Vicmico nga ipa-reclassify ang duta bilang industrial land nagikan sa agricultural. Sa nabulos si Secretary John Castriciones nagtukod ini sa komitiba para sa implementasyon sa CARP kag diri na gin-entertain ang request ng Vicmico para sa reclassification. Apang wala na pirma ni Castriciones ang resolusyon sa komitiba. Suno kay Reyes sa dalom sang RA 6657 o kung ang CARP law ang secretary lamang sang DAR maka-amend sang classification o kung maka-cancel sang titulo. Suno sa abogado, hindi lang ang duta ang ginaprotesta sa mapumulo kundi ang polusyon kaya ginatugas ang Vicmico nga may malain nga epekto sa kayong lawas kung saan nagabatyag na sila sa respiratory kay skin diseases. Sang Martes, nag-file na ang Task Force Kasanag sang complaint sa DILG bango sa negligence kag dereliction of duty bato kay Manapla Mayor Manuel o kon Manulit Escalante kag punong barangay sang Barangay Purisima. Kaya ulat naman ko na nung i-file nila ng kaso kasi si Bermudez nga Chief of Police ng Manapla ginpangdakop isla kay guno maybe obstruction or whatever. Yes, yeah. But the fact of the matter is, the people are just standing up for their rights. Kung magkalamatay mo lang sa pollution, sang distilleria, sang Victorias, kung may matindog na sa sakyan ng tarong. Kabay sa pagbabi natin, Attorney Brick Reyes, Vice President sa Task Force Kasanag. Duga nga balita, naglaom ang 6 ka mga mangunguma sa may barangay Tapi, syudad sang Kabangkalan, nga ma-award na sa ilang duta nga ginpaidalom sa Comprehensive Agrarian Reform Program apang ginprenda sang ila nga punong barangay. Kaina sang udto, isa ka sulatan gindulong sa Bombo Radyo Bacolod agud nga mapalabot sang mangunguma nga si Angelino Cahenta, 76 anyos ang iya sini nga reklamo. Sunod sa kay Enrico Gilaran, ang chairman sang barangay Agrarian Reform sa Barangay Tapi nga nagdulong sang sulat ang 2 ka lote ang gipaidalom na sa voluntary offer to sell ang duta ang ginaparegihan sa amay ni punong barangay Joestar Bandoho kag nabayaran na sang gobyerno apang wala pa na turnover sa ila bangod nga ginprenda ni Bandoho. Nagreklamo ining si Kahanta sa Office of the Ombudsman kag bantay korupsyon sa Department of Agrarian Reform apang ginbalik ini sa DAR Negros tubtob nga nabalik sa Kabangkalan Agrarian Reform Officer nga si Hector Velez. Nagdesisyon naman si Velez nga hindi valid ang reklamo ni Kahenta nga ginkadismaya naman sa complainant. Sunod sa Gilaran, luyag na kuntani sa mga ARBs nga ma-award na sa ila ang duta bangod tuig 2001 pa ang voluntary offer to sell kag mayara sa attached documents bilang ebidensya diri. Ang duta ang nagalapad sang 15 hektaryas kag sa karon ini ang ginatala umas sang ginprendahan ni Bandoho bangod wala pa nagawad. Sunod sa Gilaran, obligasyon kuntani sa DAR ang paghusay sang problema sa bahin sang land distribution. Dapat ini maaksyonan gid kay dako niya nga korupsyon sa programa sa gobyerno nga ang benepisyaryo kag ang duta madugay na kay 2001 pag 2002 ini na POS wa gyapon matag sa mga tao kag nagakadto sa akong opisina. Ini si Mr. Kainta
mun man ni membro sang Barangay Agrarian Office ang una. Ang kabahin sa pagpahayag ni Enrico Aguilaran, Chairman sang Barangay Agrarian Reform sang Barangay Tapi, Syudad sang Kabangkalan. 4 ka mga persona ang nadakpan sa akto nga nagapregal sa ilegal nga pabulang sa Purok Santol sa Barangay Quezon, San Carlos City, Negros Occidental. Sunod kay Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station, nakabato na may inis impormasyon nga may nagapregal sa pabulang sa lugar gani ilaman ining Leon nga girespondihan ko sa din nadakop sa akto ang 4 ka mga involvado. Ang mga nadakop ang gilakipan na writer Subago, 51 anyos may asawa, habal-habal driver ka residente sa Endirina Street, Barangay 5, Saldi Prising Senior, 54 anyos, may asawa, isa ka mangunguma ka residente sa Purok Ulay, Barangay Prosperidad. Emmanuel Barbarosi Senior, 61 anyos, may asawa, residente sa Mansfield Subdivision, Barangay 2 sa Sudad San Carlos. Kag Fernando Acosalim, 55 anyos, isa ka balo kag mangunguma residente sa Purok Rambutan, Barangay Bunga sa Banwa San Salvador, Benedicto. Patag ni Aurita nga ang manadakop ang wala man sang record sa San Carlos City Police Station na recover man gikan sa operasyon isa ka operasyon ng fighting cock nga nagasuksok sa bulang, 4 ka patay nga fighting cocks kag pusta nga nagdangat sa 220 pesos. Ang mga sospetsado ang pasakan sang kaso nga pagbayar sa Presidential Decree 1602 may kangtanan sa illegal gambling. Ang mga nadakpan ang nakaunong sa karon sa custodial facility sang San Carlos City Police Station. Panomdom ni Aurita, hindi lang illegal nga droga ang ginatutukan sa San Carlos PNP, kundi ang taran nga say sa illegal nga bulaton. Pasalig sa ni sa pumuluyo nga hindi makuntat ang mga kapulisan sa pagpagdakop sa mga nagabuhat sang illegal. Kag ginapasalamatan man sini ang mga pumuluyo nga nagabulig kag nagakooperar sa paghatag sa impormasyon. Gin pagkamayo ni sa Deputy Chief nga wala na tahap pa ang mga pumuluyo sa pag-report sa tion nga may illegal nga aktibidad nga nagakadto sa o kung nagakatabo sa ila palibot. Yung apat sa mga nadakpan, ang isa sa ila, habal-habal driver, wala dito sa ila. Kaya, tanong, diri sa amon sa police station, wala sang recorded niya cases sa ila. Na-recover, dito sang atong mga police personnel, ang apat sa patay fighting back. Si Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station. Atong katapusan nga balita, gingkakas na ang gabok nga poste sang kuryente sa corner Rizal Magsaysay Streets, Barangay Poblasyon sa Banwa sang Valladolid, nga gindala sang residente sa atensyon sang PLDT, pinaagi naman sa Bombo Radyo. Sa Pebrero 11, nagpanuwagan ining si Manuel Sanico nga kung pwede, maisla na sang PLDT ang poste bangod bulan sang Hulyo 2021 pa niya natukiban nga gabok na ang poste kag wala nagadulot sa duta. Sa baylo, nagapabili nini nga nagatindog bangod sa nagaangot nga kable sang kuryente kag telepono. Lunes nga daw ginpahayag ni Sanico nga nakabato nini sang tawag sang Pebrero 11 man sang hapon. Nagikan sa kay Francisco Hubilag Jr., ang head sang team sa mga engineers sang PLDT nga isla na ang poste sang concrete nga ibutang na ini malayo sa building nga iya ginapanagihan. Magapadulong naman si Sanico sa Negros Occidental Electric Cooperative agon nga maislan sang kooperatiba ang ila sininga linya kag masaylo sa bag-o nga lokasyon sang poste. Matapos ang pag-reply sang PLDT sa bakolod sa reklamo ni Sanico, ginisla na kaina ang gabok nga poste matapos nga nakakas sa Negros Occidental Electric Cooperative kag PLDT ang linya sang kuryente kag telephone wires. Santo sa litrato ang ginpadala ni Sanico sa Bombo Radyo ang kahoy nga poste ang ginisla na sang concrete. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Amoy ato ang mga kaundan sa ato nagapaunang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Apang antes kita maggatakop ato nanay panubalikan ang aton sa mga headlines. Anom kabalay totally burned. Isa ang partially burned sa sulog nga naglunta sa Purok Somiltras, Barangay Bata, Kaina sa Udto. Police Regional Office 6 nag-atag limitado lamang sa security ang papel sa pulis sa Oplan, Baklas. Mga empleyado naman sa Kapitolyo magasunod sa panumdum sa Civil Service Commission nga hindi magpangampanya. Bacolod City Emergency Operations Center nagapati nga may iban pa nga nagahimo sang peke nga vaccination card sa syudad. Samtang financial assistance nagikan sa National Housing Authority, ipanagtag na sang provincial government sa mga survivors sang Typhoon Odette.
Department of Agriculture nagpanawagan sa mga mangunguma nga magprestro agod maka-avail sa ayuda sa gobyerno sa idalom sang rice tarification law. Kag abuyad to mga kabombo, ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa ang mga balita dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 18 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo, Dennis Rubica. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, campaign materials. Suno sa kumilik madamo ang nagalapas nga mga kandidato. Kay ang mga tarpulin pwede na maatop sa balay nga ginguba sang udit nga bagyo. Ang iban ginabutang sa mga loting nga pribado, malayo pa lang makita muna ang iladagway nga nagayuhom kag nagpagwa sang unto. Iniisa ka matag nga baylasyon, kay 2/3 lang ang iya sang kumilik nga regulasyon. Dapat ani ila ini pagasundon, kay ini pagkakason man sa gihapon. Dapat ani sa mga kandidato mangin maayo sila nga ihimplo para mapakita nila sa tawo nga nagakadapat sila sa eleksyon ibuto. Kabay nga mangin istrikto ang kumilik sa pagpatuman nga ang nagalapas dapat gid pinahan. Kay amo ini ang kasuguan nga mapakita sa pumuluyo nga wala sila sang ginapaboran. Ang ina pa una-una pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 46 minutos na kaligid stock na alas 5 sa hapon. Welcome mga kaibigan, pagpalagid sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Biyernes, inyo Platuntunan, pitsa 18 sa bulan sang Febrero. Kamusta na? Welcome natin matagpalamati, mga kabombo natin sa kabusan sila sa Bacolod, kagabugos ng probinsya sa Negros Occidental. Para katutok live sa atin sa FB kay YouTube channel, mga Negrosanon, Bacolod nun, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan na makitaan ka nun sa siningapon ha. Inyo pagpangalagad sa iyo Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapo nyo tagsa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. No mga balita ang aton gaan pagdamod sa mga nagapauna mga balita lokal, investigasyon sa atong Bureau of Fire Protection sa sunog sining hapon sa may barangay Bata. Anom ka mga balay ang totally burned, isa ang partially damaged. Samtang sa kalalaki, nag-surrender siya siling pusel, kabaylo sang bugas. Dito iya sa may Calatrava PNP. Kaya sa mga shooting sila ito, nagluntad sa sabitman nga Banwa. Sa mga balita sa palibot siya sa pungsod, pag-import sa kalamay, padayon nga ginapanindugan sa Department of Agriculture, sa piyak siling 20 Dias nga ipagawa nga TRO sang korte. Kag mga pagsulundan toy sa pag-display sa mga poster campaign poster sa mga kandidato, gina-review na karon sang Commission on Election. Sa balita sa palibot ya sang pungsod, minilyon ka mapumulo dito ya sa UK, ang ginpandaman karon ginpalerto bangod sining pag-igo sang bagyo nga si Eunice. Sa munang balita ang atong kapatamod balita ang atong ni Balon siling hapon papalagad siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 48 minutos na nakaligad sa na alas 5 sa hapon. This time, report ni Bombo Carla, defensor sa patrol ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa sining sunog kina no? Sa hapon, more or less mga kabagay tinutulot ng plano po ito gani, mga before launa, no? Mga 12:30 sining hapon, dahil sa may Sumil Tres, no? Purok Sumil Tres, Barangay Bata, no? Nga nagtugas ang pagkasunog sa totally burned sa anom ka mga puluyan, kag isang partially burned, no? At pila ang cause of damage, kag ano ang initial investigation sa aton sa Bureau of Fire Protection sa posible tunaan no? Sa kalayo nga nagatupok sining mga panimalay o sining mga balay. Importante wala lang casualty sa sining residential fire nga nagluntad sa may barangay Bata, madasig man nagresponde aton nga mga fire truck from Bureau of Fire Protection, amity kag chamber, volunteer fire brigade, before pa man nag-abot aton nga mga fire truck nga bayanihan man itong mga pumuluyo, nagbaldi-baldi man, mansig ako asang baldi, kaputan tubig ka nagbulig sabya, samtang nga nagpadulong ang aton nga mga fire truck sa nasabit nga area. May dako gid kay sinaton kakuan to, tinapik-tapik lang ang balay, matyagan ko daw, tunga lang sa daw pa ang ulot sang dingding sa isak balay, pagkatapos sa isak balay mga kabinan, nga daw madasig nga naglaton, despite nga iba to made of light materials. Sorry, ang interview ni Bombo Carla sa City Fire Marshal sa sunod sa Bacolod sining sunog kay na. Bombo Carla, may defensor sa patrol. Kamin. Yes, Bombo Dennis, so nagdangat sa 225,000 pesos no ang damage sa nagluntad nga sunog, Bombo Dennis, sa may
Purok Sawmill 3, Barangay Bata, Bacolod City, Negros Occidental, Bombo Danis kag may-ari diri anom ka totally damaged kag isa ang partially damaged Bombo Danis. Susunod kay Chief Inspector Rodel Ligaspi nagsugod o ng origin sang sunog Bombo Danis gikan sa balay ni Jenny Castillo Bombo Danis kag ang mga balay nga na ulamid sa sunog Bombo Danis amo ang balay kanday Julius Esperon, Ardilita Rico Puerto, Alfredo Amili Sr., Ricardo Mahinay, kag Romeo Blanco. So amo ini ang mga balay nga na totally damaged Bombo Danis, kag ang partially damaged amo ang balay ni Itchel Monotilia Bombo Danis. So nagdangat sa third alarm ang status sang nagluntad nga sunog sa area sang Barangay Bata Bombo Danis. So nagsugod ang kalayo mga 12:36 sang kaginasang ugto Bombo Danis na under control ini siya alauna na fire out ini mga alauna 19 Bombo Danis. So mayara sang nakabatsyag sang high blood Bombo Danis o kon ginpang high blood no among kanday Jenny Castillo, Jonah Castillo, Jesmar Castillo kag si Romeo Blanco Castillo o kon Romeo Blanco Sr. Bombo Danis kag may-ari ini siya piha ang pilas sa iya sini nga tiil. So far mas mayo Bombo Danis kay amo lang ini kag napasalamat nga adlaw nagluntad ang sunog Bombo Danis. Sa subong ginatungod pa sang katapos ng BFP kung ano ang rason sang sunog Bombo Danis. So Bombo Danis, pamatian bala naton ang pahayag gikan kay Chief Inspector Rodel Ligaspi. Sa aton nga initial investigation sa nagluntad nga sunog no kay na alas 12:39 ang call sa aton diri sa San Juan no. Ang caller naton is si Certain Sheila Marie Gonzaga, neighbor niya no, sa mga nasunugan. No, ang aton exact location is ang Purok Sawmill 3, Barangay Bata, Bacolod City. So suno sa aton initial investigation na found out naton nga ang mga nalitan naglabot ini sa anom ka totally burned nga mga balay kag isa ka partially damaged. No? Sunuman sa aton nga pagpangusisa ang origin of fire no naghalin ini sa balay ni Ma'am Jenny Castillo no and then ang kabangdanan for now is pending pa for further investigation no sa bedroom ni Rene Castillo no dra nato na kita two-story ni siya, no? Two-story. As to the estimated damage, no, based sa amon BFP manual, ara lang siya based 225,000 more or less. Ang mga balay naton nga nakita dito kanina is made ni siya sang mix nga materials no. May concrete man kag may mga part man nga kahoy kag plywood no. Kag mostly corrugated sheets ang ilang atop. So far wala ko na siya actually naabta no nga may ara sa nagluntad nga lupok no pero siguro man kung base may mga appliances nga ara sa sulod sang balay nga wherein nadabot sang sunog kag nagintunaan man sang amo sa tong nga nabatian sang aton Pumuluyo. But then may ara kita kay na reported actually nga mga Pumuluyo nga naka-experience ang naging hypertensive sila siguro tungod man sang tabo kag sa kulba no nagtaas ang ilang nga blood pressure no ini sila sina Jenny Castillo, Jonah Castillo, Gismar Castillo kag si Mr. Romeo Blanco Sr. no kag sa gilayon sila man nga ginatagaan sang care sang aton nga City Disaster Risk Reduction Management Office nga ambulance together man sang emergency medical services sang aton sa Bureau of Fire Protection. Pero wala pilason sir. So wala man kami sang reported no except lang kay Mr. Romeo Blanco Sr. nga may ara siya kuno sang nakitaan siya sang abrasion sa iyang sa sole sang iyang left nga foot no sa iyang siguro base kung ang tigulang nabilin ng tsinelas sa pagdalagan siguro.
Oo. So far ang aton nakita nga kabudlayan dito is isa lang ka way ang aton nga sudlan no pakadto sa area no. Kag considering paglabot mo dito mismo sa pinaka place kung sa diin ang sunog nagluntad no, medyo dikit-dikit ng panimalay kag magagmay man ang iskineta no. That's why nga kinahanglan naton nga magamit sang magsugpon sang hose no papakadto dito nga mapalabaan naton kag maka-access ang aton hose nga ma-confine naton nga hindi na maglapta sa iban nga pamalay ang sunog. So far ang aton declaration kay na third alarm. All units actually ang aton ginpagawa sa Bacolod City. Kete ang aton katuyuan dira nga nakita namon madamo gid sang panimalay dito no. So mas maayo pa nga ang aton resources ma-standby na lang nga daan no within the area just in case para hindi kita kulangon sang tubig no. Just in case nga mag-progress siya no. So far pasalamat kita kay adlaw nga natabo kag ang mga tao is conscious kag aware sila kag wala man kita sang reported nga injury no out sang amo sa tong nagluntad nga sunog. So may mga ngalan kita diri sa mga fire victims initial. Ang sa totally damage amo ni siya ang kay Ma'am Jenny Castillo nga amo ni siyang origin nato no. Then ang isa ka balay pagid nga si Julius Esperon no, ang pangaduwa nga balay. Ang pangatlo si Ma'am Ardilita Rico Puerto. Then si Mr. Alfredo Amili Sr., si Mr. Ricardo Mahinay, kag ang pang-anom si Mr. Romeo Blanco. Kag may ara kita isa ka partially damage, amo ni siya ang balay ni Ma'am Ichel Monotilia nga ang iya sini anak amon man nga katapo diri sa Bureau of Fire sa Bacolod no. Ang balay ni ang bedroom ni Mr. Rene Castillo sa ground floor na siya. Ma-consider siya nga nga sa ground floor for elevated siya nga nga kwarto. O may ara kita no ang aton kay nang Rodriguez fire truck no accidentally no nakasagi diri sa may Ayala no. So aton sila subong imbestigahan kag nagkadto naman diri ang natungdan man no kag may ara na kita subong sang sa mga aksyon dira nga pero ang aton lang nga mahatag nga nga impormasyon sa inyo nga ang aton nga mga bombero nga sakay didto subong man ang sakay man sang auto is wala man sang nasamaran sa ila kundi ang aton lang nga fire truck dito sa portion niya nga nagbunggo man sa portion sang auto amo lang atong na-damage. Sa nambal ko na aksidente ito ang natabo no kay in motion ang aton nga salakyan siyempre kadalagan siya and then ang dalagan sa aton fire truck na ya is medyo madasigin man na kay tungod nga may fire call kita. It so happen nga ang salakyan siguro nag-alang-alang man no at that time no siguro base may dala nga pag-jutay nga nervyos no kay tungod siguro dala sang sirena kag nakita ya siguro nga ang fire truck naton kapadulong no. But then tiamo nang pasalamatan naton nga ang outcome sa tong aksidente hindi gid man siya masyado gid ka dako ang damage no kag wala man sang nasamaran. Bombo Carla. So, Bombo Dani, sa muto na pahayagikan kay Chief Inspector Rodel Ligaspi. So, mayara nga nasangitan ang ila sini nga fire truck, Bombo Danis. Pero okay man no, ang sakay sang salakyan, kag ang sakay sang fire truck, Bombo Danis. So far, nagpadulong na gani dito no, ang tag-iya sang salakyan para sa settlement man, Bombo Danis. Sige. Bombo Danis, sa mo'y nag-report, higikan sa patrol, ini si Bumbo Carlamita Pansa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Damo salamat Bumbo Carla may defenso sa mo aton pag-update sining sunog kay na natabo dira sa may Purok Sumeltres na Barangay Bata, Syudad Iasa nga Bacolod. Standby na ko sa News Center para sa ato siya Bumbo Network News. Mga nagapauna dako labas kag mga mainit na nga mga balita nasyonal no mga panindugan gapon sa Department of Agriculture, mga kabilan nga mag-import kay siyang kalamay. Ari na, News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in! Awards.
Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-18 sa buwan ng Pebrero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Si Pangulong Rodrigo Duterte nagtalaga na ng bagong chairperson ng Commission on Audit. DENR Secretary si Matu nagbitiw na dahil daw sa isyong pangkalusugan. Habang si Undersecretary Antiporda itinalaga naman na Deputy Administrator ng NIA. Si DTI Secretary Lopez naman ibinida ang mabungang partisipasyon ng Pilipinas sa Dubai World Expo sa United Arab Emirates. Ilang investors mula sa Dubai Expo interesadong maglagak ng puhunan para sa dairy industry at pagtatayo ng fantasy world sa bansa. Nationwide transport strike inihahanda ng ilang grupo. At mga kilalang Cavaliers naman ng Philippine Military Academy pisikal na dadalo sa alumni homecoming ng akademya bukas. Health protocol mahigpit na ipapatupad. Mayoralty candidate doon sa Iloilo City, huli dahil daw sa kasong libelo. Mamaya abangan sa ating international news dahil ang Amerika naniniwala na nakapili ng Moscow na mga areas na target na atakihin sa Ukraine. At sa ating balitang palakasan, Los Angeles Lakers ginumpirma na isang buwan na mawawala itong si Anthony Davis matapos na dumanaso ito ng injury. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buno. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nagtalaga na ng bagong chairman si Pangulong Rodrigo Duterte ng tanggapan ng Commission on Audit o COA ay nga kay Acting Presidential Spokesperson o Cabinet Secretary Carlo Alexei Nograles. Nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang appointment paper ni newly appointed COA Chairperson Rizalina Noval Hustol. Nitong nakalipas na araw lamang, Pebrero 17 ng taong kasalukuyan. Umaasa si Nograles o umaasang Malacanang na magtatagumpay at magagampanan ng mahusay nitong si Hustol ang bagong posisyon na ipinagkatiwala sa kanya ng punong ehekutibo. Tiniyak naman ang kalihim sa bagong COA Chairperson na mananatiling suportado ng pamahalaan ang mga hakbang ng ahensya para masiguro ang transparency at accountability sa paggamit o paggasta ng nilalaman ng kabangyaman ng Pilipinas. At kaugnay din ho nito mga kabombo ay nagpaalam muna sa kanyang pwesto itong si DENR Secretary Roy Cimatu kasunod na rin ho ng issue ukol sa kanyang kalusugan. Maikli lamang ng naging laman ng abiso tungkol sa pagbaba ni Cimatu sa naturang tanggapan. Ngunit tiniyak naman ng Palasyo Malacanang na suportado nila ang mga hakbang ni Cimatu at maaari pa rin naman daw makatulong ang kalihim kahit magbigay ng mga opinyon o pananaw kung sakasakali man nakakailanganin ang kanyang kasanayan. Habang si DENR Undersecretary Benny Antiporda ay itatalaga naman na deputy official doon sa National Irrigation Administration, kung saan nakasentro ang kanilang atensyon dito sa nalalapit na pagpasok ng panahon ng tag-init kung saan maraming patubig ang maapektuhan kung hindi magkakaroon ng mga pag-ulan at patuloy na bababa ang supply ng tubig sa mga watershed area lalo na dito sa Luzon. Mga kabombo, mga Kastar Nation, dako muna tayo sa iba pa nating balita. May kinalaman ho ito doon sa pagbisita ng ating mga opisyal sa ibayong dagat at kaugnay ho doon sa naging partisipasyon ng Pilipinas sa World Expo sa United Arab Emirates. Dahil may mga magagandang balita ho mula sa panig ng DTI, alamin natin ito dahil may ilang investors na interesado raw maglagak ng puhunan dito sa ating bansa. May buong detalye si Bombo Raymond Tinasa.
Bombo Dennis, Bombo Jane, nakabalik na nga sa Pilipinas ang delegasyon ng Pilipinas na pinamumunuan ni Trade Secretary Ramon Lopez. Kasama itong sina Labor Secretary Silvestre Bello III at yun din ang iba pang opisyal ng pamahalaan gaya ni Agriculture Secretary William Dar na dumalo sa nagpapatuloy pa rin na Dubai World Expo 2020 kung saan ay marami raw yung mga achievements, mga naging accomplishment ng Philippine delegation, partikular sa sektor ng trade at investment. At kabilang nga sa binabanggit nitong si Secretary Mon Lopez ay tagumpay na na-showcase ng Philippine delegation ang mga development sa Pilipinas, partikular yung mga innovation na isinagawa. At ito nga raw nakapag mamalaki na ang Pilipinas ay nagkaroon ng pinakamalaking pavilion o kaya yung parang booth sa Dubai Expo, Bombo Dennis. At maliban dyan, nagkaroon din daw ng mga sunod-sunod na mga investment forum sa mga business sector, lalo na yung kanilang mga counterparts sa United Arab Emirates. At nagkaroon din ng tinatawag na country business briefings at business matching kung saan ay nagkaroon ng mga pagpupulong yung mga counterparts. For example, sa sektor ng engineering, food production, sa construction, at ganoon din yung Gulf food, yung mga pagkaing halal at yung mga produktong UAE o yung mga Arab foods ay presenta rin kasama yung mga food products mula naman sa Pilipinas. At pakinggan natin yung masayang pagbabalita ni Trade Secretary Mon Lopez. Kaya po ganoon na lamang ang pagpahalaga ng ating presensya ng Philippine Pavilion at participation nito sa Dubai World Expo. Ngayon, ang ating pong participation doon, of course, inaasahan natin, aside from showcasing the Filipinos, the Philippines of the past, the present, and the future, showcasing yung mga innovation at mga iba pang mga magagandang nangyayari sa Pilipinas. Isa pa pong, siyempre, goodwill ang ginawa natin doon ay sunod-sunod po yung ating investment forum na ginawa with the business sector. Unang-una po sa pangkalahatan na nagkaroon po tayo ng country business briefing, nagkaroon din tayo ng briefing sa mga construction sector, nag-business matching with our Philippine. Meron po tayong private sector delegation, especially from the construction sector, together with the UAE Construction Group. And at the same time, may architect group din na ginawang mga forum. Tuloy-tuloy po. In fact, as of now, meron pang isang ongoing expo na Gulf Food kung saan present ang mga food products from the Philippines, no? At kasama po rin tayo doon. And so ito po ay will definitely lead to more investment activities, promoting trade, promoting investment. Nga daw, Bombo Dennis, sa matagumpay na business meetings ay nagkaroon na ng submission ng tinatawag na letter of intent o yung intent to invest sa ating bansa. At kabilang nga dyan dito, yung sa sektor ng healthcare at gayon din naman doon sa agribusiness at yung sa tourism, renewable energy at doon sa sektor ng agribusiness ay kabilang dito yung dairy industry kung saan ay balak dito na gawing yung mga dairy products gaya ng cheese o yung keso, butter at para magkaroon ng vibrant o kaya buhay at malago na milk industry sa Pilipinas sa lalong madaling panahon. So talagang inaasahan ni Secretary Lopez na magiging mabilis yung realisasyon ng naturang mga panukala o interes na paglalagak ng investment dito. At sa tourism naman, balak magtayo ng ilang mga investors, partikular mula sa United Arab Emirates ng mala Disney World o kaya Fantasy World sa labas ng Metro Manila at ito ay inaasahan na posible sa bahagi ng Clark sa Pampanga. Muli, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Secretary Mon Lopez. And while we were there also, nagkaroon po ng pagkakataon na mag-submit ng mga letters of intent, mga investment intent sa maraming sector. Unang-una na po on healthcare, on agribusiness, no, pati ho sa tourism, pati po sa renewable energy. So, yan, in fact, yung isang pinakamalaki dyan, yung sa agribusiness. It will, the investor, talaga pong desidido sila na mag-operate dito dahil na
naging matagumpay ang kanilang operation in a hot country, a humid country like Qatar, like UAE, sa pagdating sa dairy industry. In other words, kahit mainit, ay pwedeng magkaroon ng dairy industry. At alam po natin, dito sa Pilipinas, ay almost 97%, 98% imported po ang ating mga milk and milk raw materials. Skim milk powder, buttermilk, anhydrous milk fat, etc. So, ito po ay isang paraan para parang import substitution. Pag dito na ginawa yan, ay magkakaroon tayo ng a vibrant milk industry. So, isa po yan sa isang most likely mag-materialize na mas maaga na investment. And of course, isa pang interesting yung sa tourism na nabanggit natin, it might create some kind of a Disney World or a fantasy island dito po sa Pilipinas, and they're planning it south of Metro Manila. Bombo Dennis, yung pagbabalita nitong si Secretary Mon Lopez kaugnay sa mga naging accomplishment ng Philippine delegation doon sa nagpapatuloy pa rin na World Expo sa naturang lugar sa Dubai, UAE. Itong Dubai World Expo ay supposedly ay sa 2020 pa. Pero dahil nga sa COVID-19 pandemic, ito ay napagpaliban ngayong 2022. Pero ang tawag pa rin ay Dubai World Expo 2020. Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay. Bombo Raymond, nais ko lang malaman, dahil yung mga sinasabing posibleng buksan na negosyo dito sa Pilipinas, ay usually pagka mga ganyang project, yung tulad nung Disney World, may mga bit-bit silang sariling mga tao. Pero may porsyento ba o kumbaga kasunduan na kukuha sila ng mga trabahador na Pilipino para at least makadagdag doon sa mga walang trabaho, magkaroon sila ng hanap buhay, Bombo Raymond? Well, usually naman sa practice, like for example sa mga investment mula sa ODA ng Japan, ang tanging mga Japanese dito ay yung mga contractors o kaya yung mga consultants. Pero doon pa rin yung mga workers, yung mga karpintero, mga mason, mga laborers, mga engineers, mga foreman ay mga Filipino pa rin, Bombo Dennis. So ganun pa rin yung mangyayari dyan dahil most likely, lalo na knowing yung kultura ng mga Arab, talagang ayaw nila. Yung sila yung nagbubuhat ng bato, sila yung naghuhukay, at sila yung nagsemento. So mga Pilipino pa rin yan, yung talagang manggagawa, magpapatayo niyan kapag natuloy na. Actually, itong naturang mga investment ay inaasahan na manggagaling sa tinatawag na sovereign fund, na ito ay nabuo o kaya nagkaroon ng parang mga kontribusyon, yung mga ambag-ambag ng mga investors mula sa yung mga dumadalo doon sa tinatawag na Dubai World Expo, Bombo Dennis. So harinawa na makakuha tayo doon sa tinatawag na $1 trillion na sovereign fund or investment fund, Bombo Dennis. Okay, isang punto na lang, Bombo Raymond. May hahabol kaya itong mga proyekto na ito sa panahon ng Duterte administration o malabo na? Well, most likely malabo na dahil ang nasa kumbaga actual pa lamang, sabi ni Secretary Lopez, ay yung tatawag na letter of intent. So letter of intent pa lamang yan, so marami pang proseso at pag-aaralan pa ng ating NEDA, yung National Economic Development Authority, for the approval, at may mga gagawin pa ng mga feasibility studies. So well, taon pa yan yung abutin kung yung realisasyon o pagpapatupad ang pag-usapan. Pero maaari naman mabilisan yan kung nandiyan na yung funding, nandiyan na yung kumbaga approval, at makaharap sila ng mga lugar, lalo na yung sa industriya ng dairy products, yung dito gagawin, yung mga keso, ay madali na lamang yan. Pagpapatayo na lamang ng mga planta yung gagawin dyan, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo naggulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates! Sinabi ngayon ng Philippine National Police na mahigit 1,100 na ang naitalang lumabag sa election gun ban ang kanilang nahuli. Ayon nga sa data ng PNP, may kabuuang 1,191 katao ang kanilang naaresto, kabilang na ang 1,151 na mga sibilyan, 10 police personnel at 7 naman ang mula sa hanay ng militar, at may 13 din na security personnel at 10 hindi pa natukoy na mga individual.
karamihan sa mga naaresto ay matatagpuan daw sa Metro Manila sa bilang ho na 361. May kabuang 1,067 ang mga nang nakumpiskang armas mula nang maganap ang pagbabawal na tinatakda ng Commission on Elections, partikular na yung pag-iral ng gun ban para sa national and local elections mula Enero 9 hanggang Hunyo 8 ng taong kasalukuyan ho tatagal yan. Ang mga lumalabag ay maaring maharap naman sa pagkakakulong ng 1 taon hanggang 6 na taon, diskwalifikasyon doon sa paghawak ng mga pampublikong tungkulin at gayon din ang pagkakait na sa kanila ng karapatan pa na makaboto. Gayon pa man, ang mga regular na opisyal, miyembro at ahente ng ilang ahensya ay exempted naman sa umiiral na gun ban. Sa dagdag pagbabalita sa oras na ito, ang COMELEC ire-review na ang rules sa paglalagay ng mga campaign posters matapos ang kontrobersyal na pagbaklas ng mga campaign materials na nasa loob ng private properties. May nakuwang impormasyon si Bombo Gerald ulit. Hinihintay daw ngayon ng Commission on Elections o COMELEC ang posisyon ng mga legal expert kaugnay pa rin ng batas na ginagamit sa kasalukuyan na may kaugnayan sa pagbabaklas ng mga illegal campaign posters sa mga pribadong ari-arian. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, nakita raw nilang mayroon ding kanya-kanyang posisyon ang mga legal expert. Kaugnay nito kaya tinihintay na nila ang written position paper na kanilang isusumite kung mayroon man. Pero sa ngayon, mayroon na raw internal review na isinasagawa ang COMELEC kaugnay pa rin sa nasabing panuntunan ng komisyon. Iginit ni Jimenez na hindi naman daw bingi ang COMELEC sa sentimiento ng ating mga kababayan at kailangan nilang silipin kung mayroon nga bang mali sa ipinatutupad na polisiya. Sa ngayon, nire-review na raw ng komisyon ang regulasyon ng Fair Election Act, partikular ang Section 22 at 29. Wala pa naman daw reklamong natatanggap ang COMELEC sa sinasabing paglabas ng mga tauhan nilang sumama sa Oplan Baklas Operation. Unang umani ng samut-saring reaksyon sa mga organisasyon at political personalities ang isinasagawang pagbabaklas ng mga oversized campaign posters sa loob ng private properties. Pero nanindigan ng COMELEC na nagpaalam ang kanilang mga tauhan bago nila baklasin ang naturang mga posters. Kapag hindi naman daw tinanggal ay magkakaroon ng problema dahil ang mga ito ay illegal campaign materials at magpapadala sila ng notice sa may-ari ng property. Nilinaw din itong wala silang pinipiling kandidato sa pagtatanggal ng mga campaign posters dahil maging ang ibang tumatakbo ay mayroon na ring mga campaign posters na tinanggal. Mayroon daw silang documentation na halos lahat ng kandidato ay tinanggal na ang kanilang campaign materials sa mga billboards. Dagdag ni Jimenez, hindi na basta-basta sumasalakay ang mga taga-COMELEC sa mga private properties para magtanggal ng mga posters. Pinapaabisuhan din umano nila ang mga private property owners sakaling may nakita silang mga illegal campaign materials sa kanilang jurisdiksyon. May mga pagkakataon daw na ang mga property owners na mismo ang nagtatanggal sa mga illegal na materials at may mga pagkakataon din na ang mga taga-COMELEC daw ang sinasabihan para tanggalin ang naturang mga campaign materials. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay pa ring balita at tuloy-tuloy ang pagtanggiho ng Commission on Elections doon sa mga panibagong akusasyon na pinapasok nila yung mga pribadong ari-arian nang walang pahintulot para tanggalin nga yung mga lumalabag doon sa campaign materials rules and regulation. Nakatanggap naman ang kritisismo ang poll body nitong mga nakaraang araw, ngunit kanila na umano itong nasagot ng paulit-ulit ayon pa man din dito kay Director James Jimenez dahil tuloy-tuloy naman ang kanilang hakbang batay sa kanilang tungkulin. Ito'y trabaho ng poll body kaya kanila itong gagampanan at sa kabila ng mga kritisismo ay magbabaklas pa rin sila ng mga election materials kahit sa private properties.
Sa dagdag pang mga balita, iginit ngayon ni Pulse Asia President Ronald Holmes na ang mga pre-election surveys ay hindi mga hula sa resulta ng halalan, ngunit nagbibigay lamang ng mga snapshot ng kagustuhan sa pagboto sa panahon ng pagsasagawa ng survey. Nagbigay ng reaksyon ito sa naging pahayag ni dating Senador Antonio Trillanes IV na kumukwestiyon sa resulta ng pinakabagong survey ng Pulse Asia. Ang resulta ng Pulse Asia sa Pulso ng Bayan Survey na isinagawa mula January 19 hanggang 24 at may 2,400 na respondents sa buong bansa ay nagpakita na si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay nakakuha ng 60% ng kagustuhan ng mga botante para maging Pangulo sa taong 2022 nitong taon. Kasunod ni Marcos, sina Vice President Leni Robredo nakakuha ng 16%. Senator Manny Pacquiao, 8%. Manila Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, 8%. Noong February 15, kinwestiyon ni Trillanes ang mga resulta ng survey na inilabas noong February 13 na sinasabing nabigo daw ang Pulse Asia na hulaan ang mga nanalong kandidato sa halalan noong 2004, 2007, 2010 at 2013. Nakikipag-ugnayan na ang mga police investigator sa gaming tycoon na si Atong Ang sa investigasyon kaugnay hudon sa mga nawawalang sabongero o mga mahilig sa sabong. Sinabi ni Police Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita ng Philippine National Police, na lumabas sa kanilang pagsisiyasat partikular na ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na mga arena kung saan ho ang mga nawawalang tao ay nakikibahagi sa mga larong sabong ay pinamamahalaan ng WPC na anya ay nauugnay kay Ang. Ayon kay Fajardo, nangangako naman itong si Ang na tutulong sa CIDG kaugnay ng investigasyon ito. Sinabi niya na ang ilan sa mga tauhan ni Ang, kabilang na ang kanyang security personnel, ay nagbigay na ng kanilang mga accounts sa kaugnay ho ng naturang investigasyon. Tungkol ho ito sa kapalaran ng mga nawawalang sabongero. Sinabi ni Fajardo na hindi pa nila matukoy kung sila ay buhay pa o kaya naman ay wala na o patay na. Nauna nang sinabi ng PNP na natukoy na ang ilang persons of interest na nauugnay sa pagkawala ng 29 na mga sabongero mula sa iba't ibang lugar at doon nga sa Central Luzon may hiwalay namang bilang na umaabot na sa 33. Inanunsyo naman ni Orlando Marquez, ang Pangulo ng Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas, na posibleng magkaroon ng isang one-time, big-time nationwide transport strike. Sinabi ni Marquez na nagkaroon sila ng pagpupulong kasama ang iba't ibang leader ng transportasyon hinggil sa malawakang tigil pasada. Ang hakbang ay sa gitna ng sunod-sunod na taas presyo sa mga produktong petrolyo. Pero para sa ibang jeepney operators at drivers, naghihintay muna sila ng approval sa hiniling na 3 pesos dagdag sa pamasahe. Ngunit ang ilan ay 6 pesos naman ang hirit sa LTFRB. Gayunman, binanggit ni LTFRB Chairman Martin Delgra na malabo pa sa ngayon na mapagbigyan ang anumang fare increase. Pero lalong mahirap mangyari ang obligahin ng mga kumpanya ng langis na magpatupad ng oil price rollback. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, iniulat ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na humihiling ang Department of Transportation sa Department of Budget and Management ng additional fund para masakop na ang mga kinakailangan para sa fuel subsidy ng mga driver ng public utility vehicles. Yan ay sa gitna ng pagtaas na naman ang presyo ng mga produktong petrolyo. Sa isang pahayag, sinabi ng LTFRB na sa request na ipinadala ng DOTR sa DBM, may humigit kumulang na 377,443 na mga benepisaryo na makakatanggap ng fuel subsidy na nagkakahalaga naman ng 6,500 bawat isa o kabuuan ho.
na 2,453,379 o 2 billion mahigit mga kabombo ang naturang bilang at bukod pa sa franchise guarantees na traditional at modern PUVs ay isasama na rin ang public utility buses, minibus at maging yung mga taxi, UV Express, Transport Network Vehicle System o TNVS, Tourist Transport Service at maging ang mga tricycle na pinangangasiwaan naman ng Department of Interior and Local Government, yung delivery services sa Department of Trade and Industry at maging ang Department of Communication Technology ay makikibahagi na rin sa naturang mga hakbang. Inilabas ng LTFRB ang pahayag matapos na himukin ni Senator Grace Poe, pinuno ng Senate Committee on Public Services, ang gobyerno na maglabas ng pondo para sa fuel subsidy ng mga PUB drivers sa ilalim na rin ng 2022 national budget upang maibsan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng langis. Sinabi ng LTFRB na hinihintay na ngayon ng DOTR ang paglabas ng hinihiling na funding requirements ay para huyan mula huyan sa Department of Budget and Management. Nauna nang inihayag ng LTFRB na mayroong 136,230 na franchise guarantees, tradisyonal at modernong jeepney ang saklaw nito at ang nakakatanggap ko ay aabot naman sa 7,200 fuel subsidy ang napapasakamay nila sa ilalim huyan ng Pantawid Pasada program mula nang magsimula ito noong taong 2020. Abangan naman mamaya mga kilalang Cavaliers ng Philippine Military Academy pisikal na dadalo sa alumni homecoming ng Akademya bukas. Health protocol mahigpit na ipapatupad naman at sa ating international news, ang Amerika naniniwala na nakapili ng Moscow ng mga areas na target na atakin sa Ukraine. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang mga maliliit na mangingisda nakikitang gagastos ng halos 9,000 pesos sa isang buwan para yan sa diesel. May detalye si Bombo Dave Vincent Pasit. Nagbabala ang isang rural-based group hinggil sa dramatic increase ng production cost sa agri-fisheries sector kasunod ng ilang serye ng oil price hike ngayong taon. Ayon kay dating Agrarian Reform Secretary at kasalukuyang National Chairperson ng Anak Pawis na si Rafael Capaeng Mariano, maaaring pumalo sa 8,960 pesos ang gagastusin ng mga mangingisda sa kada buwan para lamang sa pagbili ng diesel. Ito ay matapos na maglaro na sa kasalukuyan sa 56 pesos ang presyo ng kada litro nito. Masyadong malaki ito kung ikukumpara niya sa 7,200 pesos naman na ginagastos ng mga mangingisda sa kada buwan noong nakaraang taon nang pumalo ang kada litro ng diesel ng 45 pesos. Ayon kay Mariano, ang mga maliliit na mangingisda na kumukonsumo ng nasa 10 litro ng diesel ay kailangan ng maglabas ng 560 pesos sa tuwing pupunta sa laot o katumbas ito ng 8,960 pesos sa kada buwan na sasapat lamang sa loob ng 16 na fishing days. Ang isa rin aniya sa nakakaalarma talaga sa walang tigil na pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo ay ang nangyayari na ito kahit pa first quarter pa lamang ng kasalukuyang taon. Base sa report aniya ng grupo ng mga mangingisda na pamalakaya, sinabi ni Mariano na dahil sa ilang serye ng oil price hikes, napipilitan na ang mga maliliit na mangingisda na bawasan ang dalas ng pagpunta nila sa laot para mangisda mula sa regular na 4 hanggang 6 na araw kada linggo, sa ngayon ay 3 na lamang hanggang sa 4 na beses na lamang ito isinasagawa. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Ihinga na ng paliwanag kasama na yung kanilang mga immediate supervisor para sa posibleng paglabag sa mga lituntunin ng ilang mga pulis na nakuhanan ng video na sila mismo yung nag-aalis ng ilang illegal campaign posters. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine National Police, sinabi ni Colonel Jean Fajardo na ang mga pulis na kanilang nasasaklaw at yung mga supervisor ay maaaring humarap sa mga reklamong administratibo kung makikita sa investigasyon na ang kanilang panig na nilabag ng mga ito ang umiiral na patakaran. Ayon pa kay Fajardo, pangunahin at tanging partisipasyon ng mga miyembro ng PNP sa panahon ng kampanyahan laban nga dito sa mga illegal campaign materials ay sila yung magbigay ng seguridad at hindi ang aktual na pagtanggal doon sa mga illegal campaign posters o maging yung mga banner, signages at iba pa. Ang mga reklamo tungkol sa naging papel ng pulisya sa Operation Baklas ng COMELEC ay lumalabas at naging trending pa nga sa internet matapos makuhanan ng video mga ito na pulis mismong nagbabaklas doon sa Santiago City, lalawigan huya ng Isabela, kung saan ay nagtatanggal ng campaign materials para kay Vice President Leni Robredo na tumatakbo naman sa pagkapangulo sa darating na eleksyon sa Mayo. Kahit na ang mga posters ay inilagay sa loob ng isang private property ay itinuloy pa rin ang naturang pagbaklas. Samantala naman, ilang kumpanya planong ituloy ang hybrid setup pagkatapos ng pandemya. May pagulat si Bombo Marlene Padiernos. Nagpaplano ang ilang kumpanya na magpatuloy sa pagpapatupad ng hybrid setup kahit na matuldukan na ang panahon ng pandemyang kinakaharap ng bansa. Sa ulat, may ilang mga kumpanya at establishmento ang nagbabalak umano na magpatuloy ng 60-40 ratio na hybrid setup kung saan ay 60% dito ay work from home at 40% naman ang on-site workers na rotation basis. Ayon kay IT and Business Process Association of the Philippines, President Jack Madrid, nauuso na kasi ang konseptong work from home anywhere saan mang panig ng mundo, lalo na sa mga bansang India, Poland at Malaysia, kung saan ay ginawa na anyang prioridad dito ang pag-institutionalize ng flexible work arrangement kahit na unti-unti nang nagiging endemic ang COVID-19. Ito ang dahilan kung bakit sa tingin ng ilang makinaukulan na kinakailangang magpatuloy ang pagpapatupad ng naturang work arrangement dito sa Pilipinas. Batay naman sa naging pag-aaral ng isang local software as a service firm na Sprout Solutions, maraming mga manggagawang Pilipino ang huminto sa kanilang mga trabaho sa gitna ng pandemya sa bansa at marami nila sa mga ito ay mas gusto ang hybrid work. Ang biglaang pagbabago kasi ng working scheme, kakulangan sa work-life balance at walang kasiguraduhan ng dahil sa pandemya ang ilan sa mga pangunahing rason ng mga ito para umalis sa kanilang mga trabaho. Bukod dito ay may iilan din na mga manggagawang piniling ituloy ang kanilang mga pangarap na trabaho habang ang iba naman ay nagpasya na lamang na maging stay-at-home parents. Ngunit karamihan talaga sa mga ito ay higit na nag-aalala para sa kanilang kalusugan dahil sa panganib na dala ng nasabing virus kung sakaling bumalik man ang mga ito sa kanilang mga trabaho. Sa kabilang banda naman ay sinabi ng Department of Labor and Employment o DOLE na una na silang naglabas ng implementing rules and regulations ng telecommuting law para sa mga pribadong kumpanya ang may work from home setup bago pa man tumama ang pandemya sa bansa. Binigyang diin ng ahensya na lahat ng mga patakaran na benepisyo at maging overtime pay para sa mga empleyado ay dapat na magkakapareho para sa mga naka-work from home at para sa mga nagkatrabaho on-site. Dapat din na provided ng kumpanya ang mga gadgets at equipments na kinakailangan gamitin ng mga empleyado kung naka-work from home man ang mga ito. Kinakailangan lamang nila na magkaroon ng kasunduan sa oras ng trabaho, benepisyo, allowance at iba pa ang mga manggagawa at kumpanya sa mga patakaran na ipatutupad para sa work from home setup. Magugunita na noong tumama ang COVID-19 pandemic sa Pilipinas ay lubhang maraming mga manggagawa ang nagulat at naapektuhan ng nasabing pandemya dahilan para maapektuhan at mawalan sila ng hanap buhay. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin, 33 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi.
Ang Department of Agriculture iginit na walang katotohanan ng aligasyong korupsyon doon sa planong pag-aangkat ng agricultural products ng kanilang tanggapan. At may pag-ulat si Bombo Everly Rico. Iginiit ni Department of Agriculture Secretary William Dar na walang katotohanan ang aligasyong korupsyon sa planong pag-aangkat ng tuni-tuniladang isdang galunggong. Anya, bagamat may sapat na supply ng pagkain sa bansa, ayon kay Dar nakakaranas ng deficiency o kakulangan sa ibang mga commodities ngayong unang quarter ng taon, gaya na lamang ng isdang galunggong. Giit ng kalihim na ang desisyon ng ahensya hinggil sa importasyon ng isdang galunggong ay nakabase sa mga nakalap na datos mula sa PSA at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Let me highlight, nagbabase po lang tayo sa mga datos. Ang PSA po ay ang pinaka-source natin ng datos at saka Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Wala pong katotohanan na korupsyon ang nag-drive sa desisyong ito. Sa mga tuwid, datos talaga ang aming basehan. So, sana maintindihan po ng publiko ito. Samantala, bahagyang bumaba naman ang produksyon ng asukal mula sa 2.99 million metric tons sa 2.7 million metric tons nitong buwan ng Enero. Bunsod na rin ito ng pinsalang iniwan ng bagyong Odette. Iniulat din ni Dar na umaabot sa kabuang 1.15 billion pesos ang naitalang pinsala sa sugarcane industry. Nilinaw naman ni Dar kung bakit kailangan ng bansa na mag-angkat ng 200,000 metric tons ng asukal sa kalagitnaan ng harvest at milling season. Gusto kong i-highlight na ang refined sugar ang ating iaangkat lamang. Kung walang importasyon, mayroon lamang tayong balance ng refined sugar o 54,355 metric tons ayon sa Sugar Regulatory Administration. Ngunit nang inaral ng SRA ang refined sugar consumption noong 2020 and 2021, ang average monthly refined sugar withdrawal ay nasa 82,564 metric tons. So pag hindi tayo mag-import, magkukulang tayo para sa isang buwan. So dapat mapunuan ang 2 hanggang 3 buwan bago magsimula ang milling season. O nagsisimula na ang milling season starting last year, September 1, at isang taon po itong cycle ng milling. Nakikita namang paraan ng Department of Agriculture para matugunan ng importasyon ang pagpapalakas pa sa productivity levels sa lahat ng subsector sa agrikultura. We need to boost productivity levels ng kahit anong commodity industry. Sugarcane naman, corn man, o dito po sa fishery. Ganon din sa crops, ganon din sa livestock. We need to boost productivity levels. At the same time, seeing to it that the farmers become competitive. So, talagang papataasin natin ang ani ng mga magsasaka ng isda sa pamamagitan ng interventions. Marami pong mga technology-based interventions sa lahat po ng subsector ng agrikultura. At dito sa fisheries, for example, may capture fisheries, may aquaculture. Nire-respeto rin natin yung cruise fishing season para mag-replenish yung stocks. At talagang dibdiban yung ating pagtulong sa mga capacity building ng mga ating mga isda at in general sa ating mga magsasaka. Kung matatandaan, nitong araw ng Martes, Pebrero 15, inisyuhan ng 20 araw na Temporary Restraining Order o TRO ang importation order ng Department of Agriculture sa 200,000 metric tons ng standard at Butler's grade refined sugar, habang nakatakdang isagawa ang pagdinig sa writ of preliminary injunction na isasagawa sa Pebrero 24. Para naman matulungan ang mga magsasaka at mangingisda
isda na maapektuhan ng posibleng pag-aangkat ng mga agricultural products sa pamamagitan nito ng balanced fertilization strategy. Samantala, sinabi din ni Dar na nakahanda na ang guidelines sa pamimigay ng subsidiya para sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng sunod-sunod na oil price hike. Maliban pa dito, patuloy din ang pagbibigay ng agricultural interventions para sa mga magsasaka at mangingisda. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa mga sandaling ito, dadako muna tayo dyan sa lungsod ng Baguio dahil ngayon ho ay all set na itong mga preparasyon para sa alumni homecoming ng Philippine Military Academy. Alamin natin ang update mula sa Baguio City, ang Bombo Radio Baguio. Yes, Bombo Dennis, live tayo ngayon sa harapan ng Philippine Military Academy kung saan handang-handa ng PMA para sa alumni homecoming nito bukas. Base sa panayam natin kay Air Force First Lieutenant Christine May Kalima, spokesperson ng PMA, inaasang halos lahat ng mga cavaliers na mapaparangalan bukas ay personal na dadalo sa homecoming. Unang naparangalan ang mga cavaliers ng Outstanding Achievement Awardees at mga nabigyan ng plaque at plaque of Memoratious Recognitions sa isinagawang General Assembly kaninang hapon. Bukas naman, mabibigyang pagkilala sa mismong alumni homecoming ang mga Lifetime Achievement Awardees na sina Cavalier Anselmo Abinido Jr. ng PMA Class of 1967, Cavalier Melchor Rosales ng PMA Class of 1968, Cavalier Edgar Agipay ng PMA Class of 1971 at Cavalier Pantilio Ping Lacson ng PMA Class of 1971. Mapaparangalan naman bilang Cavalier Awardees ang 40 na mga alumni kung saan kabilang dito sa Baguio City Mayor Benjamin Magalong ng PMA Class of 1982 dahil sa outstanding accomplishments sa public administration. Sinabi pa ni Kalima na mabibigyan din ng special recognition ang mga membro ng PMA Class of 1962 bilang Diamond Jubilarians o Jubilarians ng membro ng PMA Class of 1972 bilang Golden Jubilarians at mga membro ng PMA Class of 1997 bilang Silver Jubilarians. Una nang sinabi ni Kalima na limitado lamang ang mga alumni na lalahok sa face-to-face interaction ng PMA Alumni Homecoming 2022 kung saan host classes ang mga PMA Class of 1972 o 1992, 1997, 2002, 2007, 2012 at 2017. Aabot lamang sa 400 na mga alumni ang physical na dadalo sa General Assembly na habang aabot naman sa 800 ang mga alumni na inaasahang lalaho sa pamamagitan ng online video conference. Batay sa guidelines, lahat ng mga physical na dadalo sa homecoming ay kinakailangang magpakita ng vaccination card at negatibong resulta ng antigen test, habang ang mga walang vaccination card na attendee ay kinakailangang magpakita ito ng negatibong resulta ng RT-PCR test. Walang picnic, open house at physical interaction sa mga kadete na dating aktibidad ng homecoming. Magsisilbing guest of honor ang speaker na si Pangulong Rodrigo Duterte sa homecoming bagaman online ang pagbigay nito ng mensahe. Pinagbabawal din ang politika sa nasabing aktibidad kung saan isa sa mga Lifetime Achievement Awardees ay presidential candidate. So how's that, Bombo Dennis? Okay, ang nais ko lang malaman ngayon, Bombo Janice, ay papaano yung magiging setup para bukas? Ito ba ay bubuksan na sa publiko? Dahil maluwag na yung mga quarantine protocols. Sa ngayon ba, kumpara nitong nakalipas na mga taon na talagang mataas yung mga kaso ng COVID, ngayon ba, anong pagkakaiba doon sa setup ng Philippine Military Academy? Sa Bombo Dennis, bukas ay sa publiko, kaya ang aktibidad ay ipapakita sa Facebook Live in PMA para makita ng publiko dahil pa rin sa patuloy na pandemya na nararanasan natin dito sa siyudad ng Baguio, Bombo Dennis. Ay kumusta na lang yung lagay ang ating panahon? Baka masyadong malamig o ano na ba dyan? Ramdam na ba na unti-unti nang mainit na rin pagka-araw? Bombo Janice, maaari mo bang isalarawan sa ating mga taga-subaybay?
Oo, kaninang hapon lang, Bombo Dennis, ay bumuhos ang malakas na ulan, pero bagaman ngayong paggabi na, tumigil naman ang ulan at patuloy pa rin ang nararanasan natin ngayon, ang malamig na temperatura dito sa siyudad ng Baguio, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Janice. Mag-ingat kayo dyan. Okay, yan lamang ang ulat dito sa Bombo Radyo Baguio para sa Bombo Network News at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa siyudad ng Baguio, Basta Radyo, Bombo. Samantala naman, ibinigay ng United States Embassy sa Manila ang 4.2 million pesos na halaga ng kagamitan sa Philippine Supreme Court para suportahan ang pangailangan ng video conferencing. Sa isang payag, sinabi ng Embahada ng Office of the International Narcotics and Law Enforcement Affairs ng US State Department ay nag-donate ng kagamitan na kinabibilangan ng 9 na unit ng mga tools sa video conferencing, 9 na 55-inch na television, isang professional na high-bright teleprompter at iba pang mga accessories. Ang kagamitang ito ay gagamitin ng Korte Suprema at ipamamahagi sa ilang mas mababang hukuman upang suportahan ang video conferencing ng mga pagdinig at para mabawasan na ang mga panganib na uugnay sa personal na pakikipag-ugnayan sa panahon ng pandemya. Kasama rin sa donasyon ng Training Registration and Management System, isang browser-based data collection system na espesyal at nakaprogram dinisenyo upang tulungan ang Philippine Judicial Academy na pamahalaan ng impormasyon at datos na nakalap para sa mga seminar na isinasagawa nito. Ang mga donated equipment ay itinaturn over ni Ad Interim Charge de Affairs, Heather Variava, kung saan nakausap niya si Supreme Court Chief Justice Alexander Gismondo at tinalakay ang mga judicial reforms. Oras natin sa buong kapuluan, 45 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa dagdag pa nating mga balita, kumbinsido ang veteranong ekonomista at House Ways and Means Committee Chairman na si Joey Salceda na kakayanin ng Pilipinas na mahigitan pa ang GDP projection ng credit benchmaker na Moody's Analytics para sa bansa. Una rito ay sinabi ng Moody's Analytics na ang GDP growth outlook para sa Pilipinas ay kanilang itinaas sa 6.2% para sa taong 2021 mula ng mauna ng inaasahan ho na dati 5.6% lamang. Ayon kay Salceda, lumalabas sa foreign direct investment noong Nobyembre na ang bansa ay unti-unti nang nakabalik sa pre-pandemic investment levels nito. Gayunman, maaari pa niyang bumuti ang sitwasyon ng ating ekonomiya kapag mapanatili ang developments na ito kapag lumabas na rin ang data para sa FDI noong buwan ng Disyembre ng nakalipas na taon. Sa ngayon, sinabi ng kongresista na nakikipag-ugnayan na ang Kamara sa gabinete sa pagbalangkas ng Transitional Strategic Investment na Priority Plan para makapag-avail ang iba't ibang industriya ng tax incentive sa ilalim na rin ng Create Law. Kapag nangyari ito, sinabi ni Salceda na mapapawi na ang pangamba ng mga investors at mas nais na mamuhunan dito sa Pilipinas, tuloy-tuloy na umano ito. Samantala, bagamat makakatulong din sa ekonomiya ang paggastos para sa nalalapit na halalan, hindi naman ito inaasahang magiging marginal. Pero apilan niya sa Commission on Elections na ilibre na sa election spending ban ang social welfare at yung aid programs para sa mabilis naman na pag-ahon sa epekto ng pandemya ngayong taon ang mga apektadong pamilya. Inihayag naman ng World Intellectual Property Organization na ang Cuba at Pilipinas ang may pinakamaraming babaeng inventor noong taong 2021 na may nakabinbing mga international patent applications. Ang Cuba ay may 53% habang ang Pilipinas ay may 38% na bahagi ng mga babaeng aplikante para sa international patents base yan sa data na inilabas ng World Economic Forum. Pareho nilampasan ng Cuba at Pilipinas ang global average na bahagi ng mga babaeng inventor na may mga aplikasyon para sa mga international na patent na nasa 17% ayon sa datos.
Ang China nakakuha ng average sa 24%, habang ang Japan ang may poorest performance na may 10% lamang na mga women inventors, sinabi ng World Intellectual Property Organization. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 48 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Dadako naman tayo sa puntong ito sa ating mga balitang nakalap sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Kaugnay pa rin sa mga tinututukang kaganapan dyan sa mga lalawigan na mainit na pinag-uusapan din sa iba't ibang dako ng ating bansa. Kaugnay pa rin ng balitang lokal at nasyonal na may malaking impako sa ating bansa kaugnay nitong nalalapit na eleksyon. Bombo Jane? Kukuha tayo ng karagdagang detalye sa balita na ang mayoralty candidate sa Iloilo City manahuli dahil sa kasong libel. May detalyang Bombo Radio Iloilo. Hinuli ng pulisya ang Iloilo City mayoralty candidate at dating radio broadcaster na si Salvador Jun Capulot. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Captain Eduardo Sacon Jr., hepe ng Haro Police Station, sinabi nito na ang warrant of arrest ni Capulot ay kaugnay sa kaso nito na 3 counts of cyber libel na isinampa ni dating Guimaras Lone District Representative Roman Nava. Ayon kay Sacon, may dagdag rin na 3 kaso ng cyber libel laban kay Capulot kung saan kaagad naman itong naglagak ng 10,000 pesos na piyansa sa bawat count ng kinakaharap na kaso. Mariin namang itinanggi ni incumbent Iloilo City Mayor Jerry Trañas na may kinalaman siya sa mga warrants of arrest laban kay Capulot. May na-receive kaming warrant of arrest from branch 65 doon sa province of Guimaras. The crime of online libel of Republic Act 175. Yung una naming operation is that 3 counts lang yun. Yung una naming serve is 3 counts but then may pumasok na naman another 3 counts so naging 6 counts. Since nandito na po siya sa station, sinerve na lang po namin. Si Police Captain Eduardo Sacon Jr. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo G. Sapadios para sa Pambansang Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Sa ibang balita naman, yung mga pabor at kontra dito sa mining doon sa South Cotabato nagkatensyon daw sa isinagawang public hearing kaugnay doon sa kontrobersyal na lifting ng open pit ban. May pag-ulat dyan ang Bombo Radio Coronadal. Namayani ang tensyon sa pagitan ng mga pro at anti-mining sa lalawigan ng South Cotabato. Kasabay na rin ng isinagawang public hearing o consultations sa isinusulong na lifting ng open pit ban sa probinsya ng South Cotabato. Ito ay matapos na hindi sumunod sa inilatag na guidelines ang isa sa mga speaker na si IPMR Representative at Councilor Michael Yado ng Bayan ng Tampakan bilang isa sa mga proponents ng resolusyon na humiling sa sangguniang panlalawigan na alisin na ang ban sa open pit mining na nakasaad sa Environmental Code. Dahil sa hindi pagsunod ay nagalit at nagpalabas ng manifestasyon si Vice Governor Vicente Vic de Jesus at nagkaroon ng recess. Humingi naman ng paumanhin si Colyado at nagpatuloy hanggang matapos ang public hearing. Matatandaan na mainit na usapin sa ngayon sa probinsya ng South Cotabato ang nais ng mga pro-mining na payagan na ang malaking kumpanya ng SMI na ituloy ang kanilang operasyon matapos ang pagpapalabas ng EO ni Pangulong Duterte at Administrative Order ni DNR Secretary Roy Simato. Ngunit mahigpit na tinutulan ng mga anti-mining advocates na pinangungunahan ng Diocese of Marbel, mga magsasaka at alyansa Tigil Mina at iba pang sektor ang nasabing hakbang. Isasagawa naman ang ikalawang public hearing sa darating na Pebrero 24 taong kasalukuyan dito sa lungsod ng Coronadal. Point of order, Mr. Chairman. Okay, sige, dito na lang. Total na tanong mo na rin lang yan eh. Talaga, sasagutin ko na lang yan para nagahulat kami isang tama nga desisyon, no? Yan ang ulat narito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at Assistant number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo! Tulay naman sa lungsod ng Davao, gumuho 2 trabahante ang sugatan. May update ang Star FM Davao. Sugatan ng 2 trabahante matapos bumigay ang ginagawang tulay sa sitio Colafo, Magsaysay, Marilog, Davao City. Ayon sa pahayag ni Barangay Magsaysay Kagawad Weng Mansi na habang nagbubuhos ng semento ang mga manggagawa sa ibabaw ng flooring ng ginagawang tulay ay bigla na lamang itong gumuho dahilan na nasugatan ng nasabing 2 trabahante. Ngunit anya hindi naman malala ang natamong mga sugat nito. Napagalaman rin na halos mag-iisang taon na umanong ginagawa ang tulay at sa ngayon ay naalam pa ang sanhi ng pagguho.
habang agad namang nilapatan ng lunas sa mga nasugatan sa insidente. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Inihayag ni U.S. Secretary of State Antony Blinken na naniniwala ang Amerika na nakapili ng Moscow na mga areas na target atakihin sa Ukraine. Anya, ang Russia ay naglalatag ng batayan upang bigyang katwiran ang pagsisimula ng isang digmaan at naghahanda na maglunsad ng isang pag-atake sa Ukraine sa mga darating na araw. Sa pulong ng United Nations Security Council, hinimok nito ang Moscow na baguhin ang kanilang kurso. Iginit naman ito na dumalo siya sa pulong hindi upang magsimula ng giyera, kundi pigilan ito. Sinabi ng Estados Unidos na ang mga ebidensya sa Ukraine border ay nagpapakita na ang Russia ay lumilipat patungo sa isang napipintong pagsalakay at hindi nag-aalis ng mga tropa sa kabila ng mga pag-aangkin ng Moscow. Ang mga komento mula kay Blinken at iba pang matataas na opisyal ng Amerika kasama ang tahasang babala ni US President Joe Biden na pinaniniwalaan niyang may mangyayaring pag-atake sa susunod na ilang araw. Ang mga aksyon ng Russia ay nagpapahiwatig na ang Kremlin ay sumusulong sa mga plano para sa digmaan. Sinabi naman ni Russian Deputy Minister for Foreign Affairs na si Sergei Vershinin sa pagpupulong ng Security Council na hindi dapat magharap ng walang basihang mga akusasyon ng Amerika na nagsasabing salakay naman ng Russia ang Ukraine. Iginit nito na matagal na sila nagbigay ng paglinaw kaugnay sa nasabing isyu. Bombo Sports News. Inanunsyo ngayon ng Los Angeles Lakers na abuti ng isang buwan na hindi makakapaglaro ang kanilang big man na si Anthony Davis matapos na magkaroon ng injury. Una nang dumanas ng mid-foot sprain itong si Davis sa laro kahapon kontra sa Utah Jazz, pero sa huli ay nanalo pa rin ang Lakers dahil sa ginawang doble kayod ng NBA superstar na si LeBron James. Sinasabing malaking kawalan sa kampanya ng Los Angeles ang pagkawala ni Davis, lalo na at naghahabol ang kanilang kupunan na sumabit pa dun sa playoffs at hindi malaglag sa tinatawag na play-in tournament. Sa ngayon, nasa pang-siyam na pwesto sa Western Conference ang Lakers at hawak ang 27 kontra 31 sa win-loss record. Kung maalala mga kabombo, noong buwan ng Disyembre at Enero ay umabot din sa 17 games na hindi nakapaglaro itong si Davis dahil din sa natamong injury sa kanyang kaliwang paa. Balak ng Lakers na muling sumailalim ito sa re-evaluation ng kanyang mga doktor itong si Davis makalipas ang 4 na linggo. Papatayo ng dagdag na balitang palakasan dahil yung Pinoy pole vaulter na si Obiena malaking kawalan daw sa kampanya ng Pilipinas sa magiging laro, yung SEA Games na gaganapin sa Vietnam. May pag-uulat ang Star FM Bacolod. Iginiit ng PSC Commissioner at SEA Games Chief Dimission Ramon L. Presidente Fernandez na dagok sa magiging kampanya ng Team Philippines sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam ang posibilidad ng pagkawala ng 24-year-old pole vaulter na si EJ Obiena, lalo pa at naglabas na ng desisyon ng International Athletics Federation or IAF na ibinibigay nila ang basbas sa PATAFA lalo't internal ang usapin. Nagdesisyon na ang PATAFA na alisin sa lineup si Obiena para sa SEA Games matapos umatras sa PSC mediation. Sa pahayag naman ni Monico Puente Villa, President ng Samahang Weightlifting ng Pilipinas na naging panayam ng Star FM Bacolod, naniniwala siyang hindi pa huli ang lahat para sa kontrobersyal na Olympian pole vaulter para sumailalim sa mediation ng Philippine Sports Commission or PSC upang maresolba sa huling pagkakataon ng issue na kinasasangkutan niya sa Philippine Amateur Track and Field Association or PATAFA. I'm very hopeful, confident na mag-ayos sana kasi yung fried chicken na yan, yung nakakasira eh. Mga personalities involved kasi. Kung si Obiena lang yan at yung kanyang asosasyon, palagay ko walang problema, okay na eh. Nananatili si Obiena sa Europe kung saan sumasabak siya sa mga torneo at patuloy nang nagpapamalas ng kahusayan sa pole vault. Itong nakalipas na linggo, nakupo niya ang gintong medalya sa Poland laban sa mga medalists sa nakalipas na Tokyo Olympics. Kasalukuyan siyang number 4 sa world ranking. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio,
Bumbo! Bumbo Entertainment News. Si Aljor Abrenica nilinaw na trabaho ang ipinunta sa hotel sa Leyte kasama ang sexy actress na si AJ Raval. May chika na si Bombones Kebiab Mercado. Mariing itinanggi ni Aljur Abrenica na nag-check-in sila ni AJ Raval sa Hotel Resort sa Tanawan, Leyte nitong Valentine's Day. Pahayag ito ng 31-year-old actor matapos maungkat ang pagkakalink sa kanya ng 21-year-old sexy actress noong kasagsagan ng hiwalayan nila ng asawang si Kylie Padilla. Ayon kay Abrenica, nagkataon lang na araw ng mga puso ang imbitasyon sa kanila ng isang lokal na kooperatiba sa Leyte na nabigyan lang daw ng mali siya ng mga kritiko. Trabaho niya ang kanyang ipinunta kasunod ng imbitasyon, taliwas sa lumalabas na ilang araw silang nagstay doon. Dagdag dito na kumain lang sila sa hotel at nag-freshen up para sa isang show at inaasahang mga picture taking. Noong nakaraang taon ng mismong ama ni Kylie na si Robin Padilla ang nagbuking sa pagtatapos ng 3 taon pa lamang na married life ng 28-year-old actress at ni Aljur na dahil umano sa third party. Yan ang latest chika. Ito si Bombones Kebiab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang mga kabombo ang 51 pesos 28 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar ngayon ay may katumbas na 38 pesos 18 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos 57 centavos. Ang euro 58 pesos 27 centavos. Ang Saudi Arabian rial 13 pesos 66 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa samang-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligan sa takang alas 7 sa gabi. May gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplagdang palatuntunan, zona libre. Karon niya daw sa Biyernes, petsa 18 sa bulan sa Febrero 2022. Sa ato sa ringa pagpalagad paglop na ita, karon nga gabi may kopod na ang inyong sa ringa lagad si Bombo Ponce Espino. Tutup na kita alas 9 ang takna sa ringa gabi sa pagdulong sa kapagpatpat. Sa pila ka madalagkuhan nga mga balita, balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pila ka madalagkuhan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aopdan man sang bugos sa puwersa sa DYWB, Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa nga mga Bombo Correspondents sa Bombo Volunteers na magatagman sang pila ka madalagkuhan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkananabasahin sila sa nga tag sa cameras of responsibility. Antes ang tanan pagtamyaw tanay sa mga kautoran naton, no? Mga tagparmati na to na abroad, mga pinanggata nga manigrense. Kag papakulod nun nga dito sa lasang pungsod nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, kag siyempre sa 630 kHz. Ang mapalatuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. No, inyo mapatkitaan, kapapatian sa Facebook kag sa YouTube. Kalakip na yung makabanan, no? Ang papabati man naton sa mga dikalidad ga drama. So welcome na sa pagparagad sa pang Biyernes ng edisyon sang Zona Libre. Gabi, no? Kadasig lang sa aton nga panahon. No, diri sa bahin sang syudad niya sa Bacolod ka sa probinsya sa Negros Occidental. Ano labing talopang doon, pila ka madalagkwanta nga mga balita sa aton nga mga top stories of the day. No, madalagkuan sa mga kabanan nga mga balita lokal. Ang bata sang anay counselor ka nagtaliwan, the late counselor Elmer C. No, nga si Pausi amo na iya makabanan ang ginominate. No, nga magabulo sa iya sa nga nagtaliwan nga amay para sa pagkakonsyal sang syudad sang Bacolod. May konfirmasyon direct karon ni makabanan si Bacolod City Laundry si Congressman Greg Gasataya. Pagima sa report ni Bombo Ansindol Sorilla. So, ti daw muni ko nung masunod sa yapak sa iyang ginikanan. Pero galing kay ti, kung taon naton, lain mo yung amay, lain mo yung bata, no? O ti, para lang may apelido nga mabilin iya makabaran sa kuana, sabay sa City Council. Galing kay ti ining bata ni, no? Daw bata pamanggid paminsaro na. Although ginarespitar taman desisyon niya makabaran nga grupo, daw nga opdan. Pero tiyan mo na yung galing bla, no? Kung bata ka, mas mapos kagid nga ma-influensyahan, no? Sang mga katigulangan. Ti, ang isa sa mga nag-influensya siya, ti makabig nga puwerte man mag-site. O, samtang dugang pa sa diri nga mabalita ay makabaran sa aton nga pagpalagad. Ibaloon ta ang ining report nga makabaran rin sa aton sa rin nga makauturan. O, at the same time, sa bahin sa aton sa rin makabombo, may kaupod na aton karon ang chairman, no, sa Bids and Awards Committee, no, sa rin makabanan sa syudad sa Bacolod. Chairman rin makabanan sa Bids and Awards Committee, Attorney Mapilindo Polbora. So ini makabanan sa siring issue bala, no, sa bahin sang ginaaligar, no, kamay ara kuno sang kuan, mera kuno sang overpriced. No, sa gin bakal sa nila makabanan nga mga gatas, no, gagin panghatag sa mga kabataan. No, ang ining gatas sa makabanan nga gin ko ang pundo, no, sa bahin sang aton sa nila makabanan nga kuan, no, nga local school board. Ti mga 1.2 million nga choco milk drink, no, kag tigipalagan ng seremonya sa Corazon Locsin, Montelibero Memorial Regional Hospital. May kabugusan nga 16,918 ka recipients, no? Sa kabugusan 46 ka public elementary schools sa Bacolod ang makabaton sang Chucumel. Tingin na pahayag nga kuno ti overpriced ini.
O kay ang actual nga bilis ni makabanan base man sa kagsanto sa nagdaog ang kontraktor o kung supplier no ang nagabalor sa kapin sa 18 pesos ang isa. Pero gin-check ko na ini makabanan no sa bahin sa aton nga nga presyo ang suggested retail price no sa bahin sa merkado mga 11 pesos man lang kuno ni. Tibot silingon may kapin sa 7 pesos nga overprice. No, paano ini-speaker yung makabaran sa Bids and Awards Committee pamatian ta karon. Pa-speakeron naton yung makabaran si Attorney Mapilindo Polbora ang chairman sa Bids and Awards Committee sa syudad sa Bacolod. Samtang duga pa sa diri nga mga balita iya makabaran ko impormasyon diri man sa aton sa ring pangalagad no diri sa bahin sa aton sa ring panatuntunan. Report makaroon ni Bombo Dennis Rubica agricultural timeline no sa tramline sa syudad sa Kabakalang ginalayman na nga maging tourist destination sang syudad. No, so kamusta hon taga Bangkalan, kamusta na after sang almost 2 months? No, nga halitan no ni Bagyo Odette. Nabalik na bala fully 100% ang mga kurentina na dito ang mga kauturan ta nga nagkadadulaan sang balay nakapatindog na bala. At ikon basihan naton iya makabanan ng kuana no ang aton nga panagtag sang ayuda alin sa sa provincial government nga ginapamunuan mismo sa aton sa gobernador no sa probinsya sa Negros Occidental. Governor Bong Lacson no halos na talalapod naman no ang paghatag diri ang makabanan sa mga mga plain sheet or mga GI sheet no para sa patulaan sa balay kay para nga o kung para nga makabalik naman sila sa ila sini nga pagpangabuhi. No, so hibalot na karon niya makabaran sa report ni Bombo Dennis Rubica. 11 minutos na nagkaligad sa taknang alas 7 sa gabi diriman sa bahin sa ato sa ringa palatuntunan. Ano pa ginato labing talapang doon kag dalagkuan nga mga balita no so may report man karon no si Bombo Carla may defensor ini may kang tanan sa sring nga mag-amay no nga ginluthang no patay dito sa may bahin sa area sa Valle Hermoso no sa sakop ini sa probinsya sa Negros Oriental. No, so ti may ara iya makabaran sa pahayag diri no nga ang ining bana amay kag bata no sa punong barangay sa barangay Malangsa no Valle Hermoso Negros Oriental. Insidente nagluntan sa tektan nga Miyerkules no gati ining biktima nga si Lucio Pirater sa 60 anyos bana ni punong barangay Beatriz Pirater. Kagiya ka 35 anyos nga bata nga si Fernando Pirater. Ti ginatudlo nga amo ang may kimuan sa krimen ang Leonardo Panaligan Command, Central Command sa New People's Army. Ti nakitaan kag ang mabiktima na kangkot sa maigo sang bala no sa ilang kalalay nga parte sang lawas. 38 pistol no caliber pistol. May mga 45 pistol man recover ang Maribelding NPA sa balay sang sa balay sang sila biktima. So ginkuan na reaksyon niya makabanay Bombo Carla Defensor ang tagpumuno sang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Para iya makabanan sa bahin sang aton sa riyang kuana no nga pagkuha sa reaksyon sa iya kati sakop panigri sang 303rd no ang ining nasambit yang lugar. Samtang dugang pa sa diri nga mabalita iya makabanan kasunod sa sining retiro or pag-resign no ni DNR Secretary Roy Simato ang Office of the President paagi sa ato sa ring Executive Secretary no nga si Salvador Medjaldia no ang nagpagwa iya makabanan sang memorandum ang napagwa yaman sa memorandum para nga i-designate bilang OIC no si Yusek Jim Sampol na ang aton anay makabanan nga kuana no aton anay nga
Regional Director sa Department of Environment and Natural Resources diri sa bahin sa Western Visayas sa Region 6. No, so sa subong ang OIC, no, sa Department of Local Government o sa Department of Environment and Natural Resources o kon ang DENR. No, sa ibalon tayo karon mga may Zoom interview kita sa iya dugay-dugay diri man sa aton sa ring pangalagan. Samtang pinapaikalaitas nga mga impormasyon sa diri mga kabanan, no, sa bahin man sa ato sa ring palatuntunan, no, ang kuan karon ang COVID case, no, bulitin naton diretsuhan ta man niya, no, para sa aton sa ring mga katuran, and at the same time sa aton sa ring mga kabombo. Ang record subong adlaw sa Bacolod City, naka-record kita sa 11 ka kaso sa COVID-19, samtang sa probinsya sa Negros Occidental, na may na-record naman kita yung makabaran nga 18 ka kaso. Kapukusan nga Western Visayas, may 151 ka kaso lamang ang na-record, no, siri-diri subong adlaw. Iko lang taon naton yang kaso sa bansang bilog nga pungsod Pilipinas. No, sa diri sa aton siring makauturan, no, so i-check naton abi, no, ang kaso, no, diri makabaran sang COVID, no, diri sa may bansang pungsod Pilipinas. Subong kuha nagibang kita, nagaamat kanubo no, sa aton siriyang kaso. Tikay mo, no, ang ining kaso iya makabaran, no, sabay sa aton siring makaturan sa aton nga makabombo. Below 3,000. Sa 5 ka adlaw nga sod-asod nga record, no, sa pungsod Pilipinas sa COVID. Di wala man sang kuana, no, wala man sang pagkuandria, no, katingala kita kay natapos na to gidman. Kay ti dong naman ninyo nagtaas ato ka nag-search lang ang aton siring nga kaso because man iya makabaran sang siring Yuletide season. No, nga kuan naton experience ta kati dunganan patong alert level 2 kita, no, pero kon alert level 3 ta siguro sang natabo iya makabanan ang kuan ang Yuletide season o naglabay ang Yuletide season. Hindi paguro mo nang labot kinang kaso naton nga nagtinaas kita ka nagbalik kita sa level 3 Hindi ba? Sige, no, so ibulo man nato ni makabakag. Siyempre, ginakwanta man ni Blawa. Gusto tamang labotong buwas guro i-schedule naton sa Attorney Dino Yulo ang ang isa sa mga sugar planter man diri sa Baysuran sa Bacolod sa sining padigayon sa sining mga issue makabanan kasunod sa sining mga gumuntang nagaluntad sila ng makabaran sa bahin sang sugar industry. 17 minutos na nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Natin sa aton sa ring pagparagad sa aton sa ring palatuntunan. Sige pong bulitis, tingan tabi unahon ta, no? Si OIC DNR Secretary Jim Sampolna. No? So check naton yung makabaran nabi sa bahin sang aton nga makauturan. Pagi sa Zoom, no, kay parang maka-interview kita, no. So ang ini matinutuyo naton ti syempre doging kakibot man naton bla, no, ang ining pag-resign, no, sa pwesto, no, ni DNR Secretary Roy Simato, ti anay general, no, sang Philippine Army. No, diri makabanan. So nangin chief of staff man sa I think, no, ining si Roy Simato. So sa Environment Secretary Roy Simato, no, sa diri makabanan nga muni ang isa sa mga nag-trending man kaning controversial after nga clean up niya ang Manila Bay. No, nga ginbutangan balato nila sang dolomite sand, no, ining puti nga balas, no. Gati grabe to ang mga pagpakamalaot sang mga naglain man sa niya nga grupo, no, di ba? So perte man to ang ila nga pagpakamalaot. Imagine, no, nalimpyuhan na gidman iya makabaran, no, ang Manila Bay kagti daw mo montong isa sa mga rason kun nga ang
daw damo-damo magkakinadto dito ka sinaka, no, ang aton nga kaso, di ba? No, so nagsinaka diri makabanan ang aton sa nga kaso sang damo-damo blato kay ti siyempre daw for how many decade, no? Ti pila ka dekada nga ang Manila Bay, no, ang wala gini iya matandog, no? Kag damo ang mga naglalabay nga mga kuanaton, no? Mga presidente, no? Secretary sa Department of Environment and Natural Resources, konsang DNR, no? Naglalabay pero wala sila palimpyo sang sang Manila Bay. Di nangin isa man, no? Diri makabanan sa mga attraction, no? Ang Manila Bay sang inianggin tampukan, no? Sang Dolomite Sand. Ti ang sang una nga ti grabe ang mga basura no? Sa bahin sang Manila Bay. Nga ti hindi mo gani mapungkuan, no? Hindi ka kapadugay pungko, no? Sa bahin sa Manila Bay. Ti ang subong ti perti na kanami. Pwede ka nakalagaw-lagaw, no? Basta nga ti nagalog-alog lang ang mga restrictions naton, no? So pwede ka na makalagaw-lagaw. No? So amo ning isa sa mga nangin controversial, no? And si DNR Secretary Roy Simato, do isa man mga nagakaladto bla nagapamuno sa team niya, no? Diri sa may abahin sang DNR nga among nagakadto bala sa mga lugar doon tumanyo. Sang una, nga perte bala to ang mga kaso nagatinaas, siya ning ginapadala. Sang team, siya nagapamuno sa team, nga ginapadala sa Cebu. Sa nag-search ang kaso sa Cebu, no? Ato man to si DNR Secretary Roy Simato. Diri sa Bacolod, I think, kag sa Iloilo na nakakadto man sa diri. So, daw nakibot ko no ang tanan sa iya sini nga pag resign, no? Tender sa resignation. No? So pero ginsight niya sa iya sa resignation ang mga rason ti isa health, no? Iya kang lawas, no? Ginsabit sa President Rodrigo Duterte. So automatic si Executive Secretary Salvador Villaldia, no? Ang issue, no? Sang memorandum, no? Para nga ti butangan na dayon sang officer in charge sa konsang OIC. Ti hakam si Yusek Jim Sampulna amo koron ang gibutang nga OIC, no? Sang Department of Environment and Natural Resources o konsang DENR. No, so wala naman sa detalye so kay Villaldia kay gibutang sa resignation letter ni DENR Secretary Roy Simato. Nagservice siya as Chief of Staff sang military last 2002 and later, no, Special Envoy for OFW and refugees. No, mga refugees naton ka nag-upod sa team, no, administrasyon ni President Rodrigo Duterte as cabinet member of the cabinet, no, last 2017. Nagpabuno man sa 6-month rehabilitation sa Boracay. O isa pa gid ni, no, ang Boracay, no, ngagin rehabilitate ang tanan to nga mga illegal nga status nga nagtalindog to pinang bakbak to, no? Kay hindi na makapaayo sa view, no? Sang Boracay. Pag clean up diri sang Boracay, no? Kag at the same time sang Manila Bay, no? So ang Dolomite Sand amo ning isa sa mga nangin center sang issue. Pila ka bilyon tong gidabati ko sa ibang tiyati kung ibulig na bides mapmuluyo, no? Pero ti subong daw tahuman, no? Di ba, no? O daw tahuman subong ang resulta lang taon mo ang Manila Bay nga may ara sa Dolomite Sand. Ti iban to pag taob sos ang Dolomite Sand pinang anod pabalik sa suba o sa dagat. No? So latest official acts include sang lifting in December nationwide ban, no, sa pag-open sang pit mining in lift ini, no, kay duman yo sang una, no, nga tigin na gin-appoint, no, ni President Rodrigo Duterte, no, ang aton anay DENR Secretary
the late DNR Secretary Gina Lopez, nagpapanaog to sa dayon isang memorandum nga tion taton i-hold anay ang ining mga permit nga ginhatag sa tagsa sa sinuman nga mag parigayon sang pagkuha sa permit sa open pit mining. Namo na siya. So ti mo ning pinakabag-o subong nga impormasyon sa Diri Makabanan regarding sa resignation ni DNR Secretary Roy Simato. Pero bugal man na sa ato na diri sa may bahin sa Western Visayas kay kabalo kamo ng sa Western Visayas sa Diri Makabanan nagpungko madiri dugay si Yusek Jim Sampol na so dako bugal sa aton nga di nangin OIC na karon sang Department of Environment and Natural Resources kon sang DENR. Tiyan mo ni karon ang aton yang nga ginapabugal diri sa aton nga mga kauturan diri sa Western Visayas. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time 25 minutos na. Ang nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton sa ringa palatuntunan. Sige bombolit Buhay pa siya. Balikan ta lang siguro mahatag kita na pila ka mapanamdom. Aden kun ara na siya ti masulod na ta insigida. Ang aton schedule na tabi sa gabi sa kay OIC DNR Secretary Jim Sampol na. Oras 26 minutos sa kaligan sa takna alas 5 o alas 7 sa gabi. Rima sa aton nga pagpanagan. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Men, robust, hindi umatras, di umaayaw sa laban. Robust, Tip, 65 sagod pesos malikawan ng SRP insomnia. per tablet lamang para makasiguro. Bumili sa Ang Mercury pagtulog sa Drugstore maayo ang makaapekto sa mental at physical health sa isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligaw nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia. Gani ari amatib sagod malikawan ini kag mas makatulog sa maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o
kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Radyo Bombo. Tige pabalik na rin sa aton nga pag-alagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos na. Nagkaligad sa takna alas 7 sa gabi. Parang kapag pamati rin sa aton sa ringa para tuntunan sa Zona Libre. Sige, no? So kung alang-alang pa si Yusek Jim Sampol na, unahang talanay ko ang report ni Bomboan.
Sindol Sorilla. No, so ti ini parte sa bahin sang sining pag-official na. No, si Pausi, no, ang bata ni the late Councilor Elmer C. ang magabulo sa iya bilang councilor sang syudad sa Bacolod Katapo sang City Council. No, so basta gani nga may mapatay, no, nga mga konsyal, no, or sa councilor, no, kung sa mayor ya kay vice mayor, rule of succession na. Pero kung sa mga city councilors, mga barangay kagawad, no, syempre sa aton nga nakandan, basta gani kung sino ang immediate member of family, automatic amo na siyang gina-appoint, no, sang partido, no. So ara sa isang Nationalist People's Coalition, no, si the late Councilor Elmer C, no, kay nagabalitianan ni sa daan, no, ginadialysis siya sang una, proactive pa sa bilang city councilor kay elected siya sang Bacolod, no. So nagtaliwan siya kay may komplikasyon due to COVID, no, so COVID complication iya makabanan, no. So dugay-dugay naman gid, no. Ini siya nagtaliwan daw last year blato mo, I think kung magsala August, no, hindi siya nagtaliwan, no. So bahay konfirmasyon diri, no, ang kagrupo nila Bacolod City Lone si Congressman Greg Sataya, no, sa diri makaban sa aton nga mga medical sa sining appointment, no, sa kay Pausi ang bata, no, sang the late councilor nga sa Elmer C. bulo sa iya sa City Council. Quarter time report ni Bomboan Sindol Sorilla. Bomboan, please come in. Bomboan. Okay. Go ahead. 40 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Kaya ka managapamati diri sa ato sa iyang para tuntunan. Ang grupo yan ni Mayor Bing, siyempre nagduso man diri sa kay Mr. Marlon Solidom, no? Sa Tigbatas, bulos, nga mo tani ang magabulos, no? Sa kay the late Councilor Elmer C. Pero wait mo kay ang partido yang mapili sinimo, no, di ba? Ang partido ang mapili. So may konfirmasyon diri sa nasiling tana si Bacolod City Lone si Congressman Greg Sataya. Check the time report ni Bomboan Sindol Sorilla. Bomboan, sa report please come in. Bombo Pons, opisyal na nga nakabaton sa iyang appointment si Pausi nga magabulos sa iya mismo iyang amay, no, nga si former Councilor Elmer C nga nagtaliwan June 25, 2021. Bombo Pons, no? June, no? June, that was June. Dugay na, no? Kung tanawo no Bombo Pons, manog isa naman gani actually katuig, no? Pero iniya opisyal na giniya Bombo Pons because nga napermahan na gid ni President Rodrigo Roa Duterte ang ini nga appointment ni Miss Pausi, no? Ini napetsahan February 9, 2022, Malacanang Palace, Manila. Madam, pursuant to the provisions of existing laws, you are hereby appointed member of Sangguniang Panlunsod, Bacolod City. By virtue hereof, you may qualify and enter upon the performance of the duties of the office. Furnishing this office, the Civil Service Commission and the Commission on Elections with copies of your oath of office. Miss Psych Marie C. No? Through the Secretary, Department of the Interior and Local Government, Quezon City. Certified copy, Bombo Pons, no, ang ini nga ginpermahan sa Office of the President, no, sa ato niya nga mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. So meaning to say official na ni sa pagpahiangot gani naton sa kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya nga
dumduman naton bombopon sang tinalikdan nga bulan gin-announce si Congressman Greg nga ginahulat na lang kay ara na sa Office of the President, ginahulat na lang nga permahanin ni President Rodrigo Duterte. Kay sa siniiya bombopon kinahanglanon gini ang perma sang presidente no kung magkatalos bala. Kay ang bargan ni Congressman Greg no sa may unwritten rule na siya bombopons nga once ang isa ka tawo abi magtariwan ang iya nga immediate nga family member amo na siya ang ginabulos kahit hindi bala bombopons ang imong family member nga amo ba nang ginatawag mo nga ka-party mate meaning ka-partido since nga siya the late Councilor Elmer C. Yara sa idalom ni siya sang partido nga sang Nationalist People's Coalition, meaning NPC, so dapat taga NPC ba na mabulos sa iya. Di ba na bumbopons na ibalawanta, duha ini ang gin-consider. Magduwa sa iya nga bata nga si Pausi, gin-consider man si Marlon Solidom, no? Nga amo ni siya ang ginendorso man gani bumbopons, but amo ni siya si Miss Pausi, ang bata ni Councilor Elmer C, ang ginendorso sa Office of the President. So now, kay official na inabombopons, makatambong na ina siya sa session, ma-take oath man na siya, no? Kumbaga, ma-takes na siya sa oath of office, depende kung saan siya abi, din niya gusto sa judge or sa punong barangay or kung sino gusto niya man niya public official, kung saan siya iyang mag-take oath bombopons. Pero, since nga may appointment na gid siya ng official. So kung tanawon mo, ano na kita subong bombopons February, no? March, April, May. Although sulusubran lang 3 ka bulan, pero at least mapungkuan niya ni bombopons, no? Sa and May, hasta pa man June, diba? June. So 4 ka bulan sobra, mapungkuan niya ni ang posisyon sa pagkakonsihal. Okay. Bombopons. Pero sa bisan sa mga barangay gani, may mga barangay kagawan la, no? Yes. Taliwan, automatic ang kuisa o kung ginauna ginayang member sa family kung hindi na interested member sa family that's why nga mag-decide naman yung grupo no. Yes. Amo nang pareho na sa ila kay konsihal kapartido niya no partido niya sa NPC or ang iyaman niya family member. So amo nang haba ni Congressman Greg may unwritten rule na siya bombopons na kalambadan family member man gid ang ginabulos no. So pamatiyan naton bombopons sa aton nga mga kauturan ang kabahin sa aton niya nga interview sa kay Congressman Greg Gasataya. Bali official na gid ko nga si Miss Pausi ang mabulos sa kay former Councilor Elmer C. Yes, it's official. A copy was already sent to her by which was signed, ipirmahan ni Presidente last February 9. Ang copy na galing sa DILG. Padala sa kay Councilor Pausi. No? So, officially, kuha na din siya. Siya ang mag-replace sa kay former Councilor Elmer C na nagkariwan. Okay. So kung kinanglan niya pa na kung mag-take oath, mga amo sina, anong proseso sina kung after sa appointment? Kinanglan siya mag-oath git. Okay. As a councilor of Bacolod City. No? So I think muna ang instructions coming from DILG. Oo. So, di na sa kung pwede maka-take sang oath. I mean, maski anong mga sila. Sa proseso, wala ko nga. Well, pwede siya kapa-oath sa judge. Okay. Pwede man siya makapa-oath sa barangay official. Okay. Or barangay kapitana before that matter. So, depende sa iya. Kung di niya mag-pa-oath, para ma-complete na ang requirement ng mga councilor na siya Bacolod City. So meaning kung after na sang iya oath taking na gina siya attend na sa session amo na Yes. Kaya ang ginpirmahan ni Presidente nga dokumento ginpadala man na sa DILG, Civil Service, no, informing them that Councilor Pausi ay nag-replace si Councilor Elmer. Kung balikan ta lang bilang chair sang NPC diri sa Bacolod, bali ang office mo na ang nag-forward sa Office of the President. Ang office dito sa Manila. Okay. Sa National Secretariat ang
forward sina, no, meaning ilagin endorse kay presidente. Okay. Kagin recommend abis nga si Pausi among replace kay Councilor C. Oo. Ano ka nga hambal last time kung because nagsulit ka muna so kung sang na gani advice kung opinion nga kung ang mas maayo ko ng immediate gid nga family member man gid ang ma-replace kong. Oo, mayara sang unwritten rules Okay. sa NPC, no? Kaya recommend na is the local party or the national or the political party na members ang nagtaliwan na being official for that matter. So in the case of Councilor C, a member siya sa NPC, so ang nag-recommend sa presidente kung sino ang mga impeachment is ang National Status Coalition. So ang NPC ang para sang in a way the unwritten rule. Okay. Ever since if may mga instances kaangan na ilang gina recommend ang replacement magaling sa pamilya sang official na nagtaliwan. So, Bombo Pons, amo ning ginambal nga the long wait is over. Finally, na-feel inana no, ang ika-12 abing posisyon sa pagkonsehal sa siyudad sa Bacolod. Bombo Pons, no, bulos, talos sa kay the late Councilor Elmer C. Hubalin siyang nagtaliwan sang June 25, 2021. Dialysis patient ni siya Bombo Pons, no, sa hospital siya nagtaliwan, no. Yes, 65 years old siya Bombo Pons, no? Sang ini siyang nagtaliwan, sang tinalikdan niya tuig. So, iya nga bata, again, nga si Miss Pausi, amo na siya ang magataro sa iya bilang konsehal. Ni konsehal. Pausi, Bomboan? Bombo Pons, no? Mga kwan ni siya, si Pausi, Bombo Pons, mga early 30s ni siya, no? Ang iya nga pang idaron, no? Very young, no? Very young. And amo na, no? Talusan niya ang iya sining amay, no? Nga magapungko sa pagkakonsehal sa siyudad sa Bacolod. Actually, ginatry ta na siya i-reach out, pero budlay, no? Budlay Bombo Pons. Nag-contact sa iya nga cellphone, nag-contact sa iya nga through social media, pero tiya naman ay Bombo Pons, no? Dapat kuan gina sa manat gina sa nga mahambal gin sa mga interviews kay tiyo may pila pa sa kabulan sa konseho da. Amo gani man. So bali ma-take out ni sa anay antes participate sa session. Oo. Kaya ko naman naton Friday, ay balo man nato ng iya sini nga pag take oath Bombo Pons kay as soon as possible ni. Kay ara nang iya appointment, official na. So siya na nagbulo sa iya sini nga amay, no? So Bombo Pons amo ni so far ang update report nato nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Sige, no? So salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 51 minutos na ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Congratulations, no, sa kay councilor, no? Tawag ko naman isang councilor kati nagbulos sa kwan mo, no? Nagbulos sa bahin sang kwan sang iya nga amay, no? Nga si the late councilor Elmer C. No? So meron ko sa ano to unang mag-report, no, sa bahin sang kwan, sa bahin sang council sa ilang sesyon. No, saliti si the late councilor Elmer C, member gini sa iya makabanan sang kwan, no, sang grupo Progreso that time. Pero sa nagtaliwan lang, tiyang bata iya dagin ganoy-ganoy man sang puwerte mag-site la. That's why ngati dito man nag-upod sa piyak nga partido. But ko ano nga partido na kay daw hindi taman gani mabatian ang mga ang mayoral candidate. Daw ay makuno gani ka pa interview sa radyo na. Pero sige lang. No, so ibalo na to wait kung ang obligasyon ni Councilor Pausi, amo na ning iyang tumanon dira.
Sige, 52 minutos sana kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Way pagid bumbulit. Sa aton ara na, no? Sige, no? So, kuan kita, no? We're proud and siyempre, no? Nagatag at tagsempo. Sendri si Yusik James Sampol na sa DNR. Kag subong ti isang OIC, no? Sa Department of Environment and Natural Resources kasunod sa sining golpeada nga pag-resign, no, ni Secretary Roy Simato. Sige, welcome naton via Zoom Yusik James Sampol na, OIC po ng DENR. Secretary, magandang gabi po. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Magtagalog lang po tayo, Secretary. Ano? Si Bombo Pons po ito, Secretary. Welcome po dito. Mayong gabi, Bombo Pons, kag sa tanan nga mga kwan mo, mga nakikinig sa atin. Sa Yusik, on the first place, no? So congratulations sa iyo sa pag-designate sa iyo, no? Ng ating mahal na Pangulo as OIC ng DENR, ano? So, by the way, Secretary, no? Ina-expect mo ba ito at sa ganitong report na tanggap natin, itong parang nabigla tayo lahat, no? Sa pag-resign ni Secretary Roy Simato, sa example na? Yeah, pati nga ako, Bombo Pons, nabigla dito sa nangyari. And I did not expect that this will happen to me, no? The secretary has resigned because of health reason. Now, that is his privilege kasi baka hindi na niya kaya magtrabaho sa DNR or dito sa the rigors of a worker in the government. So, pati ako, hindi ko rin expect na akong ilalagay na dito. Okay. Sang ikaw yung dinesignate, no? Siyempre, wala ka naman siguro magawa, Secretary. So, lubos na tinanggap mo po ito, ang designation mo? Tayo naman trabahador lang po tayo ng bayan at yan po ay malugod naman natin tinanggap. Wala tayong magawa, sabi mo. Oo nga, ano? So anyway, so proud din kami dito sa Western Visayas kasi parang nagtagal ka rin dito, sir, no? Sa Region 6 as Regional Executive Director? More than 5 years. Oo. So before ka na-promote dyan sa central office, ano? So, Secretary, ano po yung pwede mo kaming kwentuhan, no? Ang mga, siyempre, ang mga gagawin po natin sa DNR kasi si Secretary Simato, nagiging mga controversial yung mga ginagawa niya eh. Una, rehabilitation ng Boracay, yung rehabilitation ng Manila Bay, na sa ngayon, ang ganda na pasyalan at ang ganda-gandang tingnan na, no? Dahil po yan sa issue ng Dolomite Sands. So sa inyo po, no? Pwede mo kwentuhan yung mga tagapakinig po natin dito sa Western Visayas, ano? At buong mundo, abot po tayo buong Pilipinas through digital platform, Secretary. Opo. Actually, may magagandang bagay na ginawa ng ating mahal na kalihim ay pagpapatuloy po natin at yung katulad ng sa mga incontroversial, I cannot do that anymore because of time constraint pa 4 months na lang or more than 3 months na lang ang time ko sa pagiging OIC secretary. But meron ho tayong mandato na binigay sa ating mahal na Pangulo na pangalagaan po natin at saka i-conserve natin ang ating environment. Oho. So isa po 'yan, ano? At saka itong siguro, no, itong controversial na open pit mining na nilift din ito ni Secretary Roy Simato, no, Secretary? Yeah. Yan kasi open pit mining naman pag maganda naman ang ating pagmimina o pagtatrabaho, kung tama ang ginagawa natin, there is nothing wrong. Alam mo, hindi naman tayo sa magpakatuturan tayo. Lahat ng bagay na nakikita natin dito galing sa pagmimina yan lahat. Katulad ng mga sasakyan natin, we have to do it. Maganda masyado yung explanation ni Secretary. Meron siyang example na tayo ngayon ay naghihirap dahil sa ating pandemya. Katulad ng nasa bahay tayo dahil may sakit yung anak natin o isa sa pamilya natin, kailangan nating buksan na yung alkansya natin. Ang alkansya natin na yan, yung minahan na yan. Alam mo, tayo ang isa sa pinakamayabang
pinakamayamang bansa sa buong daigdig. Dahil sa ating mga natural resources, na mga minahan na yan. In fact, in the whole Asia, tayo ang pinaka-mega sa lahat ng buong Asia na pinakamarami. Makikita mo, pati diyang inaapakan natin, hindi nyo alam na minahan pala yung inaapakan natin. Kaya sayang naman yung mga bulawan, mga gold, at saka yung mga silver, chrome, mga chromite, na inaapakan na natin na hindi natin ginagamit. Pero we have to use or utilize our natural resources responsibly. Hindi yung unang panahon na pag nagmina ka, iniiwan mo, parang tayo yung kwan. Iniiwan mo na wala nang kwan yung pasubali, yung ating mga minahan. This time, we have to use our natural resources responsibly, return it to its former glory kung kaya natin, gagawin natin yan. Okay. So yan, no? So talaga namang napakaganda, no, ng mga plano pong yan, no, Secretary. So maliban po diyan, kasi ito rin naging controversial tong Manila Bay. So sa inyo, no, Secretary Sampol na sir, sa ngayon, no, kung i-compare natin noon at ngayon, no, kamusta na po yung Manila Bay diyan, Secretary? Noong una, pag nag-jogging ka sa Manila Bay, kailangan may face mask ka maski walang pandemic noon. Ngayon, mamasyal ka ron, maski mag-holding hands ka dyan, wala ka na maamoy na mabaho dyan sa Manila Bay. Noong una, pwede mong apakan yung basura dyan, makapunta ka doon sa kwan. Ngayon, wala ka na makita ang basura ngayon doon. And these are not, to me, it's not controversial, but ito yung mga magagandang ginawa ng ating gobyerno sa pamamagitan ng ating mahal na kalihim na si Secretary Roy Simato, ang ambag ng DNR sa kagandahan ng ating kapaligiran. Imagine, no? So pwede ka na makapasal doon basta wala lang wala lang mga violation. So sa ngayon parang open na po 'yan, no, sa public, Secretary. Opo. Inuunti-unti natin i-open pero hindi pwedeng maraming taong pumasok doon dahil we have also to maintain yung social distancing natin. So ganun ba, ano? Sige. Anyway, at sa kapuntahan ko rin po yung Boracay, no? Kasi alam po natin na isa ito sa mga may pinakamalaking ambag, no, sa income po natin in terms ng tourism, at sa buong mundo sikat na sikat po yung Boracay, ano? So may mga baguhin pa ba tayo sa mga rules natin doon na ina-apply, Secretary, sa ngayon? Alam mo, ang Boracay is ruled by the local government at saka yung interagency, no, task force. Hindi ho DNR lang ang nagsasabi na ganitong gawin mo, ganyan gawin mo. There is a certain rules established by the interagency and the local government. Kasama dyan ang local government. There are also things na pwede nang huwag natin gawin dahil nakakaya naman natin. Like for example, yung lately, ang tinanggal natin dyan is wala nang RT-PCR, pwede ka nang pumasok. No, una, hindi ka pwede pumasok because for a health reason. So, these are, ito mga patakaran na ito, ay hindi naman DNA lang ang gumawa, kundi ginawa ito ng Interagency Task Force. Okay, no? So, anyway, so ngayon, pwede na tayo, no? Kahit sino pwede na makapunta doon, pero limited pa rin, no, yung tao? Yes. Opo. Ganun ang yan. Dahil yun na nga, social distancing. Yan din ang IATF din na we have to maintain social distancing. Okay, sige. So, in less than or mga 3 months pa, no, sa pwesto, ikaw dyan, Secretary, matanong ko lang, may mga posible na mga rigodon pa po tayo na gagawin sa mga DNR regional directors natin at saka sa mga PENRO, Secretary? So far, wala akong naisip ngayon na mag-rigudon ako dahil they are doing good. Unless may mga PENRO tayo dyan, mga sendro na hindi gumagawa ng maganda, hindi ka nais-nais sa ating mga komunidad, siyempre, papalitan natin sila. Oo nga, no? So may mga assessment ka pa na gagawin, kumbaga? Alam mo, the best assessment, yung mga sinasabi ng media at saka mga tao.
Pag ang media ay magsalita, more or less tama yan. No? Lalo na kung if it is backed up by complaint of our community, tamang-tama talaga yan. So you do not need to assess. Nandiyan na lahat. Okay. So sa ngayon nakikinig sila ngayon na secretary no? Yung mga director po natin, no? So kasi alam nila na may interview ka dito sa Bombo Radio Bacolod, no? Secretary, ano na lang po tayo, pwede mangalaman yung kaunting background mo lang sa iyong lugar o kung taga saan ka talaga at saan ka nagsa-start po na nagiging director ka or head ng Penro? Ganito po. I started here as the lowest ranking official of the DNR, no? 3 marker, yung nagpipinturan ng kahoy na kung saan ang puputulin at saka hindi puputulin. Yun ang pinakamababang posisyon dito sa DNR. So, paakyat hanggang inabot ko itong maliit na posisyon na ito. I am from Region 12. Taga North Cotabato po ako. I was assigned in many regions. I was assigned in Ilocos. I was assigned also in Caraga. I was assigned in Region 12. I was assigned in Region 11. And lastly, I was assigned there in Region 6, where I love the people there. Ano po yung ang tingala kung nga taga Cotabato kay kabalo kag di gali mag-Ilonggo, no? Anong ginakaidlawan mo kuno secretary diri sa Kwan sa Iloilo? Ang ugali sa mga tao na walang kwan, kibir-kibir, ibig sabihin, they are good to me. Mabait sila lahat sa akin. And we're hoping, no, na makabisita ka po dito, Secretary. Soonest, I will visit and I will the first building that I will visit is Bombo Radio. Sige, so lastly, yung mensahe mo sa mga tagapakinig po natin at mga director po ng Penro under po sa DENR, Department of Environment and Natural Resources. Go ahead, Secretary. Yeah. Yes, maraming salamat Bombo Bonds for giving me the opportunity to talk to my people and also to talk with our constituent there in Region 6, no? Yung sa mga tao ko, tayo ay magserbisyo po tayo ng tama dahil yung mga taong siniserbisyo natin, yan ang nagbibigay sa atin ng sweldo. Hindi natin sila pwedeng i-short change. Hindi natin sila pwedeng hindi pansinin pagpasok sa opisina dahil yan yung mga tao na yan na nagsusweldo sa atin. Ngayon, ayusin natin ang trabaho natin. Meron ho tayong mandato na dapat natin ipatupad, dapat natin gawin yan. Dahil pag hindi natin ginawa, unang-una magagalit ang mga tao sa atin. Pangalawa, magagalit si Sampol na sa inyo. Pangatlo, magagalit ang Diyos sa inyo. Dahil may sweldo kayo, hindi kayo magtatrabaho ng tama, dapat sa iyo ay maginto na magtrabaho. Ngayon na, doon sa mga ating mga politiko dyan sa atin, iwasan po nating maglagay ng mga posters, pag natin sirain ang ating mga kwan dyan sa area, yung mga kahoy, no? Nilalagyan natin ng alam mo, parang tao rin ang kahoy na yan. Pag nilagyan mo yun ng nails, no? Imbutan nga natin silang lagsang, yung mamatay na sila. So, imagine, it's very difficult to grow a tree. In the Philippines, you grow, after 7 to 10 years, pwede mo nang i-harvest. Pagkatapos sa ibang nasod, aabot pa ng 10 to 20 years, hindi mo pwedeng i-harvest dahil mahina. Sa atin dito, we are blessed that lahat ng itanong nato sa Pilipinas ay na mabilis ang tubo. So, nakikiusap po ko sa lahat ng ating politiko na i-avoid natin maglangsang sa ating mga sa ating mga kahoy dyan dahil it will hurt the tree. Marami pong salamat. Okay, sige. Secretary, salamat. Magandang gabi po. Magandang gabi po sa inyo, Bombo Pons. Si Secretary Jim Sampulna,
ang OIC karon sa Department of Environment and Natural Resources, no, o kon DENR, no, diri man sa ato sa ringa pangalaga. Di mo to no? So medyo pasako ni Secretary, but tigin pagbigyan kita sa tiyempo. Kita mo, ara pa sa iyang opisina, subong ang background niya, no? Kung anong profile ba na sa iyang account, Facebook. Amo man na, no? May background nga picture ni President Rodrigo Duterte, kag may ara man background ni DNR Secretary, ang bago lang nag-resign nga si retired General Roy Simato. Daga ko tabato gisa gali. Dini malipod nga Longgos na assign pag isa di sa Region 6, no, sang 5 ka tuig, no, ti daw kwan gid, no, nang sanay gid siya nga mag Ilonggo. Anyway, congratulations sa kay Secretary Jim Sampulna, no. So although ining posisyon tinuwan niya makulong ginhandom, but ti maabot malang na. No, so muna lang mga bagay nga ti daw ginapasimplihan mo lang, pero kibot ka lang, ara nagali sa imo. Kadaway mo magina damgo ka ginahungod nga magkakadto ina sa imo. Sa mga politiko, nabatian nyo to ang mensahe ni Secretary James Sampulna. Kuan mo kinahog ka mo maglansang sang mga tarpaulins ninyo sa puno sang kahoy. Kaya siling yan, ang kahoy, ti daw tawo man na, no? Nga makabatsag sa sakit, galing kay ti, kita makabalo maghambal, no? Ang kahoy yan, di. Pero sa pagkamatuod, no? Nagkakabuhi man na sila. Pareho sa aton nga mga human beings. Tiba tayo, no? Kung may maglansang, pag natin nga politikong tiga-ulo na ginaya. Mga politiko nga tangkuloy na ginaya. No? Kang mabulay, og nga klasik politiko. 10 minutos sa kaligan sa taktang alas 8 sa gabi sa ato sa ringa para tuntunan. Anyway, neto ko may mga concern pagkikita iya makabanan, no, sa bahin sa ato sa ringa mga kauturan. No, nang pwede taman na balikan si Secretary Jim Sampulna. Diri kita liton kita iya makabanan sa pila paginaton sa ringa mga balita. No, kabalo kamo sang talikdan nga Sabado, nag-interview kita sa kay Councilor Renesito Novero, ang chairman sang Committee on Education, no, sang City Council, sang syudad sa Bacolod. Pwede mo ko ma-forwardan liwat ni Bumulit. No? So, ining worth 1.2 million pesos nga choco milk drink, no, gagawin panghatag sa mga kabataan, no, mga 16,918 no, ka mga recipients. Sa sulod sa 71 kadlaw ko sidente kada recipient diri ko no makamaton sang 71 man ka mga beverages. Sa kabugusan may ara iya makabaran sa 46 ka mga public elementary schools, no, diri sa may syudad sa Bacolod ang makabaton sang choco milk drink. Di, may mga naga-question karon, especially, di balo na ba kamo politika subong, no? Nga kuno overprice. Ang ining nasambit yang no? Milk drink. So, ini maligasyon, no? Naglinapta na, pati social media, ginapang post nga kuno muni hasta ginapatalang ang tao, no? So, 24 million pesos ang pundo gingkwa ini sa Special Education Fund, gaginpain para sa proyekto. Nga nagatuyo, nga mahatagan sa dugang nga nutrasyon ang mga kabataan. Okay, kung sa mga balay, siyempre, no, kung sa eskwelahan niya, tindra maserbi mo na sa ila. Pero kung sa mga balay, mayroon ganitong nabalaan mga kabataan nga, wala naging ganit ko sa kakaon, ginaskipan niya naging ganing kaon niya. Kaya ginapasulabi niya pa yung mga hampang niya da, kung ano pa mga curricular activities niya, no, nga ginahimo sa sulod sang balay, no, nga samtara sa modular type of learning kag sa online, no. Pero damo yang nagakuan sini batikos man nga hindi gikuno effective, no. Ang ining modular type of learning kag ara sa balay ang mga kabataan. Kay gin-design na sa aton nga dapat kung mag-eskwela ka, ara ka, no, sa bahin sang eskwelahan, no, kay mga maayo nga batasan nga tudlo mo sa mga kabataan sa eskwelahan
no? Hindi mo na matudlo man sa mga sa imo sa nga puloy-an. Ti kuisa sako man abi mga iloy kun ano, no? So kay ti magaserbe as second parent, no? Ang mga teachers, no, sa sila nga mga kabataan. Pero ti hindi naton niya sila nga ti mamasol kita kun ano kay way man naton ni ginhungod. So gin pangitaan tanan lang ni paagi, bisan pa paano hindi mag-untat ba eskwela. Ang aton sa nga mga kabataan, no? So that's why nga ti gin purso ang blended learning kag online, no? Blended ti through module o online ti sa mga internet o nga may sarang-sarang nga may mga internet connections. O diri sa aton. Pero ti sa mga uma-uma niya ti laban-laban modular type of learning ini, no? So astos ang part sa bidding, no, Aryo, nami ni mga kabanan kay gusto ta nga kuan ano nga ipa-speaker, no, sa kay attorney Mapilindo Pulbura. No, gusto nato ning speaker ni mga kabanan sa kay attorney Mapilindo Pulbura ini proseso sa bidding. Ini sa punto bala kay halimbawa magambal kabing ano mo ulit, pwede mo nang pakita ang mga kwanda. No, magambal kabing overprice, no? Dayon mo na kadto to sa mga merkado, ang mga gatas ba karton sang gatas. No, dayon mo na pakita to sa mga merkado, kadto sa mga merkado kag kuha ka to sang presyo, no? Pero sa ning choco milk drink ni, kuha ka to bisang presyo, no? Tapos compare mo. Ini nagabili ni mga 11 pesos ng sobra mo. Kada isa. No? Mga 11 pesos kada isa ang bilis ini. No? So, ti konsikon yung mga kabanan, ti ang ining bili sang isa ka choco milk drink, no? Ito pa ang balang brand. Pero ti branded man ni, no? So, why man sila nga nagapalsong brand sini? Balik sa una sa subong, no? 11 pesos masobra lang. No? Pero kung sumahon ta ining 21 milyones pesos, no? So maigo mga kabanan or 24 milyones pesos, mga 1.2 million ang pundo na gikan mo, no, sa Special Education Fund. Pero ining 1.2 million pesos kung i-divide naton ini sa 11 pesos manubo ini, no? Pero kung i-times tam naman, ang kabukusan 16,918 ka recipients, no, times 11, no, hindi na malabutan 1.2 million. No, pero kung i-times mo na sa original price ang daw 18 pesos plus, no, labot na sa 1.2 million pesos. No, ang bili kada isa. So, ti paano ko makambal labi nga overprice, no? Kaysa proseso sa bidding ato, hindi man kita expert sa bidding nga na. No? Pero sa pag-ibalota, once ka may bidding, there especially government projects, no? Puro ni sa gatas, o ma-post na sila sa PhilJeps, no? Kag mag-invite, no? Butang man sa mga newspapers, kag mag-invite sa mga bidders, kag magbakal sa mga bid documents. Kung makabakal ka na sa bid documents, kag maka-comply ka sa imong nga requisitos, no? Pati ang preso, kaya may approve budget contract na, kung ABC, no? Kung pila na da, no? So sa approved budget of contract, kung ABC, hindi nabot silingon nga, amo na naman na yung mga ibid, no? Instead yun naton, basta government project, no? Kung ginaya, no? Kung mag-undergo ka, or pagi sa bidding, panubo-nubo na diya presyo. Bawa, tayo mo na, no? 1.2 million. May nag-bid abito, probably na tatlo abi nakabakal sa bid documents. Kaya kung sinom lang na makabakal sa bid documents, mo man na entitled, no? Nga mag-entra sa bidding. Hindi ka man sila nga maka-walk-in ka na imo ya. No? Ito unfair naman na. No? Kay may procedural, nga ginpadigayon, no? Kung may kakaigo nga proseso. Ginpadigayon dira. So kung sino na itong maka-entra, tiyo mo man lang na iya ang i-bid. No? Kaya sino may pinakamanubo, no? Amo naman na iyang pilion sang gobyerno. No?
So hindi ka nayabot silingon nga makambal nga ti sa presyo sa market amo ni SRP. Ang SRP is different na iya. No? Sa presyo. Kaya mo na ginapagi nato niya sa bidding para nga hindi iya siling may pinilian kita. No? Kung isa lang yung intra, ti negotiated bidding eh. O kagkuhay na isa may mag-intra, although may nag-intra man ka, wala naka-comply sa ilang requirements, di may declare ta failure o bidding eh. Bidding kita liwat. No? Kaya karon ko ang balo mo na nga kuha lang tabi to sa 1.2 million pesos sa 24 million nga budget sang local school board. No? Tapos ipamakal tala to ya dito sa Robinson, sa SM, mamakalang tada ho. No? Diba siya ang balon nyo naman nga, uy, nagmatomato ka mo, ti ombudsman na bol na. Ngaway nyo nagipagis bidding kay kwarta sa gobyerno na. O, mo naman na. O, so nga ton tinutuyo subong, no? Nga, ti ipaspikar talang, bisan pa paano, mainsindihan. No? Kaya ti okay lang na magambal, kaya nga, siling mo ti 11 pesos to ya sa sa supermarket, ariya, ginsumata, tag-18 kada isa. O ano pang mga dugang dira? No? So nga ang naglabot sa 18. Di ba si way mato sa may nag-intrang ka supplier, kay mostly mga supplier di Manila man na. Way man ni silingan may manufacturer gidi, kag supplier sa ato, may ari di, pero ti mga consignee naman lang na iguro. O kanagabaton or hindi man na silinga ti mga seller naman lang na, hindi naman niya silinga mga dealer gid or supplier. Di ba? Oh, so muna karon, sa di makabanan. So mayon ni malabot na ton, no, si aton ni Mapilindo Pulbura. Ano sa pumulit? Ang aton nga bisita, no, subong sa ang makabanan nga gabi sa una ti sa attorney Kuanada, no, Goldwyn Efras, ang Kuanda, no, ang chairman sang Bids and Awards sa ara na sa way paged. Ti siga, no, ibalo ni naton karon diri sa aton sa para tuntunan. So ti timing lang na. Kay ti ang aton diri, no, ang in the name of transparency, no. So kahapos ay magambal kaya nga ay ti kuana ng overpriced na, no. Pero sa pagkamatuod kun hibaloon mo gid, no. Kag maka-speaker diri ang mga concerned authority, no. Daw masaling ka naman lang ngati ay tuod, no. Amo giman nagali, no. O ti sige, no. So standby no, sa aton sa ring nga mga same time sa aton sa ring nga mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na. Nakalikan sa taknang alas 8 sa gabi diri sa aton sa ring para tuntunan. No, so may gabi kay Sir Elmer Garde. Ginagapati subong diri sa aton, no, diri sa may bahin sang syudad sang Talisay. Sa Inday Darlene Grace Castellon, no, aga pamati man si Sir Romel Lucel Empleo, no, kag si Nini Ilamasan, kag si President Munin Hadulos. No, so sang Purok Carbik, Barangay Mandalagan, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. O sige, kinanganganta samtang kinanganganta ang linya ni Tony Mapilido Pulbura at agtanay dugang naton guro nga mga panumdom, ano, kay balik lang kita pagkatapos kailangan sini. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Sa
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina, agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga. Sige, balik na sa aton nga pagpalagad. 31 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton nga palatuntunan. Ang chairman no, sang Beans and Awards Committee sang syudad sa Bacolod, Atty. Papilindo Pulbura. Para atis madugang patag sa aton nga makabal sa sining aligasyon nga may overprice ang ining choco milk drink no nga ginpanghatag sa mga kabataan. Okay, panagtag sa mga kabataan nga may recipients ini. There's a pundo sa local school board. Sakta sa piyakalinya via Zoom, Attorney Mappy Pulbura. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good evening, no? Bombo Ponce, and then sa tanan yung mga listeners, once again, mayong gabi. Salamat kita, Attorney, no? Sa sining time ginlabuot ka naman, although tido medyo kwantong amon nga limited man ang interview namon kay Councilor Nobero, but ikaw,
as chairman sang BAC, no, pwede mo ma-explicar ato ni sa aton, no, para at least madula ining pagduda nga overpriced ining Choco-Milk drink gagin bakal sang syudad sa Bacolod. Paano iniging patigan ang bidding, attorney? Well, first, I just want to emphasize, no, nga ang rules ng BAC, no, of course, makandak ng bidding. No. Once we receive the purchase order ng end user, makandak gidya ang BAC sang bidding, no. So in this particular case, ang end user diri ang DepEd. So it was the DepEd nag-submit sa mga papeles munang purchase order with the price kung anong dapat balaklon. So ini mga gatas. So we conducted the bidding, competitive bidding, kag gin-award man sa lowest calculated responsive bid, no. So in other words, inablang siya nagsubmit sa pinaka-lowest bid. Pagkatapos ang iya bid sila reasonable naman, so na-award. So galing amo na with that issue of overprice, ako I could categorically explain there is no such thing as overprice kay ngabal nila sa amo na biya suggested retail price, amo na yung amount ang ginbakal, amo na yung amount, so there is a discrepancy. So amo na ang gina-deny, of course, sa amon committee, ako being the chairman, nga hindi na matuod. Kay una bes ang amount or figure dira, it was really prepared by the DepEd. So sila nga nag-order sa amon nga amuning baklon yung gatas, amuning nga classic sang gatas, amuning ang ingredients sang gatas, no? Kag amuning ang volume sang gatas, kag amuning ang presyo sang gatas. So once sa bidding, makita na namon nga nag-comply abi ang mga prospective bidder, no. Kag syempre isa lang na dang magadaog. Oo. Ginawa, qualified siya. So gina-award namon. So muna ang gusto ko gid nga explain nga there was a competitive bidding. Kag tapos lowest bidder man gina-award ang ining pagbakal. Okay. Kay tigin check ini, attorney, sa mga supermarket nato 11 pesos plus lang, pero ini kung sumahon taya ang 1.2 million do ara sa 18 pesos plus ang bili kada isa sini, ano. So galing hindi mo man ni galing ma-determine gid or masunod gid ang presyo sa mga supermarket, no. That's why amo ni gusto ko i-correct kay magsiling ka muna basta may mga comparison, maduda na dayon pinsar sang tawo mo siling tuod magid may overpriced gali, pero in legality sa mga legality amo ni way nila mabalaan dio, no, kay asto kung sino na yang nag-intra dira kag nakabakal sa bid documents, amo lang na iya ang inyo nga ibidding. So hindi na ta iya sila nga makabase gid sang presyo aktual diri sa aton sa syudad, attorney. Yes, so ate mo na, no, ang SRP ko, no, amo ni tapos ang ginbakal sa syudad amo ni. So ari halimbawa ini pinakasimpleng example. Kung magbakal ang syudad sang gatas, hindi ka pa magkadto to sa isa ka departments, ka isa ka let's say Tiangge, or hindi ka man makakadto sa isa ka balaligyaan nga mambal ka, okay, ari mabakal ko gatas, ari amuni mabakal ko sang amuni nga item. Ang kinahanglan sinadra, siyempre qualified ang bidder, qualified manufacturer, qualified supplier. So dapat tatlo na ang requirements. May legal capacity ka. Di kompleto papeles mo, may mga mayor's permit ka na da, papeles mo sa BR, track record, number 1 ina da. So ini first ina nga gina-determine ginamon ng capacity to deliver. Second, ang imo da nga financial ability nga ayhan sa ginapangayo namon, mahatag mo gid within the period nga ara sa bid documents, no? So with this, halimbawa, are, simple na lang, isa ka gatas, no? Mabakal ka, gatas may suggested retail price nga 10 ka pesos. Hindi ka nakakabakal nga siling ka nga, bakadto ka to, mabakal ka ta 10 ka pesos. Dira lang, okay. So sa 10 ka pesos, assuming nagdaog ka, gin-award sang back sa imo, nga ang imo gatas, 10 pesos. Kaya nga, amo na ang suggested retail price mo. Bali, dira kami nagbase sa suggested retail price lang, SRP. Okay.
So sa inangagatas, 10 ka pesos, suggested retail price, amo man na ang ibayad sa syudad. 10 man ka pesos. Kaya ikaw nagdaog eh. Ginawad sa imo eh. Manukot ka na sa syudad. Bayaran ka sa syudad, may issue na cheque. Pilang amount, hindi na 10 ka pesos. Kaya nga i-deduct na VAT. Pilang VAT? 12%? Sa pila ang 12%? Sa 10 pesos, pila? 1.20. Okay, 1.20. 1.20. Other than that, may ara under the law, may retention ng 10%. Ang 10% na mo na masabat nga kung hindi ka deliver sang maayo nga quality. Halimbawa, ini nga gatas, nag-deliver ka panos nga gatas damage nga gatas na. So, i-deduct na sa 10% nga retention. Ang retention nga ini, iuli na sa imo 1 year pa. Grabe, no? 1 year pa. Piso lang na, hindi ba? Ang 10%. Sang 10 ka pesos, pila? Piso. Ang imo piso na matulog na isa ka tuig. Ang piso na kung ginegosyo mo na sa isa ka tuig, siguro times 2, times 3, times 4 pa na, di ba? Halimbawa lang ang imo piso na kung ginusar mo na maginansya lang na sa 1 peso man. Sa isa ka tuig nga withhold sa syudad ha? Okay. Dira perde ka na. Sa 12% nga 1.20, i-deduct mo na ang piso mo nga perde mo na kay nagtulog ang imo piso sa isa ka tuig, pila na 2.20. Ang 2.20 babat lang na kag retention nga 10%. I-deduct na to sa 10 mo ka pesos. So tagaan ka ang bayad si mo nga cheque 780 na lang. 780 duha pa lang naging deduct ka. Wala pa na itong mga freight, handling, bodega. Alang-alang mo na ikarga sa truck open. Ang lain lang sina, kung naging mo supplier, kakwaon, tos Manila, Cebu, ito mo na yung mga dagko, may mga manufacturers. Bulk mo, no? Di dalon mo na, wala pa na makompute ang imo expenses. Ang ginansya mo yan, ang ginatawag na markup. Hindi ka gidya maginansya. Okay? So, sa duwa lang halimbawa ko, naging deduct mo na lang itong duwa lang, hindi 10 pesos ang iatag si mo sa syudad. 780 na lang. Pila perdi mo? Pila perdi mo kay gididakan ka na to 20, pila? 220? 220, kapital mo pulo, bayaran ka sa syudad to 20, maginansya ka, manegosyo ka pa kung amo ng SRP mo basihan. Okay. So mo na nga kaimposible gid nga hambal kita nga dire lang sa SRP kay amo ning suggested retail price, dapat amo ning usaron. Mambal pag na sila nga siguro kun volume, kun whole mas barato. Ang problema lang kung ano ang kadako ang diferensya sa wholesale kag ang retail. Sinintimos mo lang na guro. Amo na ang pinakasimple lang yung example. Dire nga daan, perde ka na. So may mga additional cost ka pa, ma-mark up pa kaya siyempre maginansya ka. So kung nagkapital ka 10 ka pesos, usually pila gid gusto mo maginansya how? Pesos, 2 ka pesos. Kung ikaw negosyante, natural. Plus of course, we cannot control the price. Nagbid ka abi subong. Ara 10 ka pesos. SRP after i-deliver mo na after 1 month or 2 months nagsaka. Especially subong. Whether you like it or not, nagmahal na siya, okay, mayo lang kung nagbarato, you have to deliver the same item nga gin bid mo, nga gin promise mo, obligated ka to deliver the same. So, dira may risk go. Plus nga, pareho sa amon, hindi mo na basta-basta man nga ma-intra or i-qualified mo ang ordinaryo nga bidder or supplier. Garantaw man kita sang track record kay base bala mahatag si mo inferior quality man, especially ini gatas inumon sang kabataan, idulong dira sa imo
1 month before the expiration. Isa na. Plus, kung ano pa na, basi defective ba na siya. So, again, amo na this very simple explanation lang kung amo nang view nga dapat ang SRP gani amo ni dapat amo lang ni kadako sa diferensya 5 pesos, 6 pesos, 7 pesos or 8 pesos. May mga justifiable reasons sinadira. May amo na isa sa mga rasones da sa akon nga example nga SRP 10 gin bayran ka man sang 10 but not the whole 10 kay may mga deductions. Duwa lang tong nahambal ko kay ina. Duwa lang to kay ti amo gin manadang role nga kung magbayad i-deduct ini ang capital ang VAT and then ang retention nga ang retention na kung ginusar mo mausar mo man for 1 year. Okay. So amo ni siya no budlay magali kon insendihon niya naton padalman gid yan no ang explanation sang bag. Anyway, attorney kadamo man sa mga ginapang bidra under sa imo sa Business and Works Committee as chairman no nga same process man ni Japon. So ay isang kinalain ni sa iban nga mga produkto man siguro or proseso nga ginapatagan nyo dira sa bag? Wala compliance na tanan sang lahi. Basta importante lang sinada may bidding, may publication. Kaya sa proseso sinadira, actually 3 stages inay. Mayara na kami nga first stage na ang ating mga pre-procurement meeting kami na. Ang pre-procurement na patawag mo ng end user. Ako na mambal or technical working group. End user, ang imo nga ABC approve budget for the contract, let's say 2 million. Okay, in this particular case, this SEF na din yun ni para ni baklon nyo. Ano baklon nyo? Si amo na mambal si gatas. Okay. Si mamangkot kapag ida ano klase gatas ni mambal na sila amo ni ma-submit na sila. Siyempre may PR na sa amo, nakita na namon. If you have some question, ginapa-justify na namon sila. Pareho sini gatas para sa mga bata. Kaya nga, may national program ang gobyerno mo nga tagaan pagkaon ang mga kabataan. Kaya mo na nga ang local government units ya masuportar sa project sa national. Project ni sang national nga manghatag sang mga vitamins, mga ni gatas sa kabataan ni. After that, makanda kami na isang ginatawag nga pre-bid conference. Ang pre-bid conference, ara na ng mga prospective buyers, prospective bidders, I mean. Ara na sila. Mamang, gambal ko na, okay, ano kang kompanya, ma-intra ka mo sa bidding, ara na sila. Isa-isa na sila, mahambal ko, okay, if you have some questions sa ginapangayo, sang end user, you're free to ask questions. Kung may mamangkot na sila, usually di kami nakasabat, kaya nga mamangkot na sila, ano ni klase nga gatas ni, ano ni nga pilang volume sini, sila nagapamangkot. So ang kasabat sina is the end user. Kami abi sa back naga-facilitate lang kami na ng question and answers. After that, mabidding na. I-post na sa newspaper, sa website, PhilJeps. Tanan-tanan. Bidding. Pag bidding na, open tanan Bakal bid documents. Bakal bid documents. Pag bakal bid documents, comply nila, dagdag sila. Pag dagdag na, duwa na ka envelopes. Ang first envelope, kagabi, second na, kung qualify sa first, record, tanan-tanan, proceed ka sa financial. Dira na kami ma-determine kung sino pang lowest bidder. So pag-determine na mo na ang lowest bidder, hindi na automatic nga, mambal ka nga, okay, ikaw lowest bidder, we will award. No, ari na, ikaw na nagdaog. Hindi na. Under the law, mandated kami to conduct the post-qualification. Ang papel sina, yan as ang technical working group. Sila na makadto, ma-examine sa tanan ng mga papeles na lantaw ng track record na nga, okay ni ang record niya. In compliance man sa ginsubmit niya. Ang iya papeles, ginalantaw na, kay basi piki, bla? Napangita na, mga original copy. Kung di ka kontento, tawagan mo pa na kung tuod na nga may project sa amo nga mga lugar. After that, ma-recommend ang technical working group sa back. Perman, butang resolution sa back. Recommendation for the mayor to sign. So, kung matapos na, so, award the project. Dira, isa pa gina, bumbupons, transaction ko sa gobyerno, madugay-dugay man magbayad, binulan man, kwarta mo tulog man da. So, gina-consider man na,
gina-consider na siya. Kaya hindi man na sila nga maghambal ka kay suggested retail price cut. May pulo ka pesos, bakal ka tugatas. Sa gobyerno transaction bla kay base 4 puro 3 bulan bayaran ka di mo da kwarta tulog man. Okay? Why? Because of the long process. Kasi siyempre may proseso gina mo. Amo na abi ang kwan. So gina-explain ko na nga it's one of the factors man kung ikaw ga negosyo gina-consider mo man nga amo na yung presyo subong base bla amo naman ni sa dason kag ting kwarta ko ara da tiyan mo na nga wala man sing negosyo o negosyante siguro nga maintra sa particular bidding guro nga mamierde. Oho. Kagati kon matapos ang bidding attorney kami nagdaog na ni pa naman sila nga ay liwaton tani kay ang presyo gali tamaan ka mahal. So why na nga katabo? Wala na kay once nga mabid na. Once mabid na kag amo na ang imo nga commitment. Hindi ka na naka-back out. If you will back out, i-blacklist ka man sang back. Okay. Pag kung masiling kami na, blacklist ka namon kaway mo itong itamon project mo, hindi ka di ka intra, mailan na kung di ka di ka intra, kay sa bilog na, hindi ka naman ka intra. Kaya nga, isa sa mga requirements mag-intra ka sa bidding, under oath, you have to declare nga hindi ka blacklisted. Kung blacklisted, kato karon abi sa Iloilo, intra ka di, tapos nabala namon nga blacklisted ka, o kundi, hindi ka disqualified ka. Uy, swerte, pailan ka pa perjury. Why? Ka nagbinutig ka. Okay. Amo na. Ang isa, amo na mga importante mga aspeto sa bidding. So at least attorney, no, na-speaker naton, no, kay do amo ning ginakuan gisang tanan, no, ginahulat, no, ikaw as a back sa proseso. Kay kon alang tawon naton, no, may mga pagsulundan mga kamudira no kag wa man sang menable siguro or na lapas kamudira sa mga pagsulundan attorney. Yes yes Bombo Pons no ako as a lawyer of course sa back tatlo kami da abogado, the mayor is also a lawyer, so all are in accordance with the law. Yung proseso na ya kay kung may mga irregularities kung may mga anomalya bakulod niya, siguro nangilamos naman kami ombudsman Kasi kasuway sa bakulod niya, guro, base isa ni guro sa bilog nga Pilipinas sa kasuway lang sa kadamo. Okay? Halin gid abi sang pag-umpisa. Subong hindi natin mambas na kasi lapit naman lang mo. Abogan niya. Sige, at least no, kita tagal mo kami tempo director need to explain sa apartment niya sang bank ano. So thank you and good evening Attorney Paul Borasa. Yes, Bobo Pons no. Thank you very much for this opportunity kag sa tanan yung mga listeners nga sa paghatag sa akong chance nga ma-explicar. Thank you once again and good evening. Okay, salamat. Attorney Mapilindo Pulbora, ang chairman sang Bills and Awards Committee no sang Syudad Yasang Bacolod. Iba na kung saan daw kuan lang bala, kung saan daw maduda tang why naging sang i-issue mo? So nga aton niya diri sa Bombo Radio, we remain as neutral, no? So ginapa-speaker ta ni isa-isa sa ila. So wala sang overprice kag ang proseso nabatian nyo man to. Amo na siya gali kabudlay sa nada, no? So sa transaksyon sa gobyerno, although nga makasaling ka may mga nag-prosper maging nga mga kaso sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Pero do pila man lang kabilog, ilisipon man lang niya guro ang nagkaladutlan. Pero kung i-recall naton ang mga proseso ning nga ginpang-mention ni attorney, dito na atagan man kamo no. Muna sa gali ang kuandira sa pagpatigayon sang bidding. 50 minutos na nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi, so wala sa overprice. Sa isang choco milk drink no nga gin purchase sang syudad under sa local school board yang budget no amounting to 1.2 million pesos. Sige dire kita anay no, ma-update kita tubla sa mag-amay nga ginpatay sa Maribelding no People's Army no, ang lalaki nga biktima bana sang kapitan. Ang nagapungko dira iya makabanan no sabay sang Valle Hermoso no si Bombo Carla may defensor sekta tong Bombo ulit no. So may payag diri aton sa Philippine Army sa kay 3rd Brigade Commander
Brigadier General Inocencio Pasaporte. No, kay ti under pa ni sa bansang 303rd, no, ang ining nasambit iya makabanan nga isa ka banwa, no, dito sa may bahin sang Negros Oriental. I think ang gihulngan do under man sa iya, no, under man sa 303rd Brigade, no, ang gihulngan city, no. So patay gid ini ang ining bana kag bata sa ang punong barangay, no, biktima nga si Lucio Perater, no, kag ang bata nga 35 anyos nga si Fernando Perater, no, tingin ako na ni sang Leonardo Panaligan Command ang ining pagpatay, no. So ang kapitan dira sa barangay Malangsa sa Valle Hermoso nga si punong barangay Beatriz Perater, bana niya ni kag bata ang pinatay. So, sa investigasyon sa mga militar naton, pag-check na sa background, ano ang rason gid, no? Kung nga ang inisya ang patay, sila kadua ang pinatay sa Miyerkules. Oh, so ti ama pagpanghalit sa Meribelde do hindi gid madula, no? So ara man sa gyapon. Oh, so ti pero galing kay ang maghimo sila patago man, no? Kay ti magharap-harapan sa dahimo. Hindi man sila makabato sa aton sa nga mga militar sang harap-harapan. Sek na to, no? Sa din makabana ang report ni Bombo Carla may defensor. Okay na sa mumulit. Sa aton sa rin kapagpalagad. Bombo Carla, sa report please come in. So ang ginalantaw diri, no, isa sa rason kung agin na tiro patay o kung ginasulod gidini sa apat ka mga wala makilalaan nga mga persona, Bombo Pons ang balay sang isa ka kapitan, no, sang barangay Malansang, Bombo Pons. So ang rason diri kung kuno akon agent ini sila sang AFC, Bombo Pons. So muna isa ka rason kung agin tiro patay ining magamay, Bombo Pons. So una diri, no, gipangita ini si barangay Captain Perater Bombo Pons, no, kay tungod kaling nga wala dira si barangay Captain Beatriz Perater, te ang tawo sa ila sini nga balaya mo si Lucio Perater, 61 years old, kagang ila sini nga bata na si Fernando Perater Bombo Pons. So ini sila, no, patay gid, no, sang tiro patay ini sila sang mga NPA. So mera naman sang NPA nga nagako nga sila ini ang nagasulod sa panimalay sang pamilya Perater Bombo Pons. So ang ini nga pagpatay sa mga inosente nga mga sibilyan sang mga NPA Bombo Pons. So ini gamit ang disproportionate force, Bombo Pons. So ini violation ini sang international humanitarian law, Bombo Pons, kag blatant violation sa Comprehensive Agreement on Respect for Human Rights kag International Humanitarian Law, Bombo Pons. So ining apat ni ka mga unidentified nga mga armado, Bombo Pons, siling na naton yung mga NPA, ini sila mga magpangatubang sa nga kaso nga murder, Bombo Pons. So gikondemn naman ini, no, sa nga Valle Hermoso, Negros Oriental, ang sang ila sini nga Mayor Bombo Pons. So Bombo Pons, pamatian bala nato, no, ang pakayagikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Bali ang sa report sa amon, gabi ito, no? Gabi ito na tabo. Yes, so the other night. So yung report sa amon, ako din ang balay isang kapitan. Aging pangita ako din may armado ng grupo na later on turned out to be terrorist NPAs. Pagkita nila si Kapitan. So, ara dito sa balay, ang iya husband, na si Lucio, kag yung iyang anak man, ano? Ang iyang anak na si Fernando. So, pagwa, accordingly, no, pero mga reports na naman, ginano ni sa mga NPA dayon. Ining anak, nag-isintak anak. And later on, ang bana ni Kapitana. So, ginsulod nyo na yung balay, kag gintira nila yung magamay niya. Okay. Sir, ano gid ang ila sining rason kung aging sulod ini nila ang balay sinisang kapitana, sir?
Amo na tao na mo na, no? Pero nagpagawa naman sila sang ilat press release ining grupo sang NPA. Ang ilang ngayon at ano lang, ano, at kung makita natin, bisan sang una pa nga press release nila, the template na nila to justify the killing, isiling nila ay supportive or ahente sang AAP. Daw hindi man ahente sang AAP, kung agent ni sang AAP, aran ni sa roster sang AAP. Pero amo lang natang permanente na sila nga ginarason nga pwede nila patyon ang isa, kung may patyon man sila, ang sila nila is accordingly agents ang AAP-PNP. Hindi man ni agents ang AAP or PNP. Ang circumstances kasi kapitan is siya ang gapamulo sa barangay. So, abogado sa president nila, ginarentag ko. Ito wala man si kapitan na gatanaw naman nagarentag na. Ang gina is para sa barangay na lang sa Sangbalye, Hermoso. Okay, so tanaw natin ano ginta ginatwist ng NPA to justify ang murderous act nila ang ginbuhat. So we'll be filing case sa ila dire and also an IHL case para sa ila. Bisan ng tigos, kung tanaw natin, makita natin same gihapon kung kami magtanao sa template sang ila president. Isa man lang balaan natin, isa man lang gasulat. Medyo may lead naman kami kung sino yung gasulat, ano? So, to justify murderous act or cowardly act, kasi ganun lang nila individual is connected with the AFP or PNP. Tanaw natin, ang barangay na lang sa for the longest time, hindi pa na-isturbo ang pagkalinong niya tungkol sa presensya ang ginbuhat nila sa pagpatay sa asawa, sa anak ni Kapitana. Ito na natin almost ang human rights man individual sila gani siling they are fighting for human rights. Ang they call for justice, pero pagpatay gani nila hindi pa ni justified. Yes. Gina-justify lang nila. Siling ko kayo na gina-justify lang nila. Sikando nila individual connected o kung nag-ahente sang APR PNP, which is hindi naman. Yes, sir. So, amo na permanente ang inasiling nila. So again, at Brigade, we are condemning same through kay Mayor and other officials ng Bali Hermoso, they are condemning yung brutal killing na ginbuhat sa NPA. Again, I will be warning them, we will go after yung grupo ini. Hindi pwede niya mula ni buhaton nila sa taga Bali Hermoso. Yes, sir. Sir, ano ni ang pag-atubangon sinisang mga NPA nga nagapatay sa mag-amay, sir? Sa katapatan, more than yung kaso nila, no? Ipasaka man isang through sa PNP sa Bali Hermoso. Ipasaka nila magsuporta kami diri. Now we will be filing case against sa group na. And siling ko, we have some information, we will be pursuing sining group responsible diri sa pagpatay diri sa may barangay pa lang sa Sangbalye Hermoso. Yes, sir. So mga pila ni sir ka mga NPA ang nagsulod sa ila, sir? Pero report sa amon, na sila, no? Accordingly, 4. Apat. Yes, sir. Apat ni ang nagsulod sa ila Panimalay, amo na yung nagtiro sa mga biktima. Batarat ang kwan sa taga-Central Negros 1 na group. We have leads, bala natin may mga third man sila before. So, we are studying, we are assessing kung ang bugit na sila. Pangita ito sa mga ebidensya later on, mga testimony regarding there. And we will go after them sa grupo dire. Pagkabala ka doon, nagpagawa naman si Mayor sang statement regarding during condemning ining up sang NPA, which is a direct violation of human rights and international humanitarian law. Again, sabi yun sa pamilya, especially sa kapitan, sa ginbuhat sang
na-traumatize sa ining ginbuhat sa ila. Again, we'll be assisting ang pamilya nila, especially makapasaka sa kaso, and ihatag ang justice para sa ila. Ang inyong insidente, ang form sa amon mga future actions dira sa group, and especially sa area nga silingot kay na ay sa dugay nga panahon, daw peaceful man yung lugar, but with that, medyo mag-ibang tanaw namon, and we'll be going after the sa group. Ang masiling ko lang, ay urging the people of Baliermoso, to condemn, and kung may ara man nga nagasuporta, dulaon ginila yung nagasuporta dira sa IQA, and denounce ang NPA group nga ra sila nga sige lang panghalit sa ila. Bombo Carla. Yes, mapapansa mo to, ang pahayagi kan kay Brigadier General Ginakondinar nila ni. Yes, ginakondenanan ini nila mga NPA sa area sa Baliermoso, Bombapan. Sige. Mapapansa mo ng report, gikan sa patrol, hindi si Bumbo Carla Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Sige, mga kalaluoy, ang tanang sang saning mag-amay sa pagka-senior citizen, maniway kaluoy, mga NPA, magbira sang mga sibilyan. Awayan nyo to yung mga militar ay kay may makabato, may mga armas. Hindi nga may malabot, kag ti mga inusinting mga sibilyan, namang ginapang lamitahan nyo. Nablado hindi man sakto bla. Kung isa daw magwa ka man sa panit mo sang buhi sang mamlain nga storya bla sa ila kay because ni ubrala tabla tarong. O kag ipakigbato talang bla ko anong kinamatarong naton niya bla kag siyempre ng Julia nyo man dae. Kaysa sa aton may kuan man mo, may pagpati man kag may pagdisgusto man mo sa gobyerno. Importante dirang hindi tayo pagdaligon ang mga sibilyan. Kaya nagapangabuhi na iya sang matawhay. Kaya mga opisyal nagasupport sa NPA mo na ginapang kuan nila, ginapang kontra, ginapamatay nila. Opisyal ga support sa militar, kag sa PNP mo na nga ginapang lugot nila. Mo manggid niya. Obra nila pero sige lang. May adlaw manggid nga sila naman ay matsimpuhan. 5 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa gabi sa aton sa ringa para tuntunan. Alang na tempo naton Biyernes kita subong nga presentasyon petsa 18 sa bulan sa Pebrero 2022. Standby na sa Santos ng Rosario, masunod naman dira ang bombohanay sa gabi. Ang inyo lagad si Bombo Ponce-Espino nagapasalamat sa pagpumati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary.
We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidiyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog, Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidyattong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo
Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagan na ang Bombo Hanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 18 sa bulan sang Pebrero, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa aton mga balita, kainasang udto, 7 ka mga balay ang nahalitan kadungan sa nga sunog nga nagluntad sa maya Porok Sawmill 3 Barangay Bata, syudad sang Bacolod. Santo sa report sa Bacolod City Fire Station, nagasugod ang kalayo alas 12:39 sang udto, kaga nadeklarar nga fire out alauna 19 sang hapon. Sa kabugusan, 6 ka balay no ang totally damaged, samtang isa naman ang partially damaged. Suno sa mga residente, nagasugod ang kalayo sa balay ni Jenny Castillo nga natabuano nga wala sang tawo bangod sila ang nagatrabaho. So bangod nga human sa light materials ang mga balay kaangay sa nga coco lumber kaga plywood, madasig lamang nga naglapta ang kalayo no, ilabi na nga mabudlay sudlon bala sa nga mga bombero ang lugar bangod nga makitid ang dalan. Kalabanan sa mga residente ang wala gid sa nga may nasalbar nga gamit hambal ganit nila, mas maayo na lang no nga makawatan sang sa masunugan, kaya dako gid ang halit nga matuga. Although wala no sa nga may luyag nga matabo ini sinuman bala gusto nga masunugan no, apang padayon kita nga nagapahanumdom no, kaya ikaduha pa lang mga bulan, February pa lang sa nga tuig 2022. Kadamo na sa mga fire incidents, amo na no nga mangina vigilante kaga responsable gid kita. Santo sa report sa nga Bacolod City Fire Station, 250,000 pesos, kapino 250,000 pesos ang balor sa nga damage nga ginbilin sang sunog, kaga padayon pa nga ginatumod no sa nga BFP Bacolod ang ginhalinan sang kalayo. Samtang desidido ang Bacolod City Emergency Operation Center nga dakpon ang iban pagid nga naghimo sang mga peke nga vaccination cards. Madumduman nga kahapon, 6 ka mga individual, 6 ka mga persona, lakip na ang isa ka pastor ang nadakpan nga nagagamit sang peke nga vaccination card sa nga nagpahimo ang mga ini sa nga vaccination certificate sa help desk sang syudad. Kaya hindi sila kuno magpabakuna no, wala sila nagapati sa bakuna, apang kinahanglan nila nga magpadulong sa abroad sa iban nga pungsod. So nagpahimo sa nga peke nga vaccination card sa balor nga 700 pesos. Anon tana kaya natabuan nga yara ang nurse nga ginbutang nila nga nagpirma kuno sa vaccination card. Tapos natukiban pa nga wala sa system no sa nga syudad ang vaccination number nga nakabutang, kundi tiklo sila. Kasubo lang bala no, kaya kung wala kamo kuntani nagapati sa vaccination, kung hindi kamo magpa-vaccine, submit kamo sa layi no. Hindi kaya mahimo kamo dira sa nga illegal nga mga buluhaton nga mabalik manggihapon sa inyo. In the end, nagpabakuna man gihapon ining mga nagaladakpan, naguba lang ang inyong kredibilidad. Suno sa EOC no, ang nadakpan nga fake vaccination cards kahapon ang pareho lang sa nauna nga nadakpan sa nga tinalikdan nga bulan didto sa maya Quadra Street bala. Gani ginapatihan nga isa lang no ang nagahimo sini. Apang nagahamtang lang sila bala, ako na nagapwesto lang sila sa nagkalain-lain nga mga lugar. Dapat madakpan gino ining source bala ining nagapanghimo, kaya pati pandemic ginapamintaha.
Nagapadayon sa karon no ang COVID vaccination partikular na sa mga kabataan bala nga nagaedad 5 ka tuig tubtob 11 anyos kung sa diin na ang vaccination site no ang halos tanan nga ospital kaga mayara man sa pribado nga mga eskwelahan. Sa karon na bakunahan na ang 122% sa target population o kana 93% sa total population sang syudad. Samtang iga panagtag na no sa provincial government sa Negros Occidental ang cash assistance nagikan sa National Housing Authority para sa mga pumuluyo sa Southern Negros nga nagubaan sang balay sa naglabay no ang Typhoon Odette sa bulan sang Disyembre. Ini no bangod nga permado na ang Memorandum of Agreement sa tunga sa provincial government sa Negros Occidental kaga sang NHA para sa 91 million pesos nga cash assistance. Ang Memorandum of Agreement ang ginpirmahan ni Governor Bong Lacson sa tinalikdan nga semana kaga una nga makabaton sa bulig pinensyal ang mga residente sa syudad sang Kabangkalan. Bangod hindi na no makahatag sa roofing materials sa mga typhoon survivors sa nasambit nga syudad. Suno sa gobernador no Kabangkalan kaga 5th district ang makabaton sang ayuda nagikan sa NHA. Magasumiter man ang syudad kaga ang mga syudad kaga ang mga banwa bala sa listahan sa mga pumuluyo nga wala nakabaton sa ayuda nagikan sa LGU bangod prioridad ang mga wala bala sang may nabaton. Meaning ang mga benepisyaryo magadepende sa listahan no nga igahatag sang inyo nga LGU. Kahapon na nagtagto no ang provincial government sa roofing materials sa mga typhoon survivors sa banwa sa Candonia. Samtang magasunod no ang mga empleyado sa Kapitolyo sa Paandam sa Civil Service Commission nga hindi magpangampanya o kung makigbahin sa anuman nga partisan political activity subong nga campaign period. Santo sa reminder no sa CSC sarang mapinahan ang sinuman nga empleyado sang gobyerno nga mapamatud-an nga nagapatigayon bala sa electioneering kaangay abi sa pagpangita sa manugboto sa iya nga ginasuportahan nga kandidato o kung pagtukod sa mga grupo nga magasuporta sa kandidato. So hindi dapat no magintra ang mga empleyado sang gobyerno sa bisan anong aktibidades may kaangtanan sa eleksyon bisan patapos na ang office hours. Dapat non-partisan no. Ini ang mangin pabor man sa mga empleyado nga hindi bala maapektuhan ang ilang tagsa ka mga interes sa trabaho gani dapat magapabilin no nga wala sang may ginadampigan. Dugay-dugay aton man check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor tuhoy sa ginapatigayon sa banwa sang Calatrava nga armas Baylo Bugas. May mga pila na ka mga persona nga naga-surrender no sa ilang mga illegal nga armas. Maayo man niya ang mga naga-surrender sa ilang mga illegal nga armas kaya may kaayuhan nga mabaton. Ang iba niya balaan agad nga mayara sang ginapatuman nga Comelec Ganban mapinadayaw pa. Kundi mga tubang kamusang kaso. Aton man kuhaon ang detalye sa nagluntad nga shooting incident sa maya banwa sang Calatrava. Kaga may gitpatigayon kay inano nga drug by bust operation sa maya syudad sa Silay ato ni na-check karon kay Bombo Carla kaga ang by bust operation man naging patigayon diri sa maya Barangay Banago, Bacolod City. 50 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Silingation ato na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol subong mano ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod kaya Bombo Carla May Defensor. So samtang nagapakikangot kita mga kabombo kaya Bombo Carla, diri kita anay no sa aton nga balita nasyonal. Gina-review sa karon no sa Comelec, sa Commission on Elections ang ilang mga regulations tuhoy sa mga campaign posters bala matapos ang mga pagpamatikos sa ilang ginapatigayon nga Oplan Backlash operations. Kaya madamo no ang nagapamatok bala sa paghukas sa mga campaign posters ilabi na nga daan sa ang mga nahamtang bala sa may private places lakip na ang grupo sa mga abogado. Susuno kaya Comelec spokesperson Director James Jimenez nga kung mayara abi no sang mga kritiko bala sang ilang Oplan Backlash policy lakip na abi ining mga legal experts
dapat sila nga mag-formally submit no sang ilang nga mga tagsa-tagsa ka mga position papers tuhoy sa nasambit nga issue. Kung makapag-submit na sila abi sang ilang written position papers, so isa na ini ka pa maagi kuno suno kay Jimenez agud nga masugura na bala pag-discuss no o kana kumbaga istoryahan bala sang COMELEC kung paano nila ma-review ang ilang mga implementing rules and regulations. Pero suno sa iya internally may nagakatabo na kuno nga discussion sa sulod sa nga COMELEC tuhoy dire. 52 minutos ang nakaligad sa Tacnales 9 ang gabi. Siningation na ato na checkero ng mga balita ang natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Bomba Jai, isa ka shooting incident no, ang nagluntad sa may area sang Sitio Cabeza Intero, Calatrava, Negros Occidental, Bomba Jai. Akon sa diin na konsuno kaya Police Major Lumiain Lidawan Bomba Jai, samtang ining biktima kagang ining suspetsado nag-inom-inom ini sila sang mayari ini sila sang ginlalisan Bomba Jai no. Kaga dito na nagpauli ang suspetsado kaga nagbalik Bomba Jai kaga ini no gintiro niya na ang biktima, tinaigo ang biktima sa left portion sa iya sining liog Bomba Jai sang bala mahibalaan nga kaliber sang armas luthang Bomba Jai. So ang biktima diri among gikilala kay Jose Reniboy Cabezas. Jose Reniboy Cabezas, 47 anyos, residente ini siya sa nasambit nga lugar kag si alias Tuto Raman amo ini siya ang suspetsado Bomba Jai. Ini gikilala kay alias Tuto Raman o kon Tuto Ilonggo kag ini siya temporaryo nga naga-star sa Sitio Cabeza Intero, Barangay San Isidro, Calatrava, Negros Occidental, Bomba Jai no. So ang iya siniyang native yun nga lugar among sa area sang south nga bahin sang Negros Occidental, Bomba Jai. Sa Bomba Jai pumatian bala nato no ang pahayag gikan kay Police Major Lumiain Lidawan. Ito po ay nangyari noong February 18, 2022 at 12:30 AM sa Sitio Cabeza Intero, Barangay San Isidro, Calatrava, Negros Occidental. Okay po. Nag-iinuman po sila together with the suspect. Okay. And may heated argument. Then yung suspect po umuwi, kumuha ng baril pala. Then binaril yung victim natin. Okay. May usapan po sila na naging heated argument. So nagkasagutan. Then nagalit po tong suspect, din umuwi. Kaya napunta po sa barilan. Binaril po yung suspect. Okay, about po sa ano po yung napag-usapan po nila, meron po kayong information? Yun po yung under investigation pa po. Okay. Sir, saan po yung tama ng biktima? Ang tama po ng biktima is sa left portion ng kanyang lieg and with exit wound sa back portion ng kanyang body. So, ano po, sugatan lang po itong biktima? Nandito pa rin po sa Calatrava District Hospital. Ongoing pa rin po yung medical treatment po sa kanya. So, ano po yung baril po na ginamit? Yun pa po yung inaalam po natin kung anong baril yung ginamit ng suspect po natin. So, ito pong suspect po, ano po yung full name po ng suspect po, sir? Ang suspect po natin is nakilala po sa alias Toto Raman or Toto Ilonggo po. So wala pong nakakakilala sa kanya? Wala po kasi dayo lang po siya sa barangay na yun. Somewhere dyan po sa Southern Negros, pero inaalam po natin yung kung anong exact na lugar, taga saan po to. So, patuloy pa rin po yung hot pursuit operation natin para baka sakaling mahuli po tong suspect natin. Okay, so willing po yung biktima na mag-file po ng kaso against sa suspectado po? Apo. Ito po silang dalawa, wala pong record dyan sa Calatrava po, Municipal Police Station? Wala naman po sa according sa record dito po sa station.
Bamajay, sa mo no ang pahayagikan kay Police Major Lumiain Lidawan na Bamajay no regarding ni sa shooting incident ka nagalunta dito sa may area sa Calatrava Bamajay. So adi diri naman kita Bamajay no ang armas sa Baylo Bugas sa Bamajay no tikay tungod nga may arasang Comelec gunman gun ban. Before pa lang nga Bamajay usang wala pa ini no ang nagsugod ang Comelec gun ban Bamajay aging patuman na ini sang PNP no gipangunahan ini before ni Police Lieutenant Colonel Nazar Kanha Bamajay ang pagbaylo no sang armas sa Bugas o Bamajay no. So may sang persona nga nag pabaylo o ko nag surrender sang iya sining armas. Ang iya sining armas sa mga .22 caliber pistol Bamajay. So yung surrender ini sa kapulisan sa Calatrava Municipal Police Station Bamajay. Tinakabaton ini siya sa isa kasako nga Bugas Bamajay. So Bamajay, pamatian nato ng pahayagi kan kay Police Major Lumiain Lidawan. Ito po yung alas 12 po ng hapon noong February 17, 2022 po. Okay. So anong barangay po yung nag-surrender po ng armas po or baril po? Taga Barangay Suba po, Calatrava. Okay. Sir, ano po yung reason niya po ba't nag-sinurrender niya po yung baril niya po? Ito po yung nag-avail siya ng programa po natin sa PNP. Ito yung Armas by Lubugas po. Nag-surrender. In return, may binibigay po kami na bigas para sa kanila. Sa time ko po, ngayon pa lang po, mag-isa lang po niya. Ito lang po yung mensahe ko na yung mga owner po or in possession po ng lost firearm, ibig sabihin yung mga hindi rehistradong baril at saka yung nag-expire na po yung rehistro ng kanilang mga baril ay maaari po lamang po i-surrender na lang po dito sa station and maka-avail po sa ating programa po na initiative po ni Police Lieutenant Colonel Nasir Kanha. Ito po yung Armas by Lubugas. Yes po. Ano nga po pala sir yung baril na sinurrender? Ito po yung isang caliber 22 revolver pistol. Okay. So after po nito, sir, yung sinurrender ko na baril, saan po ito i-turn over po? Dito lang po sa station po natin for safekeeping po. Sana po tularan po ng mga ibang owner or yung mga nagmamay-ari po ng mga lost firearm po natin. Bamajay? Bombo Carla, ini mga nag-surrender sa ilang nga mga kugalingon nga firearms, no? Kaya may baylo pa nga, isa kasako bugas, tidako na nakadaan nga butang. Ang iba niya, Bombo Carla, mapadako pa balahaw, kundi maimis nga bugas, kaso yang ilang nga maagom. Amagin sakto Bamajay na, so mas maingat na lang nga i-surrender mo ang iyong sininga armas kasi magpadakop ka, may pangatubangon ka pang kaso Bamajay. So total na sang duwa, no? Mayroon na sang duwa ka mga nag-surrender sa ilang mga armas sa area sa Calatrava Municipal Police Station Bamajay. So halos tanan nga mga police station sa Negros Occidental gapatigayon sini Bamajay no ang armas sa Baylo Bugas. So time to time mayroon sang nag-surrender ini sa ila kag ginatagaan man nila sa isa ka sako nga bugas Bamajay. Sa Bamajay, dali kita bala no sa ginpatigayon nga by bus operation sa Silay City Police Station sa may corner McKinley Ledesma Street, Barangay 3, Silay City, Negros Occidental. Ang suspensado diri amo ang ginkilala kay Ronely Montelibano. Ronely Montelibano, 30 anyos, kay residente sang Zone 2, Barangay Mambulaca, Silay City, Negros Occidental, Bamajay. Kagang nakuha sa iya nga pag-inako, 8 ka sachet sang ako na isa ka medium kag 6 ka small sachet sang suspected shabu kag mayara sang 600 pesos amo ini ang by bust money Bamajay. Ang kabugaton sang 8 ako na kabugaton sang illegal drugs nga nakuha sa suspetsado nagabugat 8 ka gramo kag nagabalor ini 54,400 pesos ang Bamajay. Susunod kay Police Lieutenant Colonel Robert Petate ini nga suspetsado Bamajay kaduwa na nga nadakpan sa pagbayularman sang RA 9165. Una yan nga year o kung una yan nga dakop 2014 nga ikaduwa is 2019. So na-serve yun ang iya sini nga sentence Bamajay. So makita man naton ara mismo si Mayor Goles Bamajay kay tingin nga area do ara lang gid bala sa
within the city, no, sang Silay City, Bambajay. So Bambajay, pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Robert Petate. Balik kaginga sa mga around 1:50 no sa mga hapon ang aton station drug enforcement team nagpatigayon sa bypass operation sa suspect nga si Ronly Montelibano i Dagasuan alias Jongjong. 30 years old ni siya, lalaki, and resident of Zone 2, Barangay Mambulak, Silay City. Bali listed street level individual ni sa amon police station. And after the bypass operation was consummated, the evidence suspect are more or less 8 grams of suspected shabu with standard price of standard drug price of 54,400. Yes, sir. So, amo nang mga recoveries naton sa iya kagina Bumukarla. Together with 600 pesos use as bypass money. Yes, sir. Sir, ano niyang background sinisang suspect? Ang suspect nga ni Bumbukarla, jobless ni siya, and way back in 2014, dakpan mo ni siya sa position of drug paraphernalia, no? But able to serve the sentence, and in 2019, dakpan ni siya ulit. Serve niya naman ang sentence siya, no? So kumbaga daw recidivist ni siya drug personality. Okay, kaduwa sa sir madakpan. Yes, so. Sa anong kaso, sir? Ano mo man sa gihapon Bumbukarla, drug position of drug paraphernalia. Na-serve niya ang sentence niya sa personal lakpan siya, no? Then ang ikaduwa, sir? Years. Then ikaduwa na-serve niya man daw may sentence sa 2 years imprisonment. Bago lang siya man nakakuha, Bumbukarla, sa BGMP. SLI siya, street level individual lang sa Japan. Sir, napasakaan niyo siya sa kaso? Gina-prepare natin sa pong ang kaso batok ni siya. No? Gin-subject pa lang ni siya kagina ka drug test kada napadala natin sa Provincial Forensic Unit ang recovered items for examination. Now, the suspect is in the custody of our police station. Okay. Sir, na-timing nga si Mayor? Yes, so na-timing kay ang pagbaybasa siya na si Mayor na that's why na picturean niya ginagkuhan ang bypass operation. So kami kagin ng pagbaybas na siya dito sa piyak mga portion ni siya kaso na after na ma-consummate ang bypass na to naka-detect na daw na niya personnel na to, PNP personnel na transaction niya, nagdalagan siya. Dito siya na dito siya na nabtan, na recovered ang mga sa iya sa control ng system ng items. At yung ba to si Mayor kiti very ni nga daan ng ng order sa ako ni Mayor. Yes, Gid nato ng operation against illegal drugs against si Mayor sa droga. So isa sa mga nag-witness, sir? Mga man ta sa Pilipinas. Jai. So, mo na ang pahayag ikan kay Police Lieutenant Colonel Robert Petate regarding sa patigayon nga bypass operation apong Jai no seriya sa nga barangay 3 kuntani no madalagan pa ini nga suspetsado Jai nga nikit na corner na ini siya sang mga kapulisan ag dito na ini siya ginrikisa kag nakuhaan sang illegal nga droga Jai kag sa may information kita nga dabaton Jai nga mo ini siya ang anay ginasaligan no ni Michael D. Vinagracia Bambajay. So, may previous naman siya nga kaso, no? Ati subong nga Bambajay, balik naman ini siya sa prisuhan Bambajay. Amo gani ba mo Carla, kaduwa na siya no makagwa, nag-serve pa siya sa pila ka tuig tapos subong wala din kadunlaan, no? Amo gid gani sakto gid Bambajay, no? Ti kung mapasakali ni siya sa kaso, ikatatlo niya na ni nga beses nga mapreso ini siya Bambajay, sa area sang Silay City
police station, Bombo Jai. So kabay pa Bombo Carla, no? Sa ikatatlo nga kay gayunan, hindi na siya bala magbalik, bala if ever nga makagwa gid man siya, or hindi na lang siya pagpagwaon eh, kaya katatlo na Amo personality. Amo gigani, Bombo Jai, no? Kay sa gihapon, gintagaan, nakaduwa na kabeses sa gintagaan sa nga chance, no? Nga makapangabuhi sang normal at inagbalik gid sa gihapon, Bombo Jai. So Bombo Jai, dire man, no? Mayraman sang bypass operation, naging patigayon ang Police Station 5 sa Purok Langis, Barangay Banago, Bacolod City. Kag ini nga suspesado ginkabig nga top 7 priority list sang Police Station 5 kag ini siya isa ka high value target sang Police Station 5 Pamajay. Ini siya amo ang ginkilala kay Pia Altarejos. Alias Tata, 33 anyos, single ini siya kag residente sang nasambit nga lugar, Bombo Jai. So ang babahi ini siya. Yes, Bombo Jai, kag nakuhaan ini siya sang 11 kasi siya isang suspected shabu kag mayara sang 600 pesos amo ini ang ako mayara sa 600 pesos nga cash kag mayara sa 17 grams, no, nga illegal drugs. So ko nakabugaton sa illegal drugs nga nakuha sa iya kag nagabalor ini 120,000 pesos, Bombo Jai. So ari na ini siya subong nakahunong sa kustudiya sa Police Station 5 for proper disposition, Bombo Jai. So, kamusta sa karon Bombo Carla? May bypass operation pagid Bombo Carla, no? Ang patigayon man dito sa may Barangay Banago. Yes, amo na ina siya, Bombo Jai, no? Purok Langis, Barangay Banago. Kagang subject dira amo si Pia Altarejos alias Tata, Bombo Jai. So, kamusta sa karon Bombo Carla ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? So for Bombo Jai, tayo mabatiyanin natin sa akong sini nga background of Bombo Jai, no? Nga mga nagapakalto pa kari nga mga salakyan, mga motorsiklo, Bombo Jai, no? So siguro nagayingagaw na ini sila uli. Magod nga mayara sa gyapon sang curfew hour ang syudad sang Bacolod, bisan pa nga alert level 2 ang syudad sang Bacolod, Bombo Jai. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombo Jai, mo inang report gikan sa patrol. Ini si Bombo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla, may defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 9 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik liwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa pamasang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Pabakal gani sa dishwashing liquid ang kalamansi, ha? Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families
and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,